ng buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang prinsesa. Puso ko katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa, o aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa, dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko.
happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidibdib. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng marami pagsinta. Buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission.
DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradio Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul.
Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo kag sa tanan naton nga mga maukod nga tagpalamati sining aton programa nga aga pa nagabugtaw na agud lamang sa pagpakigisa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Agud matuytoyan ang kada hitabo kag hilikuton sa sining adlaw. Subong nga adlaw aton man ginasaulog ang kapiyastahan sa isa ka birhen. Popular nga santa sa ngalan nga Santa Clara. Si Santa Clara natawo sa Assisi, Italia sang tuig 1193. Kag napatay siya sa amuman nga lugar sa sining nga adlaw sang tuig 1253. Gikan sa manggaranon nga panimalay, si Santa Clara nagkabuhi isang ebanghelyo pagkatapos nga nakabati siya sang pagwali ni San Francisco de Assisi. Gintukod niya ang kongregasyon sang Poor Clares. Ginadumdum naton siya tungod sang iya kabuhi nga naghakos sang tuman nga pagkaimol, pagpenitensya, pagpamalandong, kag paghigugma. Ini nga birhen maalam kag isa sa mga mainamdamon nga nagwa sa pagsugata kay Kristo nga nasindihan ang iya suga. Mga muyo kita. O Diyos, imo gintudloan si Santa Clara sa pagigugma sang pagkaimol. Paagi sa iya mga pag-ampo, kabay nga masunod namon si Kristo sa iya pagkakubos sa panimuot, kag mangintakos kami sa pagtanaw sang imo himaya dira sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 21, tubtob 19, tubtob Kapitulo 19, versikulo 1. Nagpamangkot si Pedro, Ginoo, baka pila bala dapat patawaron ko ang akon utod sa iya mga sala sa akon? Makapito bala? Nagsabat si Jesus, wala ako magsiling at tubtob sa makapito, kundi 77 ka beses. Ang ginharian sang langit, kaangay sang isa kahari, nga luyag maghusay sa mga utang sang iya mga sulugoon sa iya. Sang magsugod siya sa pag-usisa sang balayran, ginpatubang sa iya ang isa sa nakautang sing 10,000 kabilog nga bulawan. Kay ang sulugoon, hindi makabayad sang iya utang. Ang hari nagsugo, nga ibaligya siya upod ang iya asawa, mga anak, kag tanan niya nga mga pagkabutang bilang bayad sa utang. Ang sulugoon nagluhod, kag nagpakitlooy sa iya. Hatagi pa ako sang tion, kag bayaran ko ikaw sang tanan. Ang iya agalo naluoy sa iya. Ginhilway niya siya, kag ginpanas pa ang iya utang. Apang sang paghalin sini nga alagad, nasugata niya ang isa sang iya kaupdanan nga nakautang sa iya, sing isa kagatos kapilak. Ginliab niya siya, kag halos ginkuga sa pagsiling. Bayari ang utang mo! Ang iya kaupod naghapa sa iya tiilan, kag nagpakitlooy. Hatagi pa ako sang tion, kag bayaran ko ikaw. Apang wala siya magtugot. Sa baylo, ginbilanggo niya siya, tubtob mabayaran niya ang tanan niya nga utang. Sang makita sang kaangay niya nga mga alagad ang natabo, naakigid sila. Ginkadtuan nila ang ila agalon kag ginbalita ang bug-os nga hitabo. Dayon ginpatawag sang agalon yadtong sulugoon kag ginsingganan. Balain nga sulugoon, ginpatawad ko ang tanan nimo nga utang sang magpakitluoy ka sa akon. Hindi bala dapat maluoy ka man sa imo kaupod, subong sa pagkaluoy ko sa imo? Ang agalon na akigid. Gani gintugyan niya ang iya sulugoon, agud masilutan tubtob mabayaran niya ang tanan niya nga utang. Amo man ini ang himuon sa inyo sang akon Amay sa langit, kun ang tagsa sa inyo, hindi magpatawad sang inyo utod sa inyo tagipusoon. Sang makapanudlo na si Jesus ini, naghalin siya sa Galilea, kag nagkadto sa dulunan sa Judea, sa tabok sang suba Jordan. Mga
Mga utod, ang aton ebanghelyo karon nga adlaw nagatudlo sang one step higher sa aton pagigugma sa isig katawo. Ini amo ang pagpatawad sa aton kauturan, hindi lang sa 7 ka beses kundi 70, 7 o kun pagpatawad nga wala ginaisip. Wala sang limit sa kaluoy kag pagpatawad. Ang pagpatawad mga utod mas importante sang sa paghatag sang koreksyon. Ang Ginoo nagapatawad sa aton kag wala nagauntat sa pagdala pabalik liwat sa iya. Sa nahauna nga pulong sang Dios nagasiling, Dios ko patawara sila kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Matuod nga ang pagpatawad hindi madali. Struggle naton ini to forgive and to forget. Maka-forgive kita pero mabudlay nga kalimtan ang natabo. Ang pagpatawad hindi lamang sa aton huna-huna kundi nagahalin ini sa aton tagipusoon paagi sa pagtuo. Kung kaisa, nagasiling kita nga napatawad na naton ang aton kaaway, pero sa bibig lamang. Apang sa sulod sang aton tagipusoon, yara pa ang katigas ang aton balatyagon. Pinalangga ko nga mga utod, ano bala ang nagapugong sa imo? Sa pagpatawad sing lubos, bugos sa huna-huna kag tagipusoon? Sa palangadion nga amay namon, nagasiling kita, patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Apang kun aton gid usisaon ang aton mga kaugalingon, kun kaisa mabudlay gid sa aton ang magpatawad sa mga nakasala sa aton, o kun nakasakit sa aton balatyagon. Kun kaisa pila na katuig ang nagliligad, apang padayon naton nga ginasagod ang kaakig kag pagdumot sa mga tawo nga naka-offend sa aton. Kunyari kita sa amo sini nga panimuot, sa masami, nagakabulagan kita, nga kita mismo ginkaluyan lang sang aton Ginoo, kag nagarilay man kita sa kaluoy, kag pagpatawad sang aton mga kasalanan sa atubangan sa aton mahal nga Ginoo. Mga utod, kabay nga indi naton pagkalimtan, nga kita makasasala man nga nagakinahanglan permi sang grasya sang pagpatawad kag kaluoy sang Dios. Amo nga sa bagay nga ginpatawad kag ginkaluyan kita, dapat man kita mangin mapinatawaron kag mangin maluluyon sa iban. Bilang mga tawo, alalangay lang kita tanan sa aton tendencies sa pagpakasala. Tanan kita capable of offending God, amo nga wala sang bisan sino sa aton ang makapabugal nga wala kita sang sala. Amo nga indi man kita makapatawad sa iban nga mga tawo, ilabi na gid ang nakasala sa aton. Mga utod kagabyan, aton abi-abihon ang pulong sang Dios nga nagahambal sa aton. Abrihan naton ang aton tagipusoon sa bugos nga pagpatawad sa mga nakasala sa aton. Kung mahimo naton ini, takos na kita magpangamuyo sang pangamuyo nga gintudlo ni Jesus sa aton. Ilabi na gid sa parte nga nagasiling, patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Sa aton pagpadayon sang aton adlaw, padayuno naton ang pagpamalandong sa mensahe sang ebanghelyo sa sining adlaw, kag aton dumdumon ang mga tawo nga wala pa naton napatawad sang lubos, kag aton pangayoon sa aton mahal nga Ginoo ang grasya sang pagpatawad, agod mapuno ang aton tagipusoon, kag makabuhi naton sang matuod ang pagpatawad nga nagagikan sa tagipusoon. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan.
Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Mga
Buntag Pilipinas, maayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports, first edition. Subong sa ato nga mga kabombo, sa ato nga mga tagpalamati, Huwebes kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? Huwebes kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 11 kita sa bulan sa Agosto tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo ang Sindol Sorilla. Updi naman ninyo kami no, tubtob sa isang takna, sumungyang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamarga panghuna. Mga mainat na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong aga ang atong mga bombo, patrola, reporters sa field. Subong man atong mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Sa pila ka maragap pangunang mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka mga ragap pangunang mga balita ato niya paghahatagan sa pagtamod subong siring Huwebes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga ragapanguna nga mga balita local. Ang encounter naman sa Himamaylan City, Negros Occidental, sa report, no, isa ka katapo sang NPA ang napatay. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan man kag sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa iya nga mga balita local nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga ang pagpatukod no sang East kag South Terminal amo ini ang ginaduso subong sang syudad sang Bacolod. Kag ang dugang pa nga mga balita local hibalo naton sa pinaka-latest ang ining appointment no ni Valderrama bilang SRA Board of Director. No, nag-react diri si Vice Governor Jeffrey Ferrer kay man ginpangiwala niya nga ginapamalabagan niya ining appointment. Kay man si Valderrama hindi supporter no ni BBM sang tinalikdan iya nga May 2022 elections. Kag sa dugang pang mga balita, no, tutukan naton pila iya ka mga pangunang mga balita pungsudnon ining pagtaliwan, no, sa mga kabombo naton, no, ang confirmation sa pagtaliwan iya mga kabinan ni Lydia De Vega, no. So syempre sa mga kauturan naton, sino bala ang way nakakilala sa iya? Si Lydia De Vega. Naibaruan naton nga di bala ano na siya sang tinalikdan no because she's battling sa sakit iya sa breast cancer no. So now sa edad nga 57 anyos ginkonfirmar sang iya sining bata nga si Stephanie Mercado nga ini siya ang nagtaliwan no ang ginakabig nga Asia's fastest woman, magdalagan siya pertek dasig-dasig no atleta. So ini siya ang nagtaliwan. Sige, track and field legend. So kag subong man sa dugang pa iya nga mga balita ang Senado, no, by the way, nag-lockdown tungod iya sang mga senador nga asod-asod nagpositibo iya mga kabinan sa COVID-19. Kag subong man, inang pinaka-latest. Nang una, gin-break bilang importation sang 300,000 metric tons sang kalamay nga ginpermahan sang presidente pero later on ginklaro nga wala ni ginpermahan, ginpiki lang or ginpanginwala sa Malacanang nagpasugot sila
nga mag-import sang kalamay. Amo ni nga nga niya nga sitwasyon, ma-import pa ta, ano na lang nakaron. Sige, kaga subong man sa mga nagapanguna nga mga balita, pungsod nun, sa luwasang pungsod, rather, update kita siring kaso ni US President Donald Trump sang tinalikdan gin parid to iya sining nga balay, no? So, chikeron naton sa pinaka-latest nga update. Sige. So, initanan ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Samtang kita nagapangalaga drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa subong iya nga aga, kamusta naton ang sitwasyon naton sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Kamsami sa karon because nahibaluan naton nga may bag-o nga fare matrix. Butang balo nagsaka ang plete sang tinalikdan pa ini. Pero hasta subong, o kisa nagailinaway na lang gidya perming driver kag ang pasahero, pilagid bala ang plete. May mga pasahero nag-aakusar sang driver, nag-aabusar man. Subong, may ginambal nga, halindre abis lakson, pakadto ka libertad, may driver kuno nga nagasukot. 15 pesos. Iklarohon tabala subong iya nga aga, no? May fare matrix, pila, kay ti effective July 1, may fare increase. Bangod, nga way ni gindingot sa mga drivers, kay ti saka man gidyang gatong. Subong amat-amat nagapanaog pero taas pagyapon ang presyo. So may rason sa pagpasaka sang plete. That is understandable. Pero dapat, syempre, patas lang. Hindi man niya pwede nga ang driver magpinataka lang, masubra sa, inablang, we do understand sang kapigaduhon subong. Pero you have also to consider man sa mga, ang tsakto nga sukot, basi ka sa fare matrix. Tiyabe, klarohon tabla subong yang aga, chikeron naton. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Baloon tani kay baw kadamo langgid kita sa masugatan nga reklamo sa social media. Kundi sa mga kauturan naton, that is a very normal nga kurano to abing mga sawayan subong i-post sa social media kay man tiga pa utuwas dira. No? Or iban kakadto driya sa aton sa Bombo Radyo para nga magreklamo. So, ariyo Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bombo Ann, good morning. Live kita diri subong sa North Terminal, Bombo Ann, kag ay to morning aton sini nga nakita diri nga mayara sang naga-parking diri nga PUJ Bombo Ann, no? Kay nag-check yar kita sa pihak. Do wala gito may naga-park pero may makita no sa dalanon nga naga pakadto pa karina nga mga PUJ diri sa syudad sang Bacolod, Bomboan. So diri kita nakakita sang PUJ nga naga-park Bomboan, kag nagapila na diri sila kaagahon na kaagahon pa Bomboan, no? Kag makitaan diri naton nga mayara sila sang taripa, kag ang unod diri sang taripa Bomboan ti sa regular tag 11 ang plite, and then sa aircon tag 13 pesos. So may ari na diri Bomboan nga aircon nga mga salakyan diri sa syudad sa Bacolod. So far do tatlo ini kabilog ang ini nga mga ang ini Bombo Carla ang ang aircon amo ni ang na siya gani tawag sa ila na Bombo Carla man. Ilang mga yes, Bomboan amo ni sila ang mga aircon nga mga PUJ nga ari diri sa syudad sang Bacolod. So for do tatlo ini kabilog kag Homesite Central Market ini ang biyahe sini so amo ni dapat no do amo ni sila ang standard nga dibla ginambal ang mga daan nga mga jeep i-face out, no? So amo ni sila ang ginaduso sang gobyerno, correct Bombo Carla, nga naka compliant no nga mga slakyan. So tatlo ni sila ang nagabiyahe diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Yes, Bomboan, no? Kag ila sini ang biyahe amo ang Homesite Central Market Bomboan. Kag timakitaan niya naton dira sa area man sang Barangay Villamonte kay dira ang ila sini nga ginasakyan o kon ng ila sini nga ginaagyan Bomboan, kag 13 pesos dira ang
plite padulong sa may downtown area o kondera sa may Central Market Bamboan. So diri naman kita halin diri sa may so far diri wala pa na diri standard o kon aircon nga salakyan o kon PUJ diri sa may o kon nagikan diri sa may North Terminal Bamboan. So far makita diri naton mga amo nino mga normal nga mga PUJ ang non-aircon Bamboan. So may ari kita diri nga nakitaan nga taripa regular is 11 pesos kag sa senior kag ano ni mga estudyante Bamboan 8 pesos and 80 centavos Bamboan. So amo ini ang first 4 kilometer nga price 11 pesos. So nagdugang sang piso Bamboano ang plite sa mga PUJ Bamboan. So sang sinilang iniging patuman sang LTFRB Bamboan. So sa first 4 kilometer lagi niya dapat magdugang sang piso. Amo ina ang information nga nakuha nato no sa spoke sang LTFRB Bamboan, mga nagliligad nga mga sinimana bangod nga amo ini ang gipamangkot gid sa halos sang kadam-an Bamboan. Tisubong naman madamo sa mga reklamo Bamboan. Yes, sa Bamboan no. So pagbinais Bombo Carla sa siniyo na notice ta kundi effective kay July 1 mo. Pag effective July 1, hindi pa man tutana naka-avail Bombo Carla sang taripa. Correct? Yes. So later on, pila ka simanang nagligad, iban gani subong pa lang yang Agosto nakabutang sang taripa. So in short, ibla Bombo Carla, hindi ka kapanukot sang increase kung wala ka taripa. Correct? Bali Bamboan na sang gimpatuman o kung nagdagdag sang piso Bamboan, wala ini sila may gimpagawa nga taripa Bamboan no on that day gid mismo sang pagpataas sang plete nga piso. Bali ang ginbasihan ini nila amo ang sa LTFRB, ginbasihan sa LTFRB amo ang taripa sang 2019 sang wala pa sang pandemic Bamboan. Amo ini ang ginbasihan. So do 9 pesos ang ang 9 saka pesos. 9 pesos ang regular na pair Bamboan. Correct. Oo, kag nagpasaka piso, then nagpasaka pagid sang piso Bamboan recently. Piso o 2 ka piso na nalipat kita Bamboan. 9 pesos. Pero 11 tapos effective July 1 Bombo Carla nag 11 pesos. So sang Oo, July 1, sakto ina. So sang July 1 Bombo Carla, wala na kundi hindi man tanan makakuha dayon taripa. Kung makakuha ka na taripa, amo na pag-implementar mo sang 11 pesos. So that is Bamboan. Sige, go ahead Bombo Carla. Yes, effectively July 1. Effective. Tanan gid effective July 1 tanan gid nagpataas ang piso bisan pa wala sang taripa Bamboan. Kaya mismo ang LTFRB wala ini sila nakapagwa sang taripa sang July 1. Ang gibasihan na gid nila amo ang wala pa sang pandemic Bamboan 2019 9 pesos. So gidugangan sang piso then nag 11 pesos na subong ang pliti first 4 kilometer Kaya Bamboan. hindi to sila kapanukot. Supposedly, Bombo Carla, originally 9 pesos gid man eh. Ila-ila lang to ya sa mga drivers nga nag 10 pesos. Sang pandemic. Kay pandemic. Pero hindi to ya guided sang LTFRB. That is why Bombo Carla nga 11 subong, no? Technically, ang saka gidjaya 2 pesos. Kaya hindi ka pwede tani. Galing tigin consider na lang na. Kaya di ba 10 pesos maski mga pasahero why na nagambal piso kunong. Insindihan nila, ano mo, durag insindihan, ay naman lang. O galing, ang katabo subong Bombo Carla, nag-subject ni sang pila naman kapag binais. Kay, syempre, pilagid bala ang plete. Klaro ni sa mga kauturan naton sa taripa, ganyan ginapakita naton, dari Bombo Carla, it's 11 pesos sa first 4 kilometers. Not 12 pesos sa 11 pesos. Tapos, Bombo Carla, klaro na, after sa mga succeeding kilometers, kundi 4, first 4, madugang ka piso sa masunod nga 1 kilometer. Insakto na? Amo na? So, Bamboan, before ang nakuha naton na sa LTFRB, first 4 kilometer lang gid Bamboan ang magdugang sang piso. The rest, wala na. Okay.
So kundi Oo. 4 kilometers na ang ano Yes. na. So kay ang pamangkot subong Bombo Carla, kung halin ka sa, let's say, halin ka diri sa Lacson, makadto ka sa Libertad, pila ang plete? So, Bomboan, sa impormasyon diri naton, wala nakita diri sang salakyan, Bomboan. Pero, namangkot ako kagina, antis kita nag-live, Bomboan. May naabdan pa kita diri nga mga drivers. Oo. Halin Lacson, 11 pesos lang gidya, Bomboan. Ang plite, Libertad. pa-Libertad. Oo. Diri halin mismo sa may terminal, 15 pesos, Bomboan. Okay. Kag ako magpa-downtown ka, it's either 12 pesos o kung 13 pesos, Bomboan. So, wala Amo ka lang parariho ang ila sining plitihay, Bomboan. Oo, So, pero amo amo ni lang ang gid na. aton nga iga pamakoton sa ila madiri nga in charge, Bomboan, Yes. kung pila gid ang plitihay. Oo. Kay ang aton sini nga mga kauturan, nagasala ini sila o kung naga-confused ini sila kung pila gid ang plitihay, Bomboan. Correct. Kay may ara sang reklamo, Bombo Carla, nga from Lacson, meaning why kaya naghalin sa terminal, from Lacson to Libertad, 15 gid kuha sang driver. Ti hindi na iya insakto. Yes, Bomboan, no? Ti diri may ari diri kagaina ang bata Libertad diri na galingan driver, Bomboan, hindi man sa magpa-interview, pero nag-share ini siya nga from Lacson to Libertad, 11 pesos, Bomboan. Klaro na siya. Basta, first 4 kilometers gani, 11 pesos lang gid na. Oo. No? Tapos, Bombo Carla, kung halin kaya sa terminal, pakadto sa Libertad, that's, amo na mag 15 pesos. Yes, Bomboan. Oo. So, amo na pero may subject sang pagbinais nila, Bombo Carla. Yes, amo gid, Bomboan, no? Madamo gid tuod sa mga pasahero nga gakabaisay o kung may ara sang baisay between sa ila sang drivers, Bomboan. Kay ti may ara iban ang sukot ti 13, no? Mera nagasukot. At diri halin gid diri, Bomboan, 15 pesos kinaya pa Libertad, no? Pero ang sa may magsugod na Bilakson pakadto na sa downtown kag sa Libertad, mera kung kaisa nga o kung mera gid nga wala nagaparariha ang presyo sang o kung ang plitihay, Bomboan. Pero dapat ma-uniform na sila, Bombo Carla, nga 11 pesos gid. Amo gid gani, Bomboan, no? Kay ang sang pandemic nga nag 10 pesos ang Ila wala lang to. Wala to taripa. Galing din Yes. amo nang hambal naton, Bombo Carla. Ginintindi na lang tong mga drivers. Kay okay lang na 9 pesos. Kay kung magplitik ka, kung kisa wala man gid iba niya sang 9 pesos nga Silio, 10 pesos. So okay na lang na kay pandemic during that time. Intindihan na. Galing amo nila. Kung kisa abi, Bombo Carla, may mga drivers man nga baw dumaugtas ka man nga duga apusar man manukot. Amo gid, Bomboan, no? Bisan pa nga first 4 kilometer pa lang na, pero ang ginapapliti is 12 pesos. Kapin pa kung bilog ang kwarta sang sang pasahero, Bomboan. For example, may 15 pesos o kung kay ang iba niya gusto gid magpliti man 11 pesos, Bomboan, no? Pero galing ko kaisa ginakuha tag 12 pesos kung sa 20 pesos may Bomboan, tag 15 na gid ang ila sini nga ginakuha. So ang iban may makaintindi, ang iban wala gid, Bomboan. Gani man, amo na dapat, no? We have to be fair. Kay although, Bombo Carla, intindihan tama ning drivers, gahambal sila, gahunto sila abi, no? Bawo ka mahal na gid. Pero ti ang mga commuters, sa mga nagasarakay sa jeep, ano man you have to be fair. Kaya di nagapamalaklon man sila nga kamahal man sang tanan, Bombo Carla? Yes. Amo gid, Bomboan, no? So amo man ni ang iban ako ng tanan yung mga drivers gid inis nagabatsa gid ini sila bangod nga mahal ang presyo sang krudo, mahal ang tanan, Bomboan, pati ang ila sini pagrenta sa ila sini nga mga units gamahal naman, Bomboan, no? So tiyan mo lang ni galing dapat mangin fair lang kita sa tanan kay tungod nga halos kita tanan nagasakay man, naga-commute man, Bomboan. So, amo na, at least bala, Bombo Carla, klaro na siya, no? Kag, kinanglan may taripa, kagid siya, subong niya, ang mga drivers may taripa, kagid.
Hindi, syempre, kinanglan mangin compliant man ni sila, Bombo Carla, hindi man niya pwede mapanukot sila. Tapos wala ka galing kuha to taripa sa LTFRB. Hindi na siya fair. You have to, you have to comply man. So, parang likaw na lang yasang kinagamo. Kay hambal ko na gani, Bombo Carla, wala to ang mga reklamo. Subong do amo-amo gitino ang tritihay. So, kung fair, at least hindi naman yung subject sa reklamo. Kay ang pasahero, syempre, may diretsyon na siya Bombo Carla nga magreklamo kung sobra-sobra na yan karon ang imo panungkot. Amo gid sakto gid na Bombo that's why nga mera kung kaisa nga paglalisay bangod nga ang plete nga sobra kaga mera man iban Bomboan nga pasahero man nga pulo lang gid ginapiti pero okay lang man na kung kaisa Bomboan maintindihan ginasato sini nga mga drivers pero mera gid iba niya nga mareklamo pag gid Bomboan. So hindi magpare-pareha tanan Bomboan. Yes, correct no. So ara now no klaro na sa mga kauturan naton nga first 4 kilometers 11 pesos. Pero sa succeeding na, kung magalin ka mo sa terminal, kundi amo na ang ginatawag nga 15 pesos. No? So, klaro na sa aton iyang mga kabombo, kag dapat may taripa gidya ang mga drivers. And sa mga drivers, amo man. Although we do understand sang inyong plight, sang inyong nga kabudlayan subong nagnubo Bombo Carla sang Martes ang presyo sang gatong pero ti 2 pesos pero still taas gyapon 73 gyapon ang diesel nga muning ginatugong especially sa mga jeepney drivers no that's why nga okay gid na kung 11 pesos ang sukot nga ini nga minimum fare nga ginatawag Bombo Carla. Yes, sakto gina Bombo sakto-sakto lang para sa pasahero kaga para man sa mga drivers Bombo anti subong tuod na nag-booking 2 peso sa subong nga semana ang presyo sang gatong so kabay pa Bombo na mo man ginapangabay sa mga PJ drivers naton Bomboan nga kung mag 60 ti okay na ini sila Bomboan no kahit isang una nasawaan gid nila mga 55 pesos nga worth ang sang gatong kung mag 60 Bomboan ti okay naman ini sa ila no. Correct. Mayara makita na pang na-interview nga mga drivers. So, ang 60 do, okay naman ini. At least nga naglubo ang presyo sa gatong. So, kabay pa nga tayo yun. Hindi na tayo mausog, Bomboan. Gani, correct. Hindi lang puri usog. Yes, puri usog, Bomboan. Kaya kung i-mention natin, ang sige-sige nga pag nubo sa gatong, do pagkadason nga si Mana daw oil price hike naman niya Bomboan. So kabay pa nga tayo yun Bomboan pero usog. Oo, correct. So Bombo Carla, before ka mag-extra subong damo naman gabiyahe or do wala pa gid no mga pasahero hindi man tanto? Yes, Bomboan ti makita naton ang bag-o diri halin nga duha ka mga POJ Bomboan hindi ini sila puno no. Tag 2, 3, 4 lang ila sini nga mga pasahero. Kalabanan diri naton nga makita nga naka-parking pati sa pihak nga terminal mga taxi drivers Bomboan kag mga tricycle drivers Bomboan no. So far do hindi magid tanto gid kadamo ang mga pasahero nga nagapadulong diri sa terminal Bomboan. So far makita lang o kung makita lang naton galing sa dalanon madamo sa mga nagapakagtupakariga mga POJ Bomboan. Bombo Carla, klaruhon ko lang. Ang taxiya, ang flag down subong 50 gyapon, way pato na pamatian tong ilang nga gusto iduso nga madugang. Pila 50, 40 no? 40. Gusto nila 50. Yes. Pero wala gid na grant ang 50 no? Wala pa. Wala pa gid Bomboan no. Amo pa nang ginahulat-hulat nila kay amo nang ginayo nila no nga magdugang sa nga pamilete Bomboan. All right, sige. Salamat gid Bombo Carla. Bomboan gikan diri sa North Terminal ini si Bombo Carla Bay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor una nga hugnat sa balita gindaron sa aton subong yang agadri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. So klaro na siya ha. Of course, hindi naton gusto nga do i-generalize mo na gid nga tuya-tuyaon mo ang tanan nga mga drivers. Kay syempre may mga maayo man nga mga drivers in fairness
Kung magsakay kita jeep, no, may mga drivers man nga, fair man nga manukot. No? Pero may pipila lang nga ka ano gid bala, kabintahuso gid bala. Pipila lang man na sila, no? Sa mga kauturan naton kay kadamo na kita sang reklamo nga nakabaton, no? Iban ang panukot nila. Supposedly dapat 11 lang, ginahimo nila 15, ginahimo nila 12. Kay ang ginahimo abi sa iban nga mga drivers, kay before ang pandemic, 9 pesos gidya ang minimum fare sa ano na siya ha, sa regular ni nga pamasahe. 9. O galing sang nag-pandemic, doon nakanda na lang duway na slaga sensilyo piso, nag 10 pesos. Pero hindi na siya hindi na iya kumbaga legal based sa mando sang LTFRB, that 10 pesos. So, gindugangan sang LTFRB kay ti amo ni ang ginduso kay kataas ang presyo sang gatong effective July 1, ginhimo 11, nag plus 2 pesos. Galing ang ginhimo naman sa iban nga mga drivers, ginbasihan nila ang 10, nag plus 2 sila, 12. Pero tutuod, kay kisaan yung subject sang argumento, it's only 11 pesos. Wow, ang worst pagid. May mga drivers nga himon 13, himon 15, nan. So, amo na siya yung klaro, no, sa mga kauturan naton. Sa kalibutan, mga buhi, kita mo ni pirming ginambal naton, mga buhi taya patas. Hindi taya mamintaha sa isig ta kapareho. Ano man nga klase ka trabaho mayara ta. Hindi taya pwede nga do mamintaha ka na lang or mangtuya-tuya ka na lang. You have to be fair. No? Amo lang gid na iya. Amo nang liabi sang tanan. So that is why nga although we understand your plight because from time to time every Martes ga-update kita. So maintindihan mo na sila. Pero hindi ka lang niya mamintaha. So pero again ha, why tani gina-generalize ang tanan nga mga driver? Hindi syempre ma-offend man na iya karon ang mga maayo. Sa kalibutan niya, may mga hindi sa lain-lain nga sektor, sa lain nga trabaho, may mga do hindi gidya maayo, may mga maayo man. That is why we don't want nga i-generalize dire. Ang gusto lang gidya naton niya klaruhon nga amuning fair para hindi mangin subject sa reklamo, mangin fully aware kita, no, sa mga kauturan naton. Para nga hindi na tayo mag-ilinaway, no? Kay syempre ang mga nagasakay jeep, you have to understand, kasakay na sila jeep. Para, let's say, for example, masakay sila jeep kay manindahan. Manindahan na sila yung adaan, buhinan budget mo kay masaka man ang plete mo. So, kung remedyo general ka, gapani kasog ka everyday, para lang nga makabakal ka to sa libertad to, kag maano mo man, para mapanindahan, ni gani, mabaligya mo man. Di syempre, matter na sa imong 2 pesos, 3 pesos, no? Pero gatinguha ka. That is why sa mga drivers, sa pila ka mga drivers, nga why ka panukot patas kag insakto, alerto man kamo, no? Inabala kay hindi na niya maglabot sa punto nga ireklamo ka pa. Kay tungod ja, nga mamintaha ka na lang. Di na bang pangpuguso style kay tungod nga duga init yung ulo mo kay jutay kita mo kay hindi ka malang nga ang pangabuhi sa kalibutan nga apektado. Kita tanan ang ining pagtaas ang presyo sang gatong worldwide. Hindi na siya Pilipinas lang. That's why ang Pilipinas tutudod lang white control. Pero again, ginagahambal kita nga ang gobyerno may pamaagi ginayatani nga pwede mahimo. No? So that is why hindi ka lang nga sektor ang apektado. Hindi ka lang nga mahambal ka nga ay driver ko. Wow, do ako ginang pinakamakaluluoy sa kalibutan. No. Because ang iba nato nga mga kauturan kapag kasog man ay sa pangabuhi. Ginawa man nila para nga mabuhi man sa kalibutan sa sitwasyon pasubong ho. Sus hindi mo na gidya maintindihan. Ang inflation, sus lang gidya. No? Tanan nga mga nagapanguna nga mga balaklon ang pinaka-latest na hinutukan naton kalamay. Husnano man nga kamahal-mahal ya. May kalamay nga nagabot sa punto nga tag-10 ang kilo. Kakita kasi na. Since time immemorial, wala na yan naglabot sa punto nga nag-10 pesos, 85 ang kilo sang kalamay baw sa isubong pa. Tapos, gulpi lang may magwa nga balita nga ginaprubahan sang presidente ang importation sang
300 metric tons ang kalamay, pero it was clarified by the press secretary nga hindi na iya tuod. Why na iya ginpermahan sang presidente ang ining importation sang 300 metric tons ang kalamay. Kay nano na lang niyang industriya nato niya kung ba-import ka pa to sa luwas sang pungsod? Paano tayo mag-compete? Nga amo ning gina-undergo naton nga problema nga daan niya sang presyo iya sang kalamay. Tido ka mamusdok na gid kita gwa sina. Timayo man to kay hindi man gali tuod. No? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Do watak balokon, pulo patalang lang to, nano tong pagkahimtang to. So that is why sa mga kauturan naton, we have to help each other. Kay ining battle tanganit, no, especially gin klaro tagid ding plete, kay gamatter gid niya. Hambal ko na gani kay na 2 pesos, piso, gamatter na siya. So we have to help each other bla. Sa mga drivers, no, hindi lang gidya nga feeling mo driver ka makaluluoy ka na gidya ti ang gasakay makaluluoy man kay gapaninguha man na sa pangabuhi, no? Gapaninguha man na nga, let's say for example maninda sa Libertad aga pa kay para makaluto, no? Subong ho mga kauturan tati ang mga early bird ni ho, mga kasabayan naton every morning, amuning mga kauturan naton nga bawti perting pagpaninguha sa pangabuhi. Kay man ti syempre, bombo Mike, kung tamo ka na imo kwartaya, dibla, inablang feeling, wala ka na gidya libog bla. Wala naman nagbugtaw aga pa, unless otherwise sugo bla sang katigulangon. Ang nila gani kung tigulang ka na. Alas 4 sa kagawon, antes alas 4 gani. Iban, tag alas 2, alas 3, tsakto na. Gabugtaw ka na iya mo. Pero temprano kapag atulog, amo na ako may edad ka na. Pero may mga kauturan kita yung ate. Kung damo ka naman yung kwarta ya, bugtaw ka pa temprano. Padaw mo na bilang mindsets na. Pero ining mga utod naton nga, kinanglan magbugtaw alas 3 kagahon. Iban nga dito haloson makatulog. Kay mga remedyo general, kinanglanon, makabaligya. Nagapanikasog ni sa pangabuhi. So, fair lang. Hindi pwede yung isa ka sektor do pauyunan mo. Kay tungod dya, taas presyo sang gatong, tinano na lang niya karon ang ibandere nga nagapaninguha man. So, amo na bilang hambal naton. Amo na nga daan ang sitwasyon naton sa Pilipinas. So, sa pagkataas ang inflation, no? Halin sa balaklon mo, halin sa itlog. Pakadto sa bugas, asin, kalamay. Okay lang na yung soft drinks ang mahal kay ti. Namin ganyan, di kasagi bakal soft drinks ka. Halit man slawas mo. No? Pero ining mga nagapanguna nga mga balaklon sa mga manok, kaya tungkol taas man ang feeds. O, baboy, tanan, nga mga kinahanglanon naton. Sa aton tagsa ka mga panimalay, nagmalahal. That is why, no, sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo, we have to be fair. Kinahanglanon, mangin fair kita. Patas, kung ano lang ang ginatugot sa aton nga kasuguan, amo lang gid na siya ang dapat. Amo na gin-clarify ni subong sang SRA ang ining unfounded nga statements para sa ila. Ang bat sang SRA yo, there has been a lot of buzz regarding the Sugar Order number 3, series of 2021-2022, and the sugar situation of the country. There are again a lot of unfounded statements and accusations being hurled and spread. SRA herein will shed light on these unfounded statements by discussing variable facts. Una, there is plenty of sugar. We have 60 million metric tons of sugar. Sugar shortage is a figment of the imagination of Secretary Dar and Administrator si Rafika.
hambal sang SRA baseless. Ano ang fact? There was never a time in history that the Philippines had 60 metric tons of sugar. Wala na natabo. Nga may ang Pilipinas may ara sang 60 metric tons of sugar. Amo ni ang kamaturan ang balsang SRA. Our highest production ever recorded was 2.5 million metric tons. This was in crop year 2015 to 2016. Amo lang gid na iya ang kadamuon sang kalamay. For the real sugar situation, based on the stock balance as of June 19, 2022, ang raw sugar supply until lang gid siya August 4, 2022. Kag ang supply sang refined sugar until July 29, 2022. Ang ini nga data based on actual sugar produced and withdrawn salin sa mga mills kag refineries and is updated weekly. Sang sininga crop year nga nagsugod sang September 1, 2021 kag nag-end o ma-end ni siya ang crop year nga ni August 31, 2022. Ang final estimated sang production sang raw sugar is 1.8 million metric tons kag ang carry-over stock from the previous crop year is 228,000 metric tons. So meaning may total stock balance ang raw sugar nga 2.28 million metric tons, pero ang estimated demand sang raw sugar is 2.3 million metric tons with an average monthly demand sang raw sugar nga 169,000 metric tons. Ang mga sugar mills, nag-stop na ni sila milling hambal sang SRA sang April kag May due to lack of cane sang supply sang tubo. So, amo na, that is why subong, kay ti shortage, ti kundi mahal ang presyo sang kalamay. Nan. So, amo nang ilang ginaklaro sang SRA. Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. So, amo lang na ang ginaklaro subong sa aton iya nga mga kabombo. No? So, ang importation, that's why nga ang ginaklaro pagid nila, ang importation sang nga baseless ni siya, nga wala iya i-import, no? Hindi iya mag-import ang pungsod subong sang kalamay. Amo lang pagid isa sa ginaklaro ya sang Sugar Regulatory Administration. Okay? So, klaro na siya ha. Ang mga ginahambal sini, timayo man na Siyempre mapasugot ka may import nga mayari man niya nga produkto dreya sa aton, no? In fairness man, hindi man na siya makapaayo no sa mga kabombo naton. Grabe no. So amo ni ang sa aton nga mga kauturan, amo ni siya ang ano ni gani, ang sitwasyon naton subong sa pungsod Pilipinas. So amo na magbinuligay gid kita ya dapat, no? Hindi ya pwede nga isa lang ka sektor buligan mo tapos ang isa ka sektor amo naman ni siya. Sus nagilinaway pangadaan subong ho. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer, sus alboroto man ni subong ang vice gobernador kay nagilinaway man sila subong sang ining bag-o ni Bla, no? Nga si Valderrama Bla, no? Ang ginambal ginpili ni siya sang aton iyang presidente, President Ferdinand Bongbong Marcos, agod nga mangin katapo sang SRA board. Di nagapasalamat siya gani kay ang ginsuportahan niya sini
sang tinalikdan iya nga eleksyon. Kaya ko mga planters ng mga Bladres, Negros, ya, mga kanya-kanyang kandidato nga ginasuportahan. Ang ginsuportahan niya ni si former Vice President Leni Robredo. Kakamping. Si Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Muli pasalamat siya nga gin-appoint na siya pero nag-issue sang statement si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Ang ba't sang vice-gobernador hambal niya why siya mahuya nga ginayaw-yaw yan na sang tinalikdan niya ang presidente tapos subong mangin katapo siya sang i-appoint siya kay ang gina-accuse habal ni Ferrer, ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, gina-accuse siya ni Valderrama nga ginadisog siya sang vice-gobernador nga hindi dapat tatagan appointment ambal sang Vice Governor. Wala ko lang yan nagambal pero kung ginahambal niya na subong tihimuon ko na gid. So si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga daan niya ano ni siya mo? Personal advisor ni siya. Ay, hindi man siya pwede makaposisyon kay vice-gobernador siya. Na-provoke siya. Ano sa ginbuyan nga sugilanon ni Valderrama sa isa ka group chat, tinagaduso ni siya subong sang pag-revoke sang appointment ni Valderrama. Ay, kasadya lang. No? Hasta subong may politika pa. No? Kay may ginbuya nga sugilanon si Valderrama mo. Ate, karon kikbalo ka kung mga group chat, mas screenshot na siya karon kundi lapit sa malabuot sa natungdan. Si Valderrama kakamping pero ang aton naman nga punto dere. No? Ang aton naman nga punto dere sa mga kauturan na tapos na tong pamulitika. Take on deserving abe, like for example si granting kung ano ning mga ginahambal ng mga chismis nito o di or hindi. Kung deserving si Valderrama nga mangin katapo sang board sang SRA, Sugar Regulatory Administration. No? Sugar Board. Ate, babae da siya, ipa-serve da siya. Ate, anhon mo kay gin-appoint siya sang presidente? Di kung may kapasidad lang man siya, bayi na ng mga pamulitik ka. No, tapos na to. Di maybe because gusto man ipakita sang presidente, subong butang niya na, kay because nga, okay na ng pamulitika, maski ginabuyayaw mo ko sang tinalikdan iyang eleksyon, kay pertigid niya mo. Ang kakamping mga BBM supporters, dumduman nyo, nagabot pa gani sa punto nga susperting initay, mayara pa ya sa supporter nga mga boy flyers, mayara pa ya supporter nga mamuyayaw, puwerte mo. But syempre, ang ilan ng mga aktwasyon, wala man yung nag-reflect sa, kumbaga, hindi man yung aktwasyon sang kandidato during that time, pero puwerte lang black sa jahaw. No? Very passionate ang ginambal si Valderrama when it comes sa kampanya sa vice-presidente. Anhon tama rin kay amo ng iya nga ginasuportahan. Ang importante man niya, subong niya, ang aton lang ginapunto dira, kung deserve yan na da ati butang da siya, kundi siya pa deserving, kundi disugon siya, kung why mo lang siya na may nahimo or mahimo dira sa SRA, di bla? Walang gina. Na ng pamulitika, move on na ta, kay tapos na ang 2022 elections, tioni sa pagtrabaho, imbes nga mag-ilinaway ka mo dira, mahimo kita sang pamaagi, mapanubo ning presyo sang kalamay, damuon ang production. Kung damo ang production, hindi pwede nga damo ang demand sa production. Pero although normal, pero hindi na siya normal kung malabot pa sa 100 pesos ang kilo. Pero I mean, normal nga magtaas ang presyo. Kaya nga, August mo, off-milling season, masugod palang galing. No? So, batian tama tong data sang SIA, kulang na ang supply sang kalamay. That's normal nga magtaas ang presyo.
Pero, amo na magdamo ganing supply ta, pabakuron tayo ng production ta, amo na ya. Hindi ta na ya pagilinawayan to ang pamuyayaw, kay namuyayaw na siya, kay amo ni. May mo SRA sang pamaagi ho, pungga ng importation, pero pabakuron tang production sang kalamay para magnubo ang presyo naton. Amo ning pinaka-basic ta nga himuon. Nangay na tabala ilinaway, kapoy man 2022 election is over. Amo ng Pilipinas, why tayaga umwad kay tamaan sa aton ka, seryo. Ano bala sa politika? Huk tabla, hun kontrata na siya. Hindi na ba inada kay kontrata na, dire tao Ang ato na dapat nga mangin basihan, whether kontra mo rin hindi, kung deserving naman na siya, kag nagatrabaho naman na siya. Di pa ba ida? Kaya at the end of the day, ang paminsaron mo, serbisyo sa tao. Di bla? Mo na? Interes sa mga tao, hindi kay inyo ka o galingon nga interes. So, tama naman. Tama ng politika. Nya bomboan liyog man bitandog Department of Agriculture ang presyo sang buhi nga baboy pertik barato samtang kamahal sang feeds gani man, no? Di dapat mabawi taya Kay debla ang presyo gani Sir Bobot sang manok subong ang gina-check nagamahal amat-amat tungod nga ti kun debla magbubod kana kun anong gamit mo dra kun mahal man ang bubod ti pero naman na boy anay sang buhi nga baboy brato ti dapat makabawi-bawi man kamo ti ano ning pwede protection sa inyo man no hindi pwede nga pabaratuhan di paano man kamo makabawi sina karon ay amo ni bla mga kabahin ni sang agunto sa mga kauturan naton diri sa Pilipinas ka very unfair tuod sang sitwasyon no niblang grabe kayod ka tanan tapos duhaluson ka man lang gani makabawi. So amo ning sistema nga i-improve gid ya dapat sang gobyerno naton sa Pilipinas. Hindi pwede nga mambal kita ay kay world market ni kay dikta sang world market maano tabi. Ti syempre mahimuon ka gid kun gobyerno ka. No? May pamagi gid na ya. Hindi man niya nga totally magicon mo. Pero at least mapahagan-hagan mo bala ang kapurauton. Kaya syempre, kinanglan isa sa aton, Bombo Mike, we have to strive harder sa pangabuhi. Hindi pwede sagit at tulog. Ha? Sige Kamusta dang Saudi Arabia man, subong? No, mga utod nga mga OFW sa ratuho. Gapalay kasog man sa pangabuhi. Mapos kita for a while, pagbalik sa atong palatuntunan, dugang pang mga tupiko aton iya nga diskusyonan. Dahil lagi standby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahay. Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Balikan na nato ng patrol si Bombo Carla May Defensor. Sa dugang pa iya nga mga balita madurong sa aton subong yang aga encounter sa Himamaylan. Isa naman to katapos ang NPA ang patay. So sa ara gyapon may baligya bla ni sang sigarilyo ni blang ga-deliver na bla van. Hold up naman eh. So, sa dugang pa nga report, Bombo Mike, madulong sa ato ni Bombo Carla sa piyang linya. Bombo Carla, please go ahead. Okay, sige. So, sa mga kauturan natin subong aga pa ni dapat magbalata, no? Agap magbulugtaw sa liwat. Bugtaw na, bango na, 22 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Basi mawili, tadrasang tulog or bulubarikutot, no? So, amo na ba ginambal nila nga early bird catches the worm. Aga pa ni nga malata, aga pa nga magbulog tao. Okay, sige. No? So, sa aton iya nga mga kabombo. Sige. Sikero naton, no? Sige. Yari sa piyak nga linya, ang si Bombo Carla hibalon naton subong iya nga aga. Amo na nga barko kaina bla nagtariwan ang anay sprint queen sa Asia nga si Lydia De Vega. Subong kagabi ilang gedya, no? Si De Vega, 57 years old. Nagtaliwan niya siya matapos sa malawig sini nga pagpakigbato sa breast cancer, no? Ginbuhat ni, gin-announce ni sang iya sini nga bata nga si Stephanie Mercado sa iya sini nga social media account. Sa post niya, tinagakalisod ang ilas nga pamilya sa pag-announce ng iya iloy ang nagtaliwan kagabi August 10 sa Makati Medical Center. Sang 2018, si De Vega na-diagnose ni siya nga mayara siya sang stage 4 nga breast cancer. Sang tinalikdan nga bulan, siya ginpaidalom ni siya sa brain surgery. Apang ang surgery ang wala nang yun madinalagon kag ini ang nagpabilin sa intensive care humalin sadto, no? Naibaluan naton bilang dugang nga background si De Vega ang isa ka 4-time Asian champion, 2-time Asian Games gold medalist, kag 9-time Southeast Asian Games gold medalist. Puwerte. Siya ang that's why ginikilala gid siya. Sino ba lang way nakakilala sa iya? Bilang Asia's fastest woman sadtong 1980, Lydia De Vega. Balikan naton si Bombo Carla sa dugang panga-report madulong sa aton subong iyang aga. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan. So patay ang isa kakatapos sa New People's Army sa enkwentro nga nagluntad sa tunga sang rebelde sang 94th Infantry Battalion kag katapos sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army sa sitio Bulasot, Barangay Buenavista, Himamaylan City, Bombo
So sa interview naton kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, nakabaton ini isang impormasyon ng katapos ng 94th Infantry Battalion kahapon nga mayara sang presensya sang grupo sang NPA sa lugar Bombo or so nagpadulong ang katapos ng 94th Infantry Battalion sa area kag nakaenkwentro ini sila sang rebelde. So 9:30 ini sang aga nagluntad Bomboan kag mayara sang 20 kakatapos ng NPA ang ila sini nga na enkwentro kag mayara sang na-recover nga bangkay sa isa ka lalaki kay sa karon wala pa sang identity Bomboan sa amuni karon nga balo naton kung sino naman ini nga katapos ng NPA ang napatay Bomboan kag nakuhaan man sang M16 Armalite rifle nga mayara sang magazine Bomboan kag live ammunition, M14 rifle kag magazine kag mayara sa kagamitan kag mga dokumento Bomboan. So muning nibaloon nato no kung sino ini ang napatay kag ano nga katapos sang NPA ang naengkwentro sang 94th Infantry Battalion kahapon sa area sang Himamaylan Bomboan. So Bomboan, dili naman kita so another naman nga pagpang hold up Bomboan ang nagaluntad o kung involved naman diri ang mga delivery personnel Bomboan. So nagluntad ini sa may Purok Liro, Barangay Kansilayan, Murcia, Negros Occidental kag ang mga biktima diri among gikilala kanday Orlando Edeso, isa ka salesman sang PMFTC Fortune Tobacco, residente o kon 31 anyos, residente ini siya sa Purok Quanzon, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kaya isa diri ka biktima mo gikilala kay Rene Estores, driver sang nasambit nga tabako o kon isa ka delivery truck Bomboan kag residente 34 anyos kay residente sa Hacienda Paz, Barangay Canlandog, Murcia, Negros Occidental Bomboan. So ang mga suspetsado diri ginalantaw 3 kabilog Bomboan. So isa ka citizen nga naga-inform sa Murcia Municipal Police Station nga mayara sa robbery hold up nga nagaluntad sa nasambit nga lugar o kung sa may area sa Barangay Kansilayan. So nagpadulong dito kag according sa mga biktima, samtang ari ini sila sa Indang Tesoro Store Bomboan, mayara sang 3 ka mga unidentified nga mga persona ang nagasuksok sang black nga jacket kag naka-short. Ang duwa diri Bomboan ka mga suspetsado nagasuksok sang face mask pero wala sang helmet kag mayara sang isa nga kasuspetsado nga nagasuksok sang helmet Bomboan kag ginatayaan ini sila sang unidentified nga firearm kag nag-declared ini nga hold up Bomboan. So ang biktima nga si Orlando Edeso mayara sang 1,000 pesos sa Bomboan kagamay ini sila sang nakoleksyon nga 66,000 pesos, isa ka printer data kag mayara sang 23,000 pesos nga worth sang dashcam Bomboan nga ginkuha pa sang mga suspetsado. So mga suspetsado Bomboan. Pila tanan ang kwarta nga nakuha? 66,000 pesos Bomboan. Tapos ano pagid? Mayara sang nakuha nga printer data nga nagabalor 9,000 pesos kag dashcam nga 23,000 pesos sa Bomboan. Okay. So amo na tanan ang nakuha sa ila. Yes, sa Bomboan. Buthang balon, ginungod, ginabantayan. Amo ni Blabong Carla, balikan taliwat ang habas ng pulis, mga kapulisan. Subong pa nga Agosto, sos ang mga hold upanay, very hold up. Yes. Anong pang ginatawag Bombo Carla? Ang kinawatay bla sa Panimalay. Yes. Amo na ang ligmatan ta kay may mga kauturan kita nga wala gampang patas sa pangabuhi. Mamitaha sa isiga pareho mang hold up. Ikapila na ni nga gani nga tion Bombo Carla ang pang-hold up ngani. So Bomboan sa impormasyon naton do kaduwa na ini nga nagaluntad Bomboan sa area sang Murcia kag hindi lang sa Murcia Bomboan no may ara pagin sa iban nga bahin sang Negros Occidental nga halos do kalabanan gid mga delivery personnel gid ang ila sini nga ginapang punteriya o kun ginapang hold up. Bombo Carla? Sige. Yes, sa Bomboan na bisan pa nga ara sila mismo sa store o kun may ginasukot bala ang aton sini nga mga delivery personnel Bomboan gid nila no
ginakagtuan gid nila kag ginakawatan Bomboan. So ginagrab gid nila ang opportunity bisan damo sang tawo o kung may tawo biyang isa ka store nga ginakagtuan sini sa mga delivery personnel Bomboan. Oo. So amo ni ulo alerto gid kita kay basi bala Bombo Carla, isa lang ni tanan yung mga nagapang-hold up nga ni ining organized naman nga grupo. Sino ay hani nga organized nga grupo nga nagapang-hold up naman subong? Amo ni nga ton sini nga hibaloon Bombo ano kung isa lang ni ka mga persona ang nagpagpangawat, ang nagpang-hold up man na nagligad man nga mga inadlaw sa area sang Morsha Bomboan kay hindi lang sa Morsha, basi kung sa iba isa lang ka mga grupo Bomboan. Correct na Bombo Carla, inablang organisado blang nga grupo nga amo ning ila nga modus kay ang pagpang-hold up nga ni dala naman ni gyapon ang ano bala nila yung involvement ng Bombo Carla sa illegal nga droga? Amo gid sakto gid na Bomboan no, mayara gid dito iban nga mga suspetsado nga involvado sa mga robbery hold up ang nagagamit sa mga illegal nga droga kung sang illegal nga droga Bomboan. Okay, sige. Bombo Carla? Yes, Bomboan, dugang na lang ini naton ang ini nga dapat igapabilin sa aton sini nga mga kapulisan ng ila sini nga integridad. Once ka mayara isang integrity Bomboan kag mayara kag dira makita ang respeto gid sang aton sini nga mga pumuluyo o kung sang kadam-an sa aton sini nga mga kapulisan Bomboan. So kay tungod ang kapulisan amo ini sila ang naga-implementar sang layi kag once nga makita sang tanan ang integrity kag nagapatuman ini sila sang layi Bomboan para ang paglantaw nga fair kag matuduod gid ginapa-implementar ang layi Bomboan kag pwede gid mapalapitan ang aton sini nga kapulisan anytime Bomboan. Okay. So Bomboan, sige. Anyway, Bombo Carla, alin ang aton mga sister station. Salamat gid. Yes, Bomboan na mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent patrol number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang mga balita gintilon sa aton subong yang aga yari ng aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Sige, checkero naton ha ang aton iyang mga sister stations ang aton nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo. Subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Ibaloon tang pila iya sa mga nagapanguna man nga mga balita sa subong iya nga aga. No, sige. By the way, ang promo naton Dres Bombo Radio ha, enhanced swerte sa palengke promo this coming Saturday kay Webes na kita subong. Basi malipat ka mo, markahin nyo ng kalendaryo nyo kay sa August 13 Saturday, aga pa, masinadya na kita, no? Dira sa may Bago City Public Market. Mayara kitang pagpadigayon naton sang palengke draw naton. So, ma-video kay challenge, may mga hinampang kita dira, no? May magadaog sang anom ka mga winners ni sang tag-worth 1,000 ka pesos na premyo. Sige, yari na. Bombo Radio Western Visayas. Welcome. Good morning. Sige, sugatanay kami ni Bombo Lindsay. Bombo Lindsay? Yes, Bomboan. Okay. Good morning sa liwan. Sige, maayong aga gid. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, so sa tunga ni sang mahal sang presyo sang kalamay kay balo man kita nan Bombo Lindsay nga kamahal gid siya diri sa amon may report naton sang talikdan may 85 pesos tuman ang pagmahal amo man yang do naga-initay dring amon iya nga busy gobernador kag ang bag-o nga ginhambal nga appoint nga negrense nga mangin katapos ang Sugar Regulatory Administration Board si Mr. Aurelio Gerardo Valderrama. Di ang hambal diri sang amon nga vice gobernador, Vice Governor Jeffrey Ferrer nga kuan ni siya presidential advisor or personal advisor ni siya ni BBM kag during that time sang kampanya ti perti man ang iyang kampanya sa pagdaa sa kay President Bongbong Marcos sa pagka-presidente abe. So ining ambal sang vice gobernador ini bala si
Mr. Valderrama, suno sa iya, gapato-pato sugilanon nga ginadisog siya kag dapat islanda siya nga mangin katapo sang board sang SRA kay may group chat kuno nga tinakitaan gid ang amon nga busy gobernador. Tiyambal sa busy gobernador namon, why na siya nahuya? Why siya na delikadesa nga during that time sang kampanya? Ginabuyayaw niya na ang presidente? Yara natin. Balati ko na muna ang ginambal niya nga ginadisog ko siya. Tituturon ko na lang gidya. Dapat i-revoke na ang iya sining appointment da sa SRA ho. Iti isa ni sa planter at the same time ti amo ni during that time sang kampanya lantaran abi nga kakamping no si Valderrama pero hambal niya ginapasalamatan niya ang appointment still sa gyapon sa iya ni President Bongbong Marcos. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ang hold upan ay bla sa amon diri sus do amo naman ning Bombo Lindsay ho kag kinawatay diri sa amon sa especially sa Negros Occidental kay sang tinalikdan nga adlaw may salesman kag di blang naga-deliver ni bla sang sigarilyo amo naman ning ginbiktima sang 3 ka mga persona nga gina-hold up dito iya sa may barangay Kansila niyan sa Banwa sang Morsya ang nakuhaan sila sang 66,000 pesos nga cash, may printer data, may dashcam kung ano tong makuha ni sa mga hold upper nga ni. Kaga subong man sa dugang panamon diri nga balita, inkwentro nga sa tunga sang ginaaligar katapos ang New People's Army mga biyente silak bilog, inkwentro nila ang 94th Infantry Battalion kahapon sang aga. May isa kag na dito na kitaan na recover nga bangkay nga ginapatihan ara to sa iya sang mga katapo siya sang NPA nakuhaan siya sang M16 Armalite rifle kag madamo pa to mga armas to kag iban pa to nga mga kagamitan nga ginapatihan iya ni sa mga miyembro sang New People's Army. Kag subong man sa dugang namon diri nga balita diri sa may syudad sa Bacolod ginaigaduso ni sa konseho sa syudad ang pag-put up balasang East kag South Terminal namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sang tinalikdan nga adlaw nag-convene ini siya ang bitak sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez agud nga solusyonan ang problema sa trapiko do isa ni sa mga sang mga ginatutukan man sa iya sini nga administrasyon sa iya sini nga pagpungko sa subong no bilang alkalde sa syudad sa Bacolod. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Adamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz ang 5 diri ka mga public hospitals including ang RMPH kag 4 ka mga district hospitals ang pagadugangan may increase ang ilang mga pondo nga 160 million pesos tanan. Ini ang kinkompirmar ni board member Jonathan Sanibesa, ang chairman sang Committee on Appropriations. Kagaginpayag sini nga ining 160 million pesos ang paggagamiton para sa pagpakaayos ang serbisyo sining mga ospital. Pag-upgrade upgrading of services nga wala sunod diri kay board member Besa na experiencehan sang Capiz sa nagligad nga 3 ka tuig. Kag sunod pa diri nakadepende sa local chief executive ang iya nga plano kung paano niya gamiton anong prioridad niya sa iyang administrasyon. Kag sunod diri ang promisa sa tuanay sa kampanya ni Governor Ferdinand Castro nga prioridad niya ang health service. Ang amunan ni sa karon ang iyang pagasuguran sa pagtuman. Ito may ara sa mga proyekto, iban nga mga proyekto nga igasakripisyo anay para sa sining increase nga pondo sa mga ospital. Kag iban nga mga department heads ang ginabisuhan naman nga unahon danay subong ang health
services para sa mga kapisnon. Kay man hindi malipod diri sa amon sa Capiz, Bombo Radio Western Visayas, nga may mga reklamo ahaw nga mga ringgilya bala no. Ginabakal pa sagwa kay wala supply ang ospital. Amo na pila lang ka mga reklamo diri nga nababaton sining mga ospital nga ini. So pag-abot sa pagpapasar sang pondo sa tion nga mapapasar na ini nga increase nga ini nagalaom gina-expect target sang pumuloyo sang Capiz nga wala na kun mahimo mabuhinan ang mga reklamo sa mga ospital angot sa ilaya nga pagserbisyo sa mga pumuluyo. Sa dugang namon diri nga mga balita sa police reports diri kahapon sang kaaganhon may ara sang nagluntad nga shooting incident, isa ka mangunguma patay sa sulod sang iya mismo kaugalingon nga balay dito sa may bahin sa sitio Kaningag, Barangay Hulungahog, Banwa, Sangpon, Tevedra. Yan kilala diri ang biktima nga si William Barrera, 37 anyos, isa ka manguma, ang iya nga asawa, isa ka OFWs, may duha ka sila ka mga kabataan, lunsay mga menor de edad nga babayi kag lalaki. Kandig sa investigasyon sa magkatapos ang Pontevedra Municipal Police Station nga mga sanggabi no nagpadulong sa isa ka ilimnan sa barangay Bailan, lapit man lang ni sa ilang barangay kag nag-inom-inom. Sa nakapauli na sila balay ang ila sini nga balay duha lang sa ang nakadnagatindog nga balay iya sang iyang nanay kag ila nga ginapalibutan sang mga isang kauyaparan. Napauli sila nga syempre hubog siya, gin may upod man siya nga iya nga bata, no? Kay man ara iya nga menor de edad nga bata nga lalaki nga nagaagubay sa iya, no? Upod sila pauli. Ginsibinan pa sang iya bata, ang iya nga tatay, pang natulugan, syempre bangod sa kahulog, natulugan na lang sa salas nila. Sang mga kaaganhon na may nabatian nga lupok ang ining bata niya sa ilang kwarto man din nagsulod na to yung bata niya sa iyang kwarto may nabatian nga lupok sa iyang pagwaya kita niya iya tatay nga may dugoon na kag may mga iniguan sang bala sang armas lothang timoto ginpadulungan niyang iyang lola sila kaiping no nagkadto man iyang nanay gindala sa ospital galing kay ginbawian gidya dead on arrival. Sa karon nagapadayon ng investigasyon kay way pagid matumod diri kung sino ang suspect, kung ano ang motibo sining suspect sa pagpatay sa iya kay kon pahambalan ng iya pamilya wala man sang kontra ang ilang himata sa ilang barangay kag kun sila man nga barangay wala man gid sang dako nga nga ginpatawag ini sa ilang nga barangay ining biktima. Pero isa lang no ang ginapatihan diri nga ginplano sang suspect ang ining pagluthang patay sa mangunguma. Kay man shotgun ang gingamit kag may ara gani isang siyam ka mga mga kapilasan tugasang armas luthang nga gingamit sang suspect kag dito niya paginpaagi, di ba? Sarado ang mga bintana, sarado ang pertahan. Dito niya ginpaagi ang iyang armas luthang si dalom sang pertahan, sang mayor nga pertahan, tihuman sa plywood ang pertahan. Nakita ganito ang inagihan pa sang pagsutsot niya to sang iyang armas luthang kagin tuon niya kay man nasa salas na kahigda na mo ang biktima ginpatuon niya kag didto niya ginluthang ang biktima. Nagapadayon sa karong investigasyon sa magkatapos ang Pontevedra Municipal Police Station na angot sa krimen. Amo ni so far mga balita diri sa among syudad nga bugos nga probinsya sa Capiz. Patigsi mo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on ka good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapangunang nga balita diri sa Banwa sang Kalibo. Isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri may pagklaro ang ining Malay Boracay Hair Braider and the Trader Association Incorporated. May kang tanan bala sa nag-viral nga post sa social media sang isa ka hotel manager sa may bahin sang Bulabog sa isla sang Boracay. May kang tanan sa ining pagpanukot sang overpriced kag kapinggid sa 16,000 pesos
nga pag pa-hair braid. Ukon ini bala nga pag sirintas ang buhok sang isa ka bata, sang isa ka foreign national nga nagbisita dito sa amon sa isla sang Boracay. Tigin panindugan sang ining BTA nga why sang may natabo nga overpricing sa pag pa-hair braid dito sa may bahin sang isla sang Boracay. Pero aminado man siya, ginako man niya, nga may isagid man ka manager sang hotel nga nagreklamo matapos nga ang ila kuno nga guest naghambal sa ila, naging sukot sila sang kabilugan nga 16,000 pesos sa pag tirintas lang gid lamang sang iya bata nga may duha ka simana na ang nag-aligad. Siling to ng sang ining asosasyon sang hair braider, why sila sang may nabaton nga reklamo kag even ang ining ilang kliyente nakaistorya man niya naghambal man sa iya nga why ini nagareklamo apisan nga nagbayad sang amo sina kabahol nga balayran 16,000 pesos kag why kuno sa kamatuoran nga nagreklamo ini sa presyo ang ilang nga kliyente. Dugang pa diri nga nakaistorya niya ini nga si Anyet nga dito na subong sa Thailand, ini nga bata pala nga babayi nga nagpa hair braid nga ginaklaro diri nga natingalaman even sila nga may nagapamangkot sa ila may kangtanan sa mataas nga supot sa ini nga pag hair braid kay ti depensa pa to nila nga inabot abi kuno 4 tugtog 5 ka oras ang ini nga pag pa hair braid. Di apisar nga inabot ini sang 5 ka oras so kun apisar abi to silingon naton 12 pa ka oras ti daw hindi man amo nga sukton mo gid sang 16,000 ang turista bangod lang gid sa pag hair braid. Subong man duga nga balita diri sa amon ang amon man balang Kalibo Mayor ang alkalde rin sa amon sa Banwasang Kalibo gindonara ang iyang kauna-unahan nga sweldo para mahatagan sang dugang preparasyon kag pondo ang nakatalana nga mga aktibidad sa amon nga ginaduso nga face to face nga Kalibo Santo Niño Ati-Atian Festival. Sunod to kay Kalibo Mayor Joris Bautista Sufro, gindonar niya ang kapin sa 106,000 nga iya nabaton nga sweldo agod nga idugang sa pondo sang lokal nga gobyerno sang Kalibo para sa ini nga Kalibo Ati-Atihan Festival. Samtang sa mamalagpuan man nga police report kagina sa report sang amon nga patrol dead on arrival gid ang isa ka lalaki nga gindalaman sa Aklan Provincial Hospital matapos nga ginhatok-hatok sang buno sang suspect sa isa ka tindahan o kun baraka dito man sa may bahin sang barangay Tigayon sa Banwasang Kalibo. Ang ini nga biktima din kilala kay John Real Arias kag residente sang barangay Tinigaw Kalibo samtang ang suspect ginkilala man kay Rekle Robreke. Amo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita ti ginakabig diri nga dako nga katungdanan sa simbahang Katolika diri sa Pilipinas. Ang pagkalakip ni former Manila Archbishop Cardinal Luis Antonio Tagle bilang isa sa duha sa nagapanguna nga kandidato nga posible nga magabulos kay Pope Francis bilang Santo Papa. Sa iban pa namon dari nga mga balita tigin tawag dari sa nga konsihal ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava nga illegal kag unlawful ang lease agreement sa tunga sang city government kag sang SM Prime Holdings Incorporated para ya sa redevelopment sang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market ukon super. Si Councilor Nava siya lang ni nagaisahan noon kahapon nga nagpamatok sa confirmation sang amoya nga kasugtanan.
Sa iban panamon nga mga balita dariging kumpirma sa Philippine Coast Guard nga hay natulugan ang helmsman o kuna timonel sang kokalyong nga MV Filipinas Cebu rason nga nagsadsad sa Igbon Island sa Banuaya sang Concepcion. Yang helmsman amo ni ang driver o kuna nagamaneho sang barko pero ti pahayag dari sang Philippine Coast Guard nagwa sa ilang nga investigasyon nga samtang naga-duty natulugan ang helmsman rason nga tinakabunggo ang barko sa matalom nga bato sa nasambit nga isla. Samtang sa iban pa diri nga mga balita ari bala istoryata nay kati target naman dari subong hobong Radio Western Visayas sa Department of Education o kunsang DepEd nga mabayluhan ang ining mga laptops nga ginhatag sa mga public school teachers kasunod sang sining naglupok nga kontrobersiya sa overpriced kag outdated nga laptop base sa audit report sang COA. Tisunod dari sa DepEd, nagpatigayon sila sa survey agad nga timatumod ang issue sa laptops nga gin-procure paagi sa Department of Budget and Management Procurement Service o kon PSDBM kag may listahan naman sa mga manunudlo nga ti nakabaton sini. Tiwis no wang niyang DepEd sa kunano ang basihan sang PSDBM sa presyo kag ang technical specs sang laptop nga ginbakal nila. Di ginaulat-ulat pa kuno nila ning documentation halin sa PSDBM. Di araw-araw pa sa nagligad nga DepEd administration, wala giniyan ma-coordinate sa bag-o subong bumbuan. Amugid tapos kung wala pa yasang COA report, COA findings, why pa sila to nag-investigar to kag mahambal nga ti dapat islan tani amo na blacklist ang budlay bombolinse no kung wayo magreklamo. Pero kung do okay malang kung nahipsan man lang niya ti why thank you lang igwanta lang yapon mga teachers sang laptop nga ahay ti do kachim do ano bla kabudlay para sa ila kay kalow pa nga dan sang specs tapos ang masubo mahal-mahal ang presyo bombolinse. Amo gid iti iban gani siguro sa nakabaton sini nga mga manunudlo naton Bombo Radio Western Visayas. Wala na lang gingamit ang ining laptop. Ti usik sa kwarta mayo lang ni kun mapasugtan ni nga mabayluhan ang mga laptop sina kun masulod sa warranty provisions kay ti 2021 pa inigin bakal. Ti ano na subong 2022 na. Ay lain pa sinaba sibla mamalayran pagidya ang DepEd sa supplier in kaso nga mabayluhan ining palpak nga mga laptops Bomborita. Amo lang ina ay bombolinsi kag isa pa outdated na gani di ba hining mga laptops nga ini kag ti kadugon lang sang kwarta sa aton gobyerno pero ti in fairness man sa aton nga Department of Education ginapanindugan Manila diri nga ti nagbaton man lang man sila Bombo Radio Western Visayas sining mga laptops na gin-procure sang PSDBM nga para sa ilaya no gabaton or receiver lang man sila kun diri gani sa amon sa Capiz hindi man makahatag diri pa sang numbers gid no ang amon diri nga Capiz Division Superintendent kun pila gid na baton diri sa Capiz Division sang last year kay man why man sila pasang numero gid ang mayo sini subong administrasyon why not pamangkuton ang gapungko man subong nga head sang or pinuno sang DepEd mo si Vice President Sara Duterte why not pamangkuton niya iya tatay nga si Anay President Rodrigo Duterte, tayo na nagkakinabo subong liman sa DepEd, Bombolinsi. Ti amugid, ti alangan man nga mabaton lang ya ang DepEd, wala man lang ginalantaw abi, gina-check o kung gina-review ang rekomendasyon sa PSDBM. Hindi tungod nga ti expertise ni nila sa PSDBM, makumpiyansa na lang ya sila, ti lantawa karon anong natabo, kundi ginsita sila sang COA, Bombo April. Tama, gid ka, ikaw dira Bombolensi, no? At kay man, ikaw gani, bisan nga, ikaw lang gid nga ordinaryo nga tawo magbakal ka sang isa ka gamit hindi man pwede nga i-recommend lang sang friend mo mahambal ka na nga amo na to ang backlog mo dapat ikaw may sarili ka nga investigation may sarili ka nga pag-usisa kung ina ba lang nga gamit makasatisfied sa imo as customer kag as buyer Bombolensi di ba lang nga kung amo ato ang tundoon sang iban di mapasugot ka na lang without any investigation kag pag-usisa abi kung ina angay kag bagay kag ang presyo bala angay man sa kwalidad sang ina nga nasambitan nga gamit Bombolensi. Amo gid iti pahapos na lang niya sa bahin sang DepEd. Sige lang alang nagid ang ako nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa iyo. Pwede kita yung mga kabinamidabidin niya tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo
Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay non kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga Philippine Standard Time in punto las 6 ang takna sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes petsa 11 sa bulan sa Agosto 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Isa ka miyembro sang NPA patay sa enkwentro batok sa mga soldado sa syudad sang Himamaylan. Mga pumuluyo sa Bacolod ginaingganyo nga magpalabot sang reklamo angot sa tubig sa Office of the Mayor. Samtang Water Watch naglaom nga mabutangan sa efficient nga mga miyembro sang Basiwa ang board o kung sabahin sang Basiwa Board of Directors. Bacolod Traffic Authority Council gintukod sang syudad. Balita naman, National former Senator Leila De Lima nagpasalamat sa ombudsman sa pagbasura sa iyang bribery case. Pagkakasang masobra 1 milyon ka benepisyaryo sang 4Ps ginapaimbestigaran. Pagdula naman sa mandatory retirement age, sabahin sa mga empleyado sa gobyerno, mag-aapekto sa pundo sa DSIS. Samtang balita international, large-scale military drills on China, malapit sa Taiwan, nagtakop na. Former US President Donald Trump nagbaliwad nga magsabat sa mga pamangkot sa New York civil investigation. Balita naman sa negosyo, utang sang gobyerno sa Pilipinas sa katapusan sang Hunyo, katumbas sang 62% sa bayan sang gross domestic product. Sa balita sa hinampang, ana sprint queen sang Asia nga si Lydia De Vega nagtaliwan na kagabi. Balita naman sa entertainment comedian actor na si Smokey Manaloto, nag-anunsya nga isa na siya ka-amay. Sa balita espesyal, Makati, Quezon City, Manila kag Cebu nalakip sa listahan sang most expensive cities nga istaran sa Asia. Philippine Standard Time, 4 minutos na ang nakalipas sa takna las 6 sa mga kabombo. Kagamoy ato ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapahuna nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ato nagapahuna nga balita lokal. Patay ang isa kakatapos ng New People's Army o kon NPA sa enkwentro ang nagluntan sa tunga sa mga rebelde kag 94th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Sitio Bulasut sa may barangay Buena Vista sa syudad sang Himamaylan. Sa interview sang Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte,
ang commander ng 303rd Infantry Brigade nakabaton sa informasyon na magkatapo sa 94th IB kahapon nga may presensya sa makawala nga grupo sa lugar kag sang sila ang nagpadulong sa area ila nakaengkwentro ang mga rebelde pasado las 9:30 sang aga. Kapi naman sa 20 ka makatapos sa NPA ang nakaengkwentro sa mga militar kag nagdugay ang linok panay sang 30 tubtub 45 minutos sa nagpanigayon na sang clearing operations ang 94th IB. Ila na recover ang bangkay sa isa ka lalaki nga sa karon wala pa sang identity. Nakuha man sa encounter site ay isa ka M16 Armalite rifle nga may magazine kag live ammunition, M14 rifle kag magazine, mga personal nga kagamitan ka mga subversibo nga mga dokumento. Wala naman sa may nasamaran sa bayan sa mga soldado. Sa karon ginahibalo pa ang identity sa napatay nga rebelde. More or less 20 nga NPAs as an option tili gyapon sa mga pumuluyo regarding sa presensya kag para nagapangayo-ngayo sila dito at the same time ang information man din sa mga nag-surrender before. So amo ni maning ang atong tropa i-validate nila ang mga information on the ground and nag-conduct sila ka security operations. Ang kabay sa pagpagi ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander ng 303rd Infantry Brigade. Samtang padayon nga ginapanawagan sa security to the mayor, akong secretary to the mayor sa syudad sa Bacolod nga ipalabot ang reklamo sa tubig sa talaptapan sang alkalde. Suno kay Attorney Joseph Chu, ang purpose sang pag-collect sa mga reklamo sa tubig amo ang makonsolidate ang data agud nga mahibaluan kung sa diin ang problemado nga lugar kag agud nga man mahibaluan sang syudad ang problema sa kabilugan. Suno kay Chu sa QR code kinahanglan nga i-scan ang code agud nga mabutang ang detalye sang reklamo kag picture sang reklamo. Na istorya naman ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ang prime water kag naplasta naman ang problema kag nagaka problema. Suno sa secretary to the mayor sa tion nga makatipon sang data kag mahuman na sa consolidated report mahatagan Manila sa prime water kag ma-address ang problema. Ma-consolidate natin, dahil mabala natin, kundi ng mga problem areas, reklamo. Then may data kita, nagmakita ka ang problema as a whole. Bali, pag i-scan mo na sa QR code, it will lead you to, kung sabihin, ma-fill up ka, mga complaints, you submit the picture, kung ang mga reklamo mo nyalan, information. Ang kabayan sa pagpayag ni Secretary to the Mayor, Attorney Joseph Chu. Samtang nagapati naman ang convener sa bayan sa Water Watch na dapat nga magpangita si Mayor Alfredo Albi Benitez sa pamagi agud nga makabutang sa mga tawo nga efficient kag mahimo ang ila responsibilidad bilang Board of Director sa Bacolod City Water District. Inihalang ang reaksyon ni Wenny Sancho sa inisyatibo sa alkalde nga isugid kay Mayor kung may problema sa tubig. Sunod sa kay Sancho, hindi na dapat pagitatag kay Benitez ang problema bangod nga madamo na inisang ulubrahon bilang alkalde sang syudad. Sunod sa iya, ang iningatikang ni Benitez ang nagapakita lamang nga wala gid sa may mahimo ang basiwa kag prime water sa problema ginapatubang sang syudad. Sunod diri ang kakulang sang tubig kag inefficient nga serbisyo ang madugay nang ginareklamo sa mga konsumidor kag ang BOD ang wala sa may ginahimo agud nga masolusyonan ang problema kag ang pag-itom nga mahigko nga tubig. Gani sunod sa kay Sancho, nagakadapat lamang nga islan na ang mga BOD kasi Benitez ang mayara sa otoridad diri. Sunod sa iya kaangay sang Seneco, ang basiwa ang isa ka institusyon para sa interes sang publiko kang ang tubig ay isa ka basic necessity. Gani nagakadapat lamang nga maging accountable ang mga opisyalis diri. Indugang man sini nga responsibilidad sa basiwa kag prime water ang solusyonan ang problema sa tubig kag hindi dapat pa itulod sa alkalde. Sunod sa iya kung hindi ini masarangan sa bayan sa mga Board of Directors ang resignation ang pinakamaayong nga opsyon para sa ila agud nga silang maislan sa maayong nga mga opisyales kag ma-redeem ang ngalan sang basiwa nga madugay nang gina-criticize sang mga pumuluyo labi na gid sa mga konsumidores. Hindi na kayo magsiling nga mahimok paslasang isugid o kung text mo kay mayor, no? Tama na nas mayor ya. Kadamon sang dan obra dugangan mo pa, no? Kundi ang basiwa na lang mismo ang amat-amat recognize that there is a need for them to change for the better.
Ang kabay sa pagpag ni Wendy Sancho, convener sang Water Watch. Samtang mga kaupod sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw ang gintukod niya Bacolod Traffic Authority Council o kon BTAC sa napaghimo sa mga pulisa estratehiya kag regulasyon sa trapiko sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Al Victor Espino, Chairman sang Committee on Transportation and Traffic sa sangguniang panunsod, pagi sa konseho gintukod ang BTAC nga amuman ang maga-formulate sang traffic law sa syudad. Sunod sa iya isa sa mga konsepto nga gindiskusyonan tuhoy sa trapiko among pagbutang sang East kag South Terminal sa Bacolod. Sunod kay Espino nangin kabahin man ini sang City Council sang gintukod ang North Terminal nga sa karon makabig nga madinalagon bangod hindi na makasulod sa syudad ang mga provincial buses. Sunod diri kinahanglanon sang ordinansa sa SP agud nga matukod ang East kag South Terminal kag sa karon ini pa ang ilang ginatun-an. Kung matigayon sunod sa konsehal, posible nga igahamtang ang South Terminal sa bahin sa Barangay Mansilingan, samtang East Terminal naman ang igabutang sa Barangay Alihis kung sa diin mayara sang donasyon nga duta nagikan sa Vallecar Transit Incorporated. Sa karon sunod kay Espino ang plano, ang ilan pa nga ginatun-an kag ginapadalman ilabi na ang natuy sa lokasyon kag feasibility sini. Bacolod Traffic Authority Council is a body na created by the Sangguniang Panlungsod by virtue of an ordinance. Kung sa diin ang BTAC, ang concept sini, BTAC is the body that formulates the policy bahin sa aton mga trapiko sa syudad. Isa recommendatory body. Then upod sa aton Bacolod Traffic Authority Office, ang Orang Bitaw. Ang kaban sa pagpayag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, ang chairman sang Committee on Transportation and Traffic sa Sangguniang Panlungsod. Samtang sa kinapusan nga balita lokal, patay ang 78 anyos nga lalaki matapos sa bungguan sa motorsiklo samtang nagatabok sa dalan sa National Highway sa may Barangay Dambo sa Banwa sa Ibig, Magalona sa Agosto 9, 1:40 sang hapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Henry Mangana, ang traffic investigator, gikilala ang biktima kay Aurelio Artos sa 78 anyos, balo ka residente sa nasamitman nga lugar. Samtang suspetsado mo si Levi Mahinay, 20 anyos, residente sa Barangay Alicante sa Banwa sang Ibi, Magalona. Sunod sa kay Mangana, kurbada ang dalan kag madasig ang pagpadalagan ni Mahinay ukon madasig ang pagpadalagan ni Mahinay. Samtang nagatabok si Artos, nagikan sa north padulong sa south nga direksyon, iya ini nabungguan. Nakangko naman ang biktima sa pila sa ulo kag nabali ang tiil sini. Siya ang ginala sa hospital apang gideklara nga dead on arrival. Kasunod sa traffic investigator, wala sa lisensya ang driver sa motorsiklo. Magapasaka naman sa kaso batok sa suspetsado ang bata sang biktima. Kay do kurbada nga dalan mo mga kurbada bla. Dayon ang motor tuno sa witness dasig niya ang lagang ka motor sa nakakita lang tao. Ga kurbada na dalan. Ang kabay sa pagpag ni Police Staff Sergeant Henry Mangana, ang traffic investigator sang Banwa sa Ibi, Magalona Municipal Police Station. Philippine Standard Time, 13 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo, kamoy ito mga kaundan. Sa ato nagapaunang nga balita lokal, kag sabay naman sa mga detalye sa ato nagapaunang nga balita national, international, kay Iban Pagid nga mga dalalagko nga mga balita aton panubalikan pagkatapos gidlamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag Philippine Standard Time, 18 minutos na. Ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon litor kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita nasyonal. Ginpasalamatan ni former Senator Laila de Lima ang Office of the Ombudsman para sa pagtindog sa kamaturan matapos ang pag-dismiss sa direct and indirect bribery charges batok sa iya kasayaan ay bodyguard na si Ronnie Dayan. Sunod kay de Lima ang dismissal subay sa criminal complaint para sa bribery at pamatud nga ang kaso nga ginfile batok sa iya ang nakabase sa kabutigan
kag ginpato-pato lamang sa bahin sa mga witnesses nga mahimo ginpilit o kon ginbayaran. Manumduman nga sa Martes nagpagwa ang ombudsman sa bahin sa 9-page resolution nga nagadismiss ang bribery charges batok sa kay Delima kag Dayan may kamtanan sa ginaligar conspiracy sa pag-extort sang kwarta gikan sa ginaligar drug lord nga si Kerwin Espinosa. Pahag naman sa ombudsman nga ilan tukiban ang glaring inconsistencies sa bahin sa mga testimonies ni Espinosa kasubong mananday Ram John Michael Espinosa kag Marcelo Adorco natoy sa kung paano ginhatag ang suhol kag ang ginaligar pagkitanay nanday Delima sa Baguio City. Sunod sa kay Delima ang criminal complaint santo lamang sa ginhimo-himo nga mga testimonya ni Espinosa kag Adorco sa tuig 2016 nga pareho man nga nag-recant subong nga tuig pagpahayag pa ni Delima nga magkasunod nga recantation apisan nga wala nalakip sa OMB Reso nga gipagwa sang damlag lamang ang nagapabaskog pa sang findings nga no probable cause. Adugang pa sini nga hindi lang nga wala sang probable cause bukod niya isa ka wala sang basehan nga kaso ka makabig factually inexistent. Samtang nagalaom sa investigasyon ng House Minority Bloc sa House of Representatives tuwi sa plano sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pagdilis sang kapin 1.3 million ka pamilya gikan sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o ng 4Ps na ibaluan nga Sanday Party List Representative Jonathan Abalos sang 4Ps, Arlina Brosa sang Gabriela, Wilbert Lee sang Agri kag Maresa Del Mar sang OFW ang nagfile sang House Resolution number 200 nga nagapanugyan sa Committee on Social Services and Committee na tuwi sa poverty elevation. Agud nga mapatigayon ang inquiry sa tikang sang DSWD pag sang mamalidha nga hindi mabatunan ang claims nga madamo na sa mga pamilya nga nakalapa sa poverty line ako nakalampuwa sa poverty line kag makonsiderar nga non-poor partikular na sa wala untat nga price hikes, depressed wages kag lapnagon nga kakulang sa trabaho, dugang pa sa mga ini nga ang numero sang pamilya nga nagpamigado. Sa second quarter sang 2022 ang nagdangat sa 12.2 million gikan sa 10.9 million sang first quarter sang tuig. Ini ang nagkakahulugan sang dugang 1.3 million kag mga pigado nga mga pamilya nga kasubong man nga figure nga luyag sang DSWD nga mapalos sa listahan sang 4Ps. Naibaluan niya ang 4Ps ang flagship program sang gobyerno nga nagahatag sang conditional cash assistance sa mga ginakabig nga poorest family. Ginsight man ni Abalos ang impormasyon niya kapin 600,000 ka mga pamilya ang naggraduar na sa Pantawid program sa sulod sang 3 ka tuig, ang time frame nga mas mulawig sang sa plano sang DSWD. Samtang gitpatag naman sang Civil Service Commissioner na si Eileen Lizada nga ang pagdula sang mandatory retirement age nga 65 anyos ang makaapekto sa pension fund kag budget para sa iban pa nga benepisyo sa bahin sa mga retirees sa palabuton. Nibuloan nga pag-file o kung nag-file si Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes Jr. sa House Bill number 3220 nga nag-amend sa bahin sa Labor Code pinagi sa pagdugang sa provision nga ang mga empleyado nga nagdangat na sa edad 65 anyos ang sarang gihapon nga makapadayon sa ila employment kung sila ang kwalifikado pa sa idalon sang bona fide occupational qualification sa nasabit nga trabaho. Suno pa kay Lizada, nagapati ini nga maapektuhan ini ang mga retirement benefits gani ang nasabit nga butang dapat maid-id nga diskusyonan kag ma-evaluate. Apang gidatag man ni Lizada ng Republic Act 8291 nga nagatag sa mandatory retirement age ang nagapanugot sa mga may edad nga lapaw na sa 65 anyos sa pagpadayon sa trabaho sa gobyerno apan dapat sila ang may kasarang kag mayara sa bahin sang contract of service status. Adugang pa sini nga extension ang hindi na makonsideran nga government service. Impayag man ni Lizada nga sang nagpatigayon sang konsultasyon ang CSC sa kung ano ang dapat nga mandatory age sa bahin sang retirement sa tuig 2019. Ang overwhelming majority ang nagsabat nga luyag nila nga magretiro antes pa man ang existing optional retirement age nga 60 anyos.
Kag sa aton ng katapusan nga balita national, ginpayag sa Department of Foreign Affairs o kon DFA nga ginakilala na kaginabaton sang European Union o kon EU ang vaccine certificate nga ginisyo sang Philippine government kag sarang na nga magamit sa mga pungsod nga kabahin sa EU community. Sa statement ginpayag sa DFA nga ang VaxCert-PH ang ginabaton na kaginakilala sang European Union Digital COVID-19 Certificate o kon EU DCC system. Samtang ang mga holders naman sang EU DCC ang sarang man nga makachekyar sang ilang nga digital verification sa Philippine ports sa ilang nga pagsulod sa pungsod. Santo sa DFA antes ang onboarding. Ang pagkilala sa VaxCert-PH ang pinaagi sa bilateral arrangement sa sulod sang borders ang kada EU members. Ini kasunod sa maid-id nga verification kag validation nga ginpatigayon sa nagkalain-lain nga government agency sa Pilipinas. Kasubong man ang nauna na nga public confirmation nga ginpatigayon sang EU committee nga responsable sa EU DCC interoperability. Ini ang nagkakahulugan niya ang VaxCert-PH ang patas na ginakilala kaupod sa iba niya mga vaccine certificate nga gin-issue sa sulod sang EU community. Paig sang DFA nga ang landmark accomplishment ang nagasiguro sang seamless, expedited, safe travel kag mobility para sa mga Pilipino pasulod kag mismo sa sulod sang European Union kay iban pa nga jurisdiction nga maka-subscribe sa EU DCC standard. Ang EU DCC ang may 48 ka iban pa nga mga pungsod kag teritoryo nga nalakip sa system apang hindi kabahin sa European Union. Philippine Standard Time, 25 minutos na ang nakalipas sa tagla alas 6 sa mga kabombo. Kakaron, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita international. Sa pungsod China, ginanunsya sa military sa China na natapos ng ilang exercises sa palibot sang Taiwan nga nag-umpisa sang tinilikdan nga semana binasaba sa pagbisita naman ni US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi sa self-ruled Democratic Island. Sa statement sa Eastern Theater Command sa People's Liberation Army o kunang PLA, gimpayag sa mga ini nga ila padayunon ang pag-monitor sa bisan ano nga pagbago sa Taiwan Strait kagilug kon regular nga pagpatrol sa kadagatan nga nagasulta naman sa mga espekulasyon ng Beijing ang nagatuyo nga i-normalize ang ila sini nga military pressure sa lugar. Kapi naman 20 ka mga Chinese Navy kag ang Taiwan Navy ships ang nagapabilin malapit sa median line subayin sa Taiwan Strait ang unofficial buffer nga nagasepara sa duha ka bahin kahapon sa aga. Bilang kabahin naman sa tikang batok sa pagbisita ni Pelosi sa Taiwan, ang Chinese military ang nagpadigan sa exercises sa anom ka mga lugar sa palibot sa Taiwan. Ang gilakipan sa paglunsar sa ballistic missiles ka makapilang nga pagtabok sa median line sa ilang nga mga naval vessels kag warplanes. Ang drill nagumpisa sa tilikdan nga Webes apa ini ang nagpadayon bisan natapos ng initial end date nga natalana kuntani sang Domingo. Samtang kadto naman kita sa Thailand, nagalaong nga makaangkon sang bag-o nga safe haven ang ousted leader sang Sri Lanka nga si Gotabaya Rajapaksa sa Thailand karon nga manugtakop na ang iya nga Singapore visa. Madumduman nga si Rajapaksa ang nagpalagyo padulong sa Maldives sang Hulyo 13 nga ginsundan sa paglupad padulong sa Singapore kung sa diin sinigin anunsya ang iya nga resignation matapos ang binulan niya pagprotesta sa mga pumuluyo may kangtanan sa pag-usmod sa ekonomiya sang pungsod. Napulo kalibo nga mga pumuluyo ang nagsulod sa nagsulong kag nagsulod sa official residence ang presidente kasunod sang napagluntad sang shortage sa pagkaon, gatong kag medisina nga ginanto sang 22 ka milyon nga mga pumuluyo sa Sri Lanka humanin sang tinalikdan nga tuig. Payag sang malapit nga associate ni Rajapaksa nga maubos na ang Singapore visa sini subong nga Webes. Dugang pa sini nga nag-apply man para sa extension ng anay presidente apang wala na pahanugutan tubtob kahapon. Ginapahayag naman sang source nga si Rajapaksa ang nakaplano sa karon nga maglupad sa Thailand para sa malipot nga pagtinir sa lugar antes ini nga magbalik sa Singapore. Ginkumpirmar sang Thai Foreign Ministry nga sila nakabaton sang request gikan sa Colombo para sa pagbisita sang 73 anyos nga napahalin nga leader sa Thailand kadungan sang pagpasalig nga ini ang hindi magpangayo sang political asylum sa pungsod. Samtang sa atong katapusan nga balita international, liton kita sa Estados Unidos.
nagabalibad si former US President Donald Trump sa pagsabat sa mga pamangkot sa idalom sang oath sa New York. May kantanan sa ginaligar fraud sa negosyo sa iya nga pamilya. Ini kasunod sa legal pressure nga nagtangkas na sa anay presidente matapos ang pag-raid sa Federal Bureau of Investigation ng FBI 2 ka adlaw na ang nakaligad. Payag pa ni Trump nga wala na ini sa mahimo kundi ang i-invoke ang Fifth Amendment nga nagapanugot sa individual nga magpabilin sa paghipos agod nga maproteksyonan batok sa self-incrimination sa pagpangatubang naman sa mga palamangkutanon. Sa statement ni Trump, siya ang nagbalibad nga magsabat sa pamangkot sa idalom sa kinamatarong kag privilege para sa tanan nga mga pumuluyo sa idalom sa United States Constitution. Santo naman sa aviso sa iya nga legal counsel. Sunod sa kay Trump, kung ang pamilya, kompanya, kag tanan nga mga tawo nga yara sa palibot ang target sa wala basihan ka politically motivated nga witch hunt nga suportado sa mga abogado, prosecutor, kag fake news media, siya ang wala naman sa nabilin nga mapilian. Kalakip sa ginapamangkot sini sa pensar amo ang raid sang FBI sa Apuluyan sa Mar-a-Lago sang Lunes. Ipag ni Trump sa social media kahapon nga siyang yara sa opisina sa New York Attorney General Letitia James nga ang investigasyon ang kabahin sa maktibo nga mga pagpanalawsaw sa mga negosyo kay iban pang nga mga aktibidad sa bahin sa mga brass billionaire. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, santo sa latest figure sa Bureau of the Treasury, nagpanaog sa 62.1% ang katumbas ang outstanding debt sa ekonomiya sang pungsod sa pagtakop sang Hunyo. Ini ang mas manubo sang sa 63.5% debt to GDP o gross domestic product ratio santo sa tali sa katapusan sang first quarter. Ang pinakamataas humalin sang 2005. Officer sa decline, ang latest level ang mas mataas gihapon sa international threshold nga 60%. Madunduman niya nagpanaog sa pwesto si former President Rodrigo Duterte sang Hunyo kung sa diin ang outstanding debt sang gobyerno ang nagatindog sa 12.79 trillion pesos bangod sa pagdako sang kautangan tuga sang COVID-19 pandemic, samtang domestic debt ang nagtindog naman sa 42.6% sa GDP sa katapusan sang second quarter nga mas manubo gikan sa 44.4% tatlo ka bulan na ang nakaligad. Apang nagsaka naman sang gamay ang foreign loans sa 19.5% sa economic output gikan sa 19.1% sang first quarter. Suno kay RCBC Chief Economist Michael Ricafort, yang madasig nga pagsaka sang revenues ang nakabulig sa pagpanubo sang ratio, ang pagkadula sang large-scale lockdowns bilang kabahin sang istrikto nga tikang ang nagtugaman agud nga maggasto ang gobyerno para sa dugang nga mga financial aid kag foregone collections. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 54 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 7 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 29 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 14 pesos and 77 centavos. Samtang Euro may baylo nga 56 pesos and 73 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded ang nagabalor 69 pesos and 10 centavos, tubtob 69 pesos and 60 centavos. Ang premium nagabalor 69 pesos and 85 centavos, tubtob 73 pesos and 59 centavos. Ang diesel nagabalor 73 pesos and 58 centavos, tubtob 74 pesos and 27 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nagtaliwa na nga na sprint queen sa Asia nga si Lydia De Vega kagabi. Si De Vega 57 anyos ang nagtaliwan matapos ang malawig sini nga pagpakigbato sa breast cancer. Ang announcement ang inbuyan sang anak sini nga si Stephanie Mercado de Swatter sa iya nga social media account.
Santo sa post, nagakalisod ang ilang nga pamilya sa pag-anunsyo ang iya Iloy ang nagtaliwan na kagampi Agosto 10 sa Makati Medical Center sa 2018 si De Vega ang na-diagnose nga may stage 4 breast cancer. Tinilitdan nga bulan siyang ginpaidalan sa brain surgery. Apang ang surgery, ang wala nangin madinalagon kung sa diin siya ang nagkapabilin sa intensive care unit humalin sa adto. Si De Vega ang isa ka 4-time Asian champion, 2-time Asian Games gold medalist, kag 9-time Southeast Asian Games gold medalist. Siya ang ginkilala bilang Asia's fastest woman sa atong 1980s. Samtang liton kita sa aton sininga showbiz news, isa na ka first time daddy ang 44 anyos sa si comedian actor Smokey Manaloto. Sininga si Mana, gipakigbayan sa komedyante ang sininga personal milestone. Pinagi sa TikTok video kung sa dinging chronicle sini ang pagbusong sa iya partner tubtob sa pagbunag sang ilalabing una nga baby boy. Natukiban sang couple ang pagbusong sang Disyembre tuig 2021. Samtang ginwelcome naman sa mga ini si baby Kiko sa Agosto 4. Sa imbukada nga mga segundo sang video, gimpag ni Manaloto ang iya ukon ang siya isa na kamay sa edad nga 40 o kunyara na sa 40s. Sunod diri may mga naghambal sa iya nga siya wala na sang tsansa pa kag siya ang nabiyaan na sang biyahe. Gani ini man ang iya nga ginpensar nga napamatudan sini nga sala sila. Sa Instagram sa Miyerkules, ipakigbayan ni Smokey Manaloto ang video ni Baby Kiko nga nagabaton siya sini nga morning blessing gikan sa kay Bishop Ernesto Ongtioko sa bayan sang Cubao. Apang apisan naman nga gipakita ni Manaloto ang iya sini nga partner sa TikTok ukon sa iya sini nga post wala sinigin pakigbahin ang identity sa iya sini nga partner. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang tagipusuon ng isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ang tawo, gani nagakadapat lang ngay ni ang halungan. Paano bala mapabilin nga healthy ang aton nga heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga mangin aktibo kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabug-aton. Agud nga malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan o kon untaton ang pagpanigarilyo o kon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, dapat nga yara lang sa moderasyon. Dapat man nga kontrolo ng kolesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sabay naman sa aton sinibalitang espesyal, nalakip ang Makati, Quezon City, Manila kag Cebu sa listahan sa pinakamahal nga mga syudad sa Asia nga estaran sunod sa mid-2022 Cost of Living Index sa bayan sang Nombio. Apisal nga ini ang pasunod sa bayan sa syudad, sabay naman cost of living, mas mahal naman ang renta sa Makati, ngayara sa ika-20 nga rank sa Asia. Insundan sa Manila, ika-30, Cebu nga ika-54, kag Quezon City nga ika-63. Mas mahal ang groceries sa Makati nga ika-23 sa Bilog nga Asia, Cebu nga ika-50, Quezon City nga ika-51, kag Manila ang yara sa ika-54. Sabay naman sa purchasing power, nagapanguna sa apat ang Manila nga ika-91 sa bayan sang Bugos nga riyon sang Asia. Insundan sa Makati nga ika-97, Quezon City ika-98, kag Cebu nga ika-102. Santo naman sa estimator sang Nombio ay isa ka pamilya sa Makati nga may apat ka mga miyembro ang may monthly cost nga 123,082.35 pesos. Magluwas sa arkila sang balay ang isa ka persona ang may monthly cost na 35,001.21 pesos. Kagula pa diri madala ang arkila sa balay. Ang Makati ang 44.05% na less expensive sa bayan sa Singapore. Sa Manila naman, isa ka pamilya may apat ka mga miyembro ang may monthly cost na 123,082.35 pesos. Magluwas sa arkila sang balay. Ang isa ka persona may monthly cost na 29,089.17 pesos. Kagula pa din nadala ang arkila sa balay. Ang Manila ang may 54.74%
nga less expensive sa Singapore. Sa Cebu City, ay isa ka pamilyang may 4 ka mga miyembro ang may monthly cost nga 96,907.80 pesos magluwas sa arkila sa balay. Ang isa ka persona ang may monthly cost nga 27,513 pesos kag wala pa din nadala ang arkilaman sa balay. Ang Cebu, ang 56.79% nga less expensive sa Singapore. Samtang sa Quezon City, ang isa ka pamilyang may 4 ka mga miyembro ang may monthly cost nga 108,395.48 pesos. Magluwas sa arkilasang balay. Ang isa ka persona ang may monthly cost nga 32,858.18 pesos kag wala pa man diri nadala ang arkila sa balay. Ang Quezon City, ang 49.80% nga less expensive sa Singapore. Mayara sang 107 countries sa listahan ko sa din ang Beirut, Lebanon, ang nagapanguna kag ang Peshawar, Pakistan ang pinakaulihi. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takla las 6 sa mga kabombo, liton kita sa dalagan sa aton sininga panahon. Sabayan sa weather update, ang southwest monsoon nga makaapekto sa nakatungdan nga bahin sa Central Luzon, ang Bataan, Zambales kag Calayan Islands ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon na pagulan kag pagpanaguob tugas sang southwest monsoon. Ang Metro Manila ay nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang nakatungdan nga bahin sa Luzon ang makabatsyag sa makasarangan tubtob sa mabasko nga huyop sang hangin padulong naman sa nabagatnan nakatungdan tubtob sa nabagatnan na silangan ang baybayon, mangin makasangara o kung makasarangan tubtob sa mabasko nga pagbalod. Ang nabilin nga bahin sa pungsod, ang makabatsyag naman sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa bagatnan tubtob na bagatnan na silangan ang baybayon, mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa aton sining temperatura sa Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 6% ang tsansa nga magaulan, ang hangin may kabaskugon nga 3 kilometers per hour with mostly cloudy. Samtang sa Tugigaraw, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 96% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ay may kabaskugon nga 1 km per hour with light rain. Samtang sa Tacloban naman, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 86% gid ang tsansa nga magaulan diri, ang hangin may kabasugon nga 0.4 km per hour with overcast clouds. Samtang sa Coronadal, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 96% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ay may kabaskugon nga 0.5 km per hour with scattered clouds. Diri naman sa syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 84% nga magaulan ang tsansa nga magaulan diri sa syudad, ang hangin yala naman sa kabasugon nga 1.2 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:38 sa bungaga kag magatunod las 6:09 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 42 minutos na nakalipas sa taglag las 6 sa mga kabombo. Kamoy adto ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 11 na kita sa bulan sang Agosto tuig 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports, second edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkapasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, hindi magdinalok. Madamo nga mga drivers ang nagareklamo kay kuno ila biyahe magapamigado, magajuta ang ila nga pasahero sa libreng sakay sila magakadto.
Apang ang ini nga programa, makaisa lang sa isa ka semana, kag hindi man tanan nga pasahero ang makabenepisyo, gani wala sang dapat nga ireklamo. Kasami driver man gani ang ginapamatian, sa ayuda hindi man sila mawadan. Gani tani initio naman, agud nga mga pasahero sa ayuda makaambit man. Libre nga sakay programa sang Vice Presidente. Siyudad sa Bacolod isa sa mga beneficiary. Dapat pasalamatan kay hindi tanan ang nakaambit sa libreng sakay nga project. Tani panumdumon man sang sektor sang transportasyon. Sila mahimata man nga sa tagsakadlaw nagapanglakaton. Hindi basta-basta ang imo pagagastuhon sa pliting ang kamahal walay tupong. Ang ini pangunahuna pananawan ang ipadala ni Rafi Castro sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Ako si Maria Elena Canilio sang Barangay Pasil, Ibi Magaluna, Negros Occidental. Nagdaog sang 2,000 pesos nga ka sa isa ka balde sang orokan nga puno sang grocery. 1,000! 1,000 bagit! 2,000 tanan. Okay, bamadaan 2,000 pesos na bato ni Ma Maria Elena Canilio. Kapasalamat kid ako sang dako kay ako nakadaog sa sini nga promo. Ang ako nga nadaog ni dako ni nga bulig para sa akong kay ibakal ko pa ni sang entry ang event bakal ko man sang bugas. Nagdaog ako sa online activation sang Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Ako nag-agdaman sa inyo kamo nga nagapamati diri sa Bacolod kag sa Ibi Magaluna sang Negros Occidental kung sino madabot sang Bombo Radio. Kung kamo gusto mag-intra sini nga promo, mag-intra na kamo para magdaog makamo para sa akon. Star FM, it's all for you. Basta Radio Bombo number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Sari-Sari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga 8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Webes Petsa 11 sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Webes ika-8 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sugdalong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod Kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Sa lugar ko na sa riin napatay ni nga senior citizen ng dalaki matapos nga nabungguan sa motorsiklo dira sa maya barangay Damgo Banwa sa Ibi Magalona. Isa pagida ka nagabisikleta ang nabungguan sa motorsiklo. Ang resulta Banwa duha ang pilason. Bomo Carla may defensor sa report. Kamin. Bomo Carl. Yes, Bombo Arlene. So, isa ka nagaluntad nga aksidente sa may area sa Ibi Magalona. Bombo Arlene kung sa diin, diri man na luntaran o kung diri man na sagiran ang ining senior citizen Bombo Arlene nga napatay gid no sa may area sa National Highway Barangay Damgo, Ibi Magalona, Negros Occidental. Ang biktima diri among gikilala kay Ronelo Osorio, 58 anyos, kag residente sa barangay 2 Poblacion, Ibi Magalona, kag sakay ini siya sa Barako 175 nga motorsiklo Bombo Arlene, kag isa diri ka biktima among gikilala kay Kent Saberia, 21 anyos, residente sa barangay Tumutong, Ibi Magalona, nga gadala ini sang iya sini nga bike o kon bisikleta Bombo Arlene. So sa initial nga investigasyon sa kapulisan, samtang ini nga victim 1 o kon ang ini nga motosiklo nagapadulong ini north to south na direksyon, accidentally nabungguan niya ining naga-bike Bombo Arlene, kag ini sila gindala man sa gilayon sa hospital. Ining victim 1 gindala sa Bacolod Regional Hospital, kag ining victim 2 gindala sa Silay Hospital Bombo Arlene. So gabi na tabo Bombo Carl, gabi. Bali Bombo Arlene ini yes gabi na tabo no, kagabi ni sang kagabi na tabo mga alas 7:57 sang gabi Bombo Arlene. Okay, kay basta mga amo na maginahinay lang gid kay kun kada isa nagahalong malikawan ni nato ng aksidente. Yes, amo gid gani Bombo Arlene no, ti kung kaisa hindi mo gid pulong gid Bombo Arlene no ang aksidente. Pero ini ang naga-bike Bombo Arlene, ini siya sa outer lane Bombo Arlene no, naga-bike ang iya siniyang ginabaykan is outer lane na Bombo Arlene. Kay daragi ba na dapat ang ilayang kuan mo ang ilang lane na bala Bombo Carl, because slow moving sila. Hindi ba ni motor vehicle. So kung may malabayan ka nga naga-bike, medyo hinahinay kagid.
Amo gid gani Bomberlin amo man gani ang kaisa nga dalan Bomberlin may ara gid bike lane. Makit-an ini naton ang bike lane sa area sang circumferential diri sa main road gid Bomberlin do wala gid kita may makit-an gid nga bike lane pero halos tanan dapat gid nga naga-bike sa may higad gid o kon sa outer lane gid Bomberlin. Okay. Samtaisan man sang isa man nga ginpatigayunan sang bypass operation sa may Purok 5, Barangay Agisan, Himamaylan City, Bomberlin. Kag ang suspesado diri among ginkilala kay Christian Paul Castillo. Christian Paul Castillo, 32 anyos, residente sa Purok, Barangay Agisan, Himamaylan City, Negros Occidental. Kag ini siya Bomberlin na samtang ginakandakan sa bypass operation ang suspetsado nakapalagyo kag wala na hibaloan nga direksyon Bomberlin pero nakwaan ini siya sa aton sinigang kapulisan sa Himamaylan City Police Station sang anom ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu kag nagabugat ini 3 grams kag nagabalor 20,400 pesos Bomberlin. So subong yari na ini siya sa kustudiya sang Himamaylan City Police Station for proper kon ang mga nakumpiskar Bomberlin gindala sa NOC PFU for laboratory examination kag padayon ang pagpangita sa suspetsado Bomberlin. Pero pwede man na siya gyapon masakana sang kaso kay may na-recover sa iyang possession. Yes, Bomberlin no kay tungod nga may na-recover kag ini Bomberlin ara na sa laboratorio. So, ini siya mapasakain sa kaso sa pag-violar sang RA 9165 Bomberlin. Okay, sige, Mamo Carla, thank you, Ged. Bomberlin na mo yung report, gikan sa patrol, ini si Bumbo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Maraming salamat kay Bumbo Carla, may defensor. 2 minutos sa banwa na bilinante sa alas 7 sa aga. Standby kamo dugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radio. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy. Magandang umaga, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Agosto 11 na, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang pakikiramay patuloy ang pagbuhos matapos na pumanaw kagabi ang tinaguriang sprint queen at legend na si Lydia De Vega. Samantala, Department of Justice naman nanindigan, wala pa ring balak iatras sa mga kaso laban kay dating Senadora Leila De Lima kahit inabsuelto ito ng ombudsman. Ang Senado naman may paglilinaw sa ipaiiral na lockdown simula yan sa August 15 o sa araw na ng Lunes. Ang Department of National Defense muling nagpaliwanag sa tuluyang pag-terminate na sa pagbili ng 16 na choppers mula naman sa Russia. Ang Bureau of Customs naman sinimulan ng magsagawa ng profiling ng suspected smugglers, partikular na may kinalaman sa agricultural products.
Sa ating international news naman, ang Taiwan todo alerto pa rin ngayon sa hakbang ng China kahit na inanunsyo nila na natapos na ang controversial na military drill. At sa entertainment news naman, ang newly crowned na binibining Pilipinas Globe na si Chelsea Fernandez, grateful sa naiuwing corona at handa nang ipresenta ang Pilipinas sa international stage. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, patuloy po ngayon ang pagbuhos ng pakikiramay mula sa mga kababayan, mga fans at ilang leader ng sports sa bansa para sa pamilya na iniwan ng pumanaw na tinaguriang sprint queen at legend na si Lydia De Vega Mercado sa edad na 57 anyos. Una rito, kinumpirma kagabi ng anak nitong si Stephanie Mercado na pumanaw ang ina habang nakakonfine sa Makati Medical Center. Kung malala, taong 2018 nang madiagnose siya ng breast cancer at nitong nakalipas na buwan ng Hulyo ay naging critical na ang kondisyon kaya nagpa-confine na ito sa ospital. Tinaguri ang isa sa pinakamagaling na atleta sa bansa si De Vega na kung saan nga ay namayagpag ng husto ang kanyang karera o karir noong dekada 80 at 90. Nagwagi siya ng 9 na gintong medalya sa Southeast Asian Games at Asian Games. Ang dating track queen ay nagkamit din ng 4 na Asian Athletics Championship, 2 noong taong 1983 at 2 noong 1987 at 2 Asian Games gold medals noong taong 1982 at 1986. 2 beses din itong lumahok sa Olimpiada bilang kinatawan ng Pilipinas taong 1984 at 1988. Matapos ang tagumpay ni Lydia De Vega sa huling 2 Southeast Asian Games noong 1993, ay nagretiro ito sa edad pa lamang na 30 anyos kung saan ang huling sabak nito ay tinaguriang Manila Fujian Games. Mayroong best record si Lydia De Vega na 11.28 seconds. Ito po sa 100-meter dash na isang national record. Umabot ng mahigit 30 taon, exactly 33 years, bago nabasag ang record ni Lydia. At nangyari ito nito lamang nakalipas ng 2019 Southeast Asian Games nang ito'y mabasag naman ng Pinay athlete o Filipina athlete na si Christina Nat. Huling nakita sa publiko si Lydia De Vega noong 2019 Southeast Asian Games kung saan nga kasama niya ang ibang mga sports legends sa opening ng torneo at ginarin ay para naman sa send-off ng mga atleta. Kung malala, wala nang ianunsyo ng anak nito na ukol sa kalagayan ng ina nitong nakalipas na Hulyo 20 ay bumuhos ang tulong pinansyal mula sa gobyerno at maging nag-utos din ang Pangulong Bongbong Marcos at maging kay Paul Volter at Olympian na si Ejo Biana ay nagpaabot din ng kanilang pinansyal na tulong maging sa Philippine Olympic Committee, ang PCSO at iba pa. Samantala naman sa iba pang balita, naninindigan ng Department of Justice na wala silang balak na iatras ang kasong may kinalaman sa iligal na droga laban sa nakakulong na si dating Senador Laila De Lima sa kabila ng pag-dismiss ng Office of the Ombudsman ng bribery case laban sa kanya. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, ipapaubayan na lamang ng Department of Justice sa mga korte ang pagdedesisyon kaugnay sa merito ng illegal drug cases ng dating senadora. Una rin nito ay maging ang Senado, ang 2 opposition senators ay naghain din ng panukala na humihiling na palayain na mula sa Philippine National Police Custodial Center sa Camp Crame si De Lima. Inamin naman ni Secretary Rimulya na ilang mga grupo na karamihan ay mga diplomats ang dumulog sa kanya at umapila na i-withdraw na ang mga kaso laban kay De Lima. Ang iba namang Department of Justice officials ay nagpaliwanag din na tapos na raw magpresenta sa korte ang departamento at pagkakataon na ng dating senadora na maglatag naman ng ebidensya. Kung maalala, mula pa noong February 2017 ay nakakulong na si De Lima sa ilalim niya ng dating administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Patuloy namang itinatanggi ni De Lima ang mga aligasyon laban sa kanya. Samantala naman, sa iba pa natin mga balita, hindi sinangayuna ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang panukala ninihain sa Kamara na tanggalin na ang mandatory retirement age sa mga manggagawa sa gobyerno. Ayon sa kalihim, kailangan pa rin ang malalimang pag-aaral hinggil dito dahil sa hindi lamang isa itong simpleng usapin. Kailangan din daw na timbangin pa ang mga advantages at disadvantages.
Una rito, batay sa panukala dyan sa Kongreso, ang isang government employee na umabot na raw sa edad na 65 anyos ay maaari niyang ipagpatuloy ang pagiging empleyado basta qualified ito sa occupational qualification sa kanyang trabaho. Tinutulan naman ito ng Civil Service Commission dahil sa kung tatanggalin ang mandatory age retirement, baka magkaproblema naman ang pondo sa GSIS para naman sa magiging mga pensyonado. Kung malala, batay sa umiral na probisyon ng Labor Code, ang compulsory retirement age ay pagsapit ng kawani sa edad naman na 65 anyos. Abangan mamaya, kukuha tayo ng follow-up report at pipilit natin magkaroon ng panayam dito pa rin sa masalimuot no sapin ng asukal, kung saan kahapon nga ang Pangulong Bongbong Marcos ay kanyang pinigilan na mag-import ng 300,000 metriko tonelada. At ginari may follow-up din tayo dito po naman sa pagpanaw kagabi ng legend sa larangan po ng sports, itong si Lydia De Vega Mercado. Samantala mo ng Senado, abay may paglilinaw dahil sa simula sa Lunes, lockdown sila doon. At may mga detalye pa niyan si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, ngayong araw ay Huwebes, kaya walang sesyon. At bukas din, Biyernes, ay wala rin sesyon. So, sakto, bilang paghahanda ito sa inaasahan na pagpapairal ng temporary lockdown. Simula yan sa araw ng Lunes, Agosto 15. At kaugnay nga niyan ay nagbigay ng ilang paglilinaw itong si Senate President Migs Zubiri kaugnay sa ipapairal na lockdown. At kabilang nga, Bombo Elmar, ito yung magiging mga mas mahigpita na protokol simula sa Agosto 15. At una, magkakaroon ng lockdown para sa mga guests. Ibig sabihin, mga bisita lamang sa loob ng 3 linggo. Maliban na lamang sa mga resource persons sa panahon ng pagsagawa ng committee hearings. At ito ay limitado lamang sa 3 per agency. So 3 lamang yung magiging halimbawa kung ang Department of Health ay 3 lamang yung papayagan na makapasok at yung iba pa ay maaari makapag-participate sa pamagitan ng online or video conferencing. Yung resource person ay kailangang magpresenta ng negative RT-PCR test result na may roong QR code at ito ay taken within 24 hours o kaya ay negative antigen test result na taken within 12 hours mula sa Department of Health accredited facility. At yung isa pa ay sa panahon ng session duties, 2 staff lamang kada senador ang ipapayagan na makapasok sa plenary. At sa mga elevators ay 5 katao lamang ang limitado na papayagan at kailangan na maipairal. Pero Bombo Ermal, ang magandang balita rito ay yung mga miyembro kawani ng media ay batay doon sa ipinalabas na guidelines ng Senate Secretary ni Renato Bantog ay papayagan naman at hindi na kailangan pa na kumbaga ay magpresenta ng antigen o kaya RT-PCR result, Bombo Elmar. So ang media ay exempted doon sa lockdown, ika nga papayagan. At isa pang magandang balita, yung catering ay hindi na raw kakailangan. Paklans na lamang daw, Bombo Elmar. So, hindi naman masyado na mahigpit yung ipapairal rito at parang normal day-to-day lamang. Maliban na lamang sa mayroong mga limitasyon, lalo na doon sa mga guests o yung mga bisita na hindi naman regular na nagpupunta sa Senado, Bombo Elmar. Yes, baka may statement dyan si Senator Migs Zubiri, Bombo Raymond. Ito, pakinggan natin, Bombo Elmar, yung bahagi pa ng isinagawa kasi din na kumbaga booster shots sa mga empleyado ng Senado kahapon, Bombo Elmar. Yung guidelines po namin sa exposure ng Senado, let's say kung may staff po sila na exposed sila sa COVID-19, binibigyan po natin sila ng pagkakataon ng 1 week to go virtual online. But they have to test immediately after a week. Kung negative po sila, they can go back to work. Pwede po sila bumalik muli sa Senado para sa face-to-face. And also, in a way, we make the announcement para alam ng taong bayan din na nagtatrabaho din po sila but online, virtual. Medyo alarming, but I'd say the silver lining among all of this is that hindi naman severe yung mga kaso nila. Hindi po sila na-hospitalize. I spoke to Senator Amy, she's doing well. I spoke to Senator Alan
patapos na daw, wala na. Negative na nga daw yung kanyang antigen. They just give this week. Next week, balik trabaho na muli siya. We spoke to the staff of Senator Villar. Medyo sipon ang nararamdaman niya. So, hindi ganun ka grabe. Yung ayaw lang natin, and we must be responsible about this, we should not spread it to our colleagues and to our fellow government employees. Kaya, pag may sintoma, test. Pag may positive result, isolate. Kusang loob, mag-isolate. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senate President Mig Zubiri. So isinagawa o ipapaira ang naturang mas mahigpita na protocol Bombo Elmar dahil nga sa pagpositibo ng tatlong senador. Nauna rito si Senator Alan Peter Cayetano at itong si Senator Cynthia Villar at itong si Senator Amy Marcos. At last week pa nga, nakaharap ko pa itong si Senator Cynthia over a lunch, Bombo Elmar. Pero noong Martes, noong nag-take tayo ng RT-PCR test, ay negative naman. So kumbaga parang just to show na talagang hindi naman masyadong ganun nakakahawa dahil eventually yung mga Senate media ay wala namang nahawaan. At yung mga marami nahawaan dito ay yung mga staff nila, Bombo Elmar. Pero siyempre yung tatlong mga senador na yan, Bombo Raymond, it's something to think about na tatlo yung nagpositibo, Bombo Raymond, 24 lang naman sila. Actually, dyan sa Kamara, mas maigpit pa dyan yung pinapatupad na health protocols at maging sa Malacanang. Bombo Raymond, kumpara dyan sa Senado, Bombo Raymond? Well, doon sa Kamara ay every Monday yung kanilang antigen test. The same goes with Malacanang din. Every Monday din. Tapos effective na yun, parehas for 1 week. Sa Senado naman, medyo mas maluwag. Tama ka, Bombo Elmar. Lalo na doon sa Senate media. Dahil, I don't know kung ano yung logic, pero batay nga kay Senate Secretary Bantog ay exempted provided na yung mag-cover ay yung mga regular na miyembro ng Senate media. Hindi na kailangan pa na magpapasa ilalim either once a week or every twice a week. Bombo Elmar, exempted. Ika nga, kung diretsahang kumbaga statement, Bombo Elmar. Bombo Raymond, nalaman ko na parang ang ayaw lang siguro ng mga senador, di ba may mga dyan sa plenaryo, may mga upuan dyan, na pwede mga bisita at mga staff, pwede magtambay dyan sa gilid. So wala na yan, Bombo Raymond, kung ganon. Yes, dati kasi may pinapayagan na mga guests, kumaga, pero merong social distancing magkakalayo. Pero mas maluwag noong dati, last week and over noong the other week, Bombo Elmar. Mas maluwag. Pero ito nga, nagkaroon ng biglang nagpositibo, 3 ng mga senador at mga staff nila. So ngayon ay hindi na papayagan. Actually, yung papayagan na lamang, halimbawa kung may Senate hearing per committee, 3 na lamang na kinatawan ng isang ahensya na ipapatawag yung papayagan, Bombo Elmar. So limitado na lang mo talaga, hindi nakasama yung iba pang mga bit nila ng mga aid, Bombo Elmar. Okay. So kung sa Monday, Bombo Raymond, kailan naman papasok itong mga senador na? Kung sakasakali na 3 ngayon na naka-quarantine, Bombo Raymond? Well, itong si Senator Alan Cayetano ay most likely ay pwede na next week, Bombo Elmar, dahil patapos na yung kanyang quarantine at sabi nga ni Senator Zubiri ay negative na siya sa antigen. So most likely ay maaaring makabalik na sila ng next week. Pero sa pag-iingat pa rin ay pwede naman na sila ay makikibahagi sa anumang mga committee hearings sa pamamagitan remotely, sa pamamagitan ng online o kaya yung video conferencing Zoom, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, so antabayan pa natin yung mga magiging pang mga pagbabago, adjustment dahil sa mas maigpita na health protocols dito sa Senado. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bago tayo magpatuloy ay ating makakapanayam po, maraming beses po na naging congressman, kinatawan po siya, nagtapos sa Ateneo bilang summa cum laude. Humawak ng maraming posisyon, chairman ng Federation of Free Farmers at dating naging secretary ng Department of Agriculture, Leonardo Montemayor. Magandang umaga po sa inyo, sir. Ang inyong kasama ngayon si Bombo Elmar, aking co-anchor, si Bombo Everly. Good morning po sa iyo, Secretary Montemayor, sir. Good morning din, Bombo Elmar at kay Bombo Everly. Thank you for the invitation.
Ako, pasalamat po kami. Unang-una, napakaaga. Nasa linya na po kayo sa Zoom at live ka ngayon nationwide, worldwide. Unang-una, reaction nyo po muna. Matagal na po kayo dyan sa agrikultura. Isa kayong veterano din, di lang mamabatas. Alam nyo naging agriculture secretary po kayo. Yung desisyon po kahapon ng Pangulong Marcos mismo, pinigilan niya ang importation ng 300,000 metric tons ng asukal sa kabila ng panukala ng mismo ng Sugar Regulatory Administrator ito. Sinasabi kasi ng administrator, yung SRA, yung inventory hanggang katapusan na lamang ng buwan yung reserba o ng ating asukal. Magkakabusan na raw ng asukal. Ay kailangan na mag-angkat. Ano po masabi niyo ito, Secretary Monte Mayor, sir? Unang-una, Bombo Elmar, talagang nagulat ako at nagtataka ako sa mga pangyayari. Kasi the last couple of days or week, nagkaroon na po ng kasunduan. Yung iba't ibang mga stakeholders sa industriya po ng asukal, kabilang na po rito yung ating mga sugar farmers, sugar planters, mga millers, at pati na po ang SRA na magkakaroon po tayo ng kakulangan talaga sa supply ng asukal kung kaya't kailangan ng umangkat. At ang napagkasunduan na volume sa aking pagkaalam ay 300,000 metrico tonelada to come in as early as if not within August, by starting September po. So akala ko tapos na ang usapan. So ang kulang na lang, pag-issue po ng tinatawag na sugar order mula po sa board po ng Sugar Regulatory Administration para magkaroon po ng pahintulot o legal na papel para ipagpatuloy po yung importasyon. So tapos pinost na po sa sa I think website ng Sugar Regulatory Administration yung sugar order, tapos I think it was also registered with the UP Law Center pursuant to the protocol bago maging effective po itong batas, order na ito. So akala ko tapos na. Tapos bigla na lang nagkaroon ng announcement mula sa ating press secretary Richie Angeles, na according to her, yung daw pirma doon sa Sugar Board, hindi daw pirma ni Presidente. At nung tinignan ko rin po, yung nakapost sa media both mainstream at saka social media, apparently ang lumagda doon si Undersecretary Leo Sebastian po ng Department of Agriculture. Kasi siya po yung kanyang alternate representative ni Pangulong Marcos sa board po ng SRA. So, but I think nakalagay din doon sa nakita kong scanned copy ng order, pumirma si Yusek Leo for President Marcos in his capacity as chairman also of the SRA board. And then the other board members of SRA, si Administrator si Rafika, tapos yung kinatawan po ng sugar millers at saka yung kinatawan po ng ating sugar planters, sila rin po ay lumagda. Kaya sabi ko, nasaan ang problema? Baka ito parang kutob ko lang, Elmar, baka hindi nagkaroon ng tamang pag-clear ng order nito kay Presidente Bongbong. Kaya nabigla siguro si Pangulong Bongbong kung bakit nagkaroon ng ganyang klaseng kautusan. Hindi man lamang siya kinuna ng permiso o clearance. Alam mo, sign on his behalf. Alam mo, Secretary, yung tatanong ko sa iyo, talagang updated pala kayo sa mga, minsan tawag nga natin dito, mga chismis-chismis dyan, talagang nakarating kagad sa inyo. Yung saan ang tanong ko sa inyo, itong mga usapin ito na may questionable, in fact, mamayang alas 11, magpe-press conference dyan sa Malacanang, kung din natin, baka iskandalo to, o kaya naman, anong lilinawin ng Malacanang. Siya nga pala, Secretary Montemayor, yung kalakaran dyan sa pag-asukal, dito sa Pilipinas. Sinasabi raw kasi may 3 klase ng asukal. Yung Class A para sa export ng Pilipinas, Class B para sa domestic consumption dito sa bansa. Yung Class C yung reserve. So, yung panukala kasi lumalabas, yung Class A na pang-export ay gawin na lamang Class B para sa domestic consumption para maibsan yung kakulangan kung sakaling kulang talaga yung inventory. Anong nasisilip dito, Secretary Montemayor, sir? Kasi yan, Bombo, Elmar,
Yung kasing Class A, ang pagkaalam ko dyan, kuwan yan export po ng sugar natin sa United States. Bunga nung meron tayong sugar quota kung saan taon-taon nag-allocate ang Estados Unidos ng certain volume na pwede po nating iluwas papuntang US at binibigyan po ng mas magandang presyo. Meron pong premium. So we have always wanted to keep that. Kaya po meron po tinatawag na Class A sugar. Yung B po, yun yung kwan po. Yung pag umangkat po tayo o tayo po may produksyon, pang ano talaga yan, from domestic market. Tapos meron yung Class C na alam ko dyan ay para sa reserve po yan for contingencies. And then meron pa yung D at saka E, but basically for exporting po yon sa outside the US sugar quota. So, medyo, abang ko lang kung medyo malikot din ang isip ko dito, kasamang Elmar. Kasi naalala ko tuloy noong 2018, sa kaso, ito ang problema naman dito at that time, yung pong inventaryo po ng bigas sa mga bodega po ng National Food Authority. Nagwa-warning na po noon sina Administrator Jason Aquino sa ating members ng NFA Council at saka economic managers under President Duterte na palitan-paliit yung reserba po, yung buffer stocks ng NFA. Kaya dapat sa lalong madaling panahon, dapat payagan na po yung NFA na umangkat po ng bigas. Umabot pa yata ng down to 1 day or 2 days remaining buffer stocks ang NFA. So, because of that, umakat talaga yung presyo po ng bigas. Di ba? From 39, umakat po ng mga 46 or even up to 50 pesos per kilo. At ang nangyari tuloy, dahil sa krisis na yon, nagamit po yan ng mga matagal na tumutulak ng yung liberalisasyon ng kalakalan po sa bigas na ipasa yung naging rice tarification law noong pong February po ng 2019. So when that law took effect, wala na po yung limitasyon. Wala na po mga permiso sa gobyerno. Basta makakuha ka ng proper certificate from the Bureau of Plant Industry, pwede ka nang umangkat po ng bigas. So yan po, nagka-problema po tuloy yung ating mga magsasaka dahil masyadong bumagsak po naman ang presyo ng palay. So, medyo nag-isip tuloy ako. Sabi ko nga, baka malikot lang isip ko. Baka there are some quarters who are provoking a similar scenario na baka itinatago nila ito kay Pangulong Bongbong. Baka lang naman Kasi bakit? Nagkasundo na kasi yung sugar stakeholders. Dapat umangkat na ng asukal kasi kukulangin talaga tayo. At masyadong mahal talagang asukal ngayon. Di ba? Umabot po ng 100 piso sa ating mga merkado. Bakit all of a sudden naging ganito na bawal? Tinanggi po itong pag-aangkat po ng asukal ngayon. Secretary baka there is something deeper. I hope it's not something deeper but perhaps merely some deficiency sa proseso na hindi man lamang kinuha ang clearance mula po sa ating Pangulo bago i-issue po ng SRA board yung sugar order na mag-aangkat tayo ng 300,000 metric ton of sugar. Balikan ko yung nababanggit po na may sugar quota pala tayo. Katulad yan sa US, may nakalaan doon. Yung Class A na export, nandiyan na yan. So, ibig sabihin, wala palang kulang tayo kung ganun. Kasi sabi mo, may nakalaan din tayo yung pang Class A na sugar, gagawin na sana kung Class B, kung pwedeng ba yun, para hindi tayo maibsan, ganun po ba? Ang narinig nyo dyan, wala talaga tayong kung tutusin. Kasi the mere fact na ang Pangulong Marcos, tinigil niya, ma-report ganong nakarang araw yung station namin dyan, flagship station ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio dyan sa Negros, yung milling nila, imbis na September. In fact, kagabi pala, narinig ko si Rafica, baka agahan nila yung milling ng sugar. Parang medyo kumambyo ngayong Agosto na lamang. Instead of September, iagahan yung pag-milling nila. Anong tingin nyo rito, Secretary Montemayor, sir? Pero kukulangin pa rin tayo ng asukal, Ganun ba? Kasi tinignan ko po yung datos. Gawa po ng yung Typhoon Odette ng nakaraang Disyembre plus yung mga siguro sumobra po yata yung ulan. Plus nagkaroon po ng pagmahal po sa abono kaya nilimit po ng ating mga sugar farmers yung aplikasyon po ng abono. Nagkaroon din ng shift to other crops. Plus meron pa yung conversion issue.
to non-agricultural use, a combination of all of these factors, talaga pong kukulangin po tayo ng supply vis-a-vis the demand. Kaya nga po, ang minabuti po nila ng mga stakeholders ay sumang-ayon po doon sa 300,000 na importasyon. Okay. So kahit na let's say, wag na muna tayo mag-export ng asukal sa US, dagdag na lang sa sugar, sa Class B, local sugar, kulang pa rin eh. Kulang pa rin? Kulang pa rin. Kaya yung problema natin ngayon, masyadong nagmamahal, yung asukal sa pangkaraniwang kwan natin, mamimili, saka end users, magpapatuloy din po yan pag hindi po tayo angkat. Okay, ang aking kuangkor si Bombo Everly, may follow-up question dyan kay Secretary Montemayor. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Secretary Montemayor, sabi niyo nga po, kukulangin pa rin itong asukal. Kung sakali po na tuluyan na nga pong mahinto yung importasyon o kaya ma-delay naman po, ito bang 300,000 metric tons ngayon na kakulangan po natin sa asukal, posible pa po ba itong madagdagan? Posible pa po. Depende po sa magiging pag-aaral po lalo na po ng SRA, siyempre in consultation with the stakeholders. It's possible that 300,000 can still be adjusted pataas. Magdidepende po sa kanilang pag-aaral. Okay. So sa kasalukuyan po ba, masasabi po ba natin na parang band-aid solution pa lamang o pansamantala ito pong ginagawa pong pag-i-import ngayon ng asukal, at ano po sa tingin po ninyo, Secretary, yung dapat gawin po ng ating gobyerno para maibsan po at maibaba ito pong presyo ng iba pang mga mahigit 100 piso po na mga presyo po ng produktong asukal, Secretary? Tama kayo, Bombo Everly, na kumbaga it's a kagyat po ito, yung kumbaga immediate solution to address the lack of supply po ng asukal. Pero hindi po pwede, kagaya ng sinabi nyo, hindi pwedeng ito ay tuloy-tuloy na ganito na lamang ang ating gagawin. Lalo pong madi-discourage ang ating mga sugar stakeholders kung at the smallest sign of possible shortage, ang immediate reaction po natin ay angkat ng angkat. Paano kung kagaya po ngayon, angkat po tayo ng asukal, halimbawa sa Thailand, nagmahal na rin po yung asukal sa abroad, lalo nung nalaman nila na kailangan natin ng asukal. Hawak na po ng mga international traders yung asukal ngayon. Kaya pag tayo namili ngayon ng imported sugar, mahal din po. So hindi po pwede tayo umasa palagi sa importasyon bilang katugunan po sa ating mga pangailangan. So ang lesson talaga po nito, at ito naman po ay madalas pong pinagdidiinan po ng ating Pangulo, ay we have to improve our local capacity to produce sugar. Like for example, now, ang alam ko, yung ating production per hectare, mga kulang yata 63 metric tons. Dapat ma-increase po natin yan ng at least to 75 metric tons para magkaroon tayo ng sapat na supply at i-reduce po natin yung ating mga gastos po sa produksyon. Kailangan po maka-access po yung ating mga sugar planters ng cheaper fertilizer at iba pang mga measures. Secretary Montemayor, narinig namin kayo yung transparency, may nasilip ka. Baka may share ka dyan na data. Ilan pala talaga ang yung nasa inventory natin, at least for this coming weeks or months, Secretary, tungkol pa rito sa, kung makita natin kung meron pa ba tayong stock o kulang ba talaga, Secretary? Meron pa tayong stock with respect to sugar, pero we have to augment that with the imported volume of about 300,000 metric tons para hindi tayo maubusan. Totoo na starting around September, mag-umpisa na po yung sugar milling season. Kaya lang po, yung pumapasok po na tubo na ginigiling po o iniilo ng ating mga sugar mills ay limited limited quantities. So ang talagang pagpasok po ng malaking volume po ng tubo na magiging asukal po ay siguro around October po yan, October, November. So during that period of September, October, lalo na September, dapat papasukin po natin ng imported na asukal.
Okay, i-share ko lamang, no? Kasi yung reporter namin sa labas pala, sabi nila, yung ibang lugar dyan sa Metro Manila, 115 ha, yung kilo ng asukal. So grabe, ang laki ng epekto talaga itong asukal at maraming produkto sa ating bansa at mga usapin, ang kaakibat nitong asukal na ito. Maraming salamat. Unless otherwise, meron pang dagdag na impormasyon ibabagi sa ating mga listeners, Secretary Montemayor, sir? Opo, dapat po tayo magtulungan dito kasi kagaya ng sinabi mo, masyado po ang pagtaas na po ng presyo ng asukal. Yan pong 115 na yan, more than double po yung presyo nung earlier this year. So masyado pong nagdudusa yung ating consuming public, not to mention also even our food exporters, saka food manufacturers. On that note, marami pong salamat, Secretary Montemayor, at nice to see you again, Secretary Montemayor, at siya po ang dating Agriculture Secretary. Good morning po sa inyo, Secretary Montemayor. Magandang umaga po ulit at salamat din po sa inyong paanyaya. Salamat din po. Yan po, usapin ang asukal. Samantala naman sa ibang balita, bago tayo magpatuloy, ay balikan natin yung issue dito sa pagkamatay ng legend at icon natin sa sports, si Lydia De Vega. Nung manawagan ng Pangulong Marcos ay natulungan si Lydia, isa sa naunang naghayag agad ng suporta at nagbigay ng financial na tulong ang Philippine Olympic Committee at kasama natin ang presidente at si Congressman Abraham Bumble Tolentino. Actually, supposed to be, i-zoom natin siya pero mobile siya. Medyo mahinang signal. POC President Abraham Tolentino, si Bombo Elmarito, si Bombo Everlaking partner. Good morning po sa inyo, POC President Tolentino, sir. Good morning. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po sa mga nakikinig. Sabi ko kanina, ikaw una kang umaksyon doon sa panawagan ng Pangulo. Anong reaksyon? Statement niyo po muna sa pagpanaw ni Lydia De Vega. Nakikiramay po kami sa malungkot po yan para sa sports community. Sa pagpanaw po ng ating icon, legend. Malaki po na iambag. 17 years old pa lang, dinedicate na niya ang mga laban niya sa ating bansa, sa ating mamamayan. Hindi po matutularan yung kanyang karangalang binigay sa bansa. Naalala ko yung binabanggit po na hindi matutularan. Yung bilang ko dito, nung mag-cover kami dyan, habang ikaw ay namamahala sa Southeast Asian Games, it took Christina Nat about 33 years bago basagin itong record ni Lydia Vega. So tama, napakahirap, Nahirap po. 9 golds sa SEA Games from 1981 to 1993. 2 gold sa Asian Games. At marami pa pong ibang Asian Athletic Championship na sinalihan niya na nakapagbigay din ng karangalan ng ginto, ng medalya. Kaya nga po siya nagkaroon ng, parang naalala ko yung pelikula niyang medalyang ginto. Oo. Medalyang ginto. Ganun siya ka-dedicated sa sports. Kaya kinilala po siya sa isa sa pinakamabilis sa buong Asia, sa sprint queen. Tinakbo po niya 100, 200, ang alam ko po may 400 pa siya. Saka long jump. Pambihirang espesimen itong si De Vega kasi si Christina Nat parang Phil-Am to. Ito parang local talaga na di ba? Palarong pambansa, di ba? Palarong pambansa na discover. Talaga hanggang gintong alay, hanggang talagang nagmula sa hindi naman kagandahan o kaalwanan ng buhay, talagang sabihin natin talagang nagsimula sa mababa na hindi naman ganun kaanuhan ng kanya ang buhay, ang estado ng kanilang buhay. Nagsimula talaga sa mababa hanggang sa umunlad ng umunlad through sports and his earned accomplishment. Sayang nga lang po kung yun yung panahon natin ngayon. Kung yun yung panahon natin ngayon, yung mga na-deliver niya,
hindi naman siya multi-millionaire. O ano? Naging incentives. Oo. Iba na kasi ngayon, ano? President Bambol, ano? Anong kaya ang mensahe dito para sa mga millennials? Tayo, ikaw, nakaabot ka kay panahon ni Licio de Vega. Kami noon, nababasa pa lang namin. So, ano kaya sa mga youth natin ngayon? So, isang po yan, una sa lahat, yung dedication sa sport talagang para sa bayan, para sa ating bansa. Pero ganun pa man, walang pinipili rin eh. Kailangan mag-iingat ka rin sa katawan mo, sa pamumuhay. Walang pinipili ang sakit. Ganun talaga. Yung pang ganyang malakas ang pinagdaanan ng katawan. Siya pa ang malungkot, siya pang tinamaan. Pero ganun pa man, naging inspirasyon ng sports community at ng kabataan si Lijan. Alright, siguro bago ka magtapos para ma-lift naman yung spirit, baka meron kang gustong batiin yung sa chess natin, tapos lamang yes, uli para naman ano po? Totoo po yun, napakaraming sorpresa doon. Even yung team, di po ba, lalo na yung babae. Yung team natin si Frayna, GM. Yes, so maraming surprises, pati nagulat din ako sa standing nung dati nating protege, yung dati nating alaga si Wesley. Board 3 na nga lang siya. Medyo pero walang talo Walang talo si Super Grandmaster Wesley So. Oo, pero ganun pa man yung Uzbekistan, ang daming lumabas na, ang daming nagsulputang bago sa babae, kahit naman wala yung Russian sa babae. Siyempre, Ukrainian, wala kasi yung Russian, kaya Ukrainian, marami, kaya pati tayo, nag-level up na yung Philippines, no? So, magandang magandang accomplishment. Pati nga po pala yung yung para athletics natin. Para. Nakapag-deliver naman ng mga magagandang record, tsaka nalampasan yung ibang mga record. So talagang nagle-level up ng improving all sports ng ang ganda ng takbo ng direksyon ng all sports ng Pilipinas. Lalo na siguro kung malalagyan mapupuna at maganda ang coordination ng PSC at ng POC, hindi pa po kompleto ang namumuno sa PSC. So, mas maganda rin yan kung maganda ang coordination ng dalawang agency, ng government at ng private. Congratulations under your helm, itong mga development to, at nakikiramay ulit kami diyan sa ating sporting world. Maraming salamat, Philippine Olympic Committee President Congressman Abraham Bambol Tolentino, at good morning sa inyo po. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang umaga din po. So yan, kauna-unahang reaksyon mula mismo dyan sa leader ng sports sa ating bansa, kaugnay sa malungkot na pagpanaw ng sporting legend, sprint queen, si Legia de Vega Mercado. Muli, ang pakikiramay ng Bombo Radio Philippines sa mundo ng sports sa pagpanaw na hindi pa napapantayan basta-basta itong si Legia de Vega. Samantala, balik tayo sa ating mga pagbabalita. Dahil sa pipilitin naman ng Department of National Defense na may balik ang pera na naibayad na bilang down payments sa pagbili ng 16 na choppers sa bansang Russia. Una rito ay kinansila ng Department of National Defense ang pagbili ng 16 na units ng M117 heavy lift helicopters para naman sana sa Philippine Air Force. Sa statement ng Department of National Defense, sinabi nila na layo ng pagbili ay para sana sa humanitarian assistance at disaster response at hindi para sa attack helicopters. Mula sa kabuang 12.7 billion pesos, nakapagbigay ng advance payment ang gobyerno ng Pilipinas, 1.9 billion sa Russia. Sa ngayon, muling binuo ng Department of National Defense ang komite para din sa termination ng deal. Asikasuhin din ang komite yung maparefund ang pangunang bayad na 1.9 billion pesos. Gayon din ang pag-asagawa ng diplomatic dialogue sa Russia sa issue pa rin ng project cancellation. At ayon pa rito sa Department of National Defense, ang pag-atras nila sa kontrata ay dahil naman daw sa pagbabago ng prioridad sa bunsod pa rin ng global developments. Una nang sinabi ni dating Defense Secretary na si Lorenzana
na umano'y ang dahilan dito ay dala naman sa paglusob nga ng Russia doon po naman sa Ukraine. Samantala sa iba pang balita, nakapagparehistro ang Department of Health ng panibagong 3,181 na mga bagong kinapitan ng COVID-19 infections sa loob ng isang araw sa buong bansa. Mas mataas ito sa 2,618 na COVID-19 nitong nakalipas na araw. Sa ngayon, ang latest na data sa mga active case tally ay nasa 36,035 na. Sa nakalipas na 2 linggo, ang National Capital Region nga ay nakapagtala ng 15,804 na mga kaso. Sinusundan niya ng Calabarzon na may 10,049 cases. Central Luzon na mayroong naitala din na 5,102 COVID-19 cases. Western Visayas may 2,760 cases, habang sa Central Visayas naman may 2,147 cases. Meron namang 25 nadagdag na nasawi dahil sa deadly virus para marehistro na ang kabuang COVID deaths sa Pilipinas sa 60,889. Samantala, paghahanda pa rin ng Department of Education, ilang araw na lamang ay pagbubukas na muli ng klase. May detalye si Bombo Jovino Gala. Aminado ang Department of Education o DepEd na mayroon pa rin kakulangan ng silid-aralan sa National Capital Region at Calabarzon. Ito ay dahil sa mataas na bilang ng mga mag-aaral na inaasahan na napapasok sa pagsisimula ng face-to-face classes, mahigit 1 linggo pa ang natitira. Sinabi ni DepEd spokesperson Attorney Michael Poa, nakikita nilang solusyon ngayon ay ang pagkakaroon ng 2 hanggang 3 shift sa bawat classroom para masolusyonan ang overcrowding ng mga mag-aaral sa isang silid-aralan. May kakulungan pa rin tayo ng classroom sa Metro Manila. We have strategies for that. But in order for those strategies to be effective, we need to get concrete numbers kung ilan talaga yung ine-expect na mga learners per school. That's why siguro po help us na lang din po sa mga media partners natin, help us na mahikayat yung ating mga learners, mga magulang na i-enroll na yung mga anak nila. Tinayak din ito na may pa rin ipapatupad ang mga health protocols sa bawat paaralan. Again, we are coordinating with DOH to roll out a counseling session for the unvaccinated para naman po mahikayat natin silang magpabakuna na. Para din po sa kanilang kaligtasan yan. And aside from that, we are looking again with the DOH to roll out a mobile vaccination drive para po dun naman sa papayag magpabakuna na, ilalapit na po natin sa kanila yung vaccination. Secondly, on the preparation of the schools. So, ngayon po ang focus talaga natin is una, malinis yung mga paaralan, walang stagnant water because syempre maliban sa COVID, meron din tayong dengue problem at the moment. Maliban po dyan, we will be strictly enforcing yung ating minimum health and safety standards. So, kailangan naka-face mask po yung mga estudyante natin. Kailangan po may alcohol, may mga ganyang may wash facilities at as much as possible, meron po talaga tayong physical distancing. But aside from that, we also need the cooperation, lastly, of the parents themselves. Kung alam naman po nilang medyo may symptoms na yung anak nila, wag na lang po nating papasukin para makasigurado tayo sa kaligtasan ng mga kaklase at mga guro din sa paaralan. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa Malacanang, ang Pangulong Marcos ay makipagpulong daw sa mga health experts. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Hamito. Nakatakdang dumalo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isang aktibidad o pagpupulong ng mga health research experts. At ito ay may kinalaman din sa mga binabalangkas na panukala ukol dito sa paglalagay ng isang tanggapan para sa gobyerno at yan ay pangangasiwaan din ng Department of Health at may gabay ng iba pang ahensya ng gobyerno upang magkaroon tayo ng isang tanggapan na siyang tutugon at may kinalaman doon sa mga dumarating na mga sakit sa ating bansa. Maliban dito, may binabalangkas din ng pamahalaan na isang emergency response na grupo. Ito ay isang subgroup
Bombo Elmar, na siyang nakalaan para sa mga tinutugunan. Halimbawa, kung kalamidad ay dumarating sa ating bansa at ganun din yung mga sakit na malala katulad na lamang ng COVID-19 pandemic. Kaya naman may mga binabalangkas na hakbang ang gobyerno at pinagtutulong-tulungan ito ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. May mga karagdagan pang paliwanag si Secretary Trixie Cruz Angeles. Hindi pa po ganong kalaliman, kundi diniscuss natin how things could be, how the things are and how they can be made better, taking suggestions from the other agencies. Since hindi pa po final yung mga pagbabago ng mga procedures, yun pa lang po ang napag-usapan. Bahagian ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Mamaya alas 11 ng umaga ay haharap ang kalihim upang ipaliwanag ang ilang usapin, lalo na yung tungkol doon sa umano'y dokumento na may lagda ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na may kinalaman doon sa pag-aangkat ng asukal, ngunit pinabulaanan nga ito ng palasyo at hindi raw ito pirma ng presidente. At maliban dyan, may mga iba pang usapin na inaasahan ding matatalakay. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa isla ng Boracay at dyan din sa Aklan, abay, para naman sa mga turista, may nagrereklamo din doon na napakamahal daw, yung ilang issue dyan. Parang naalala ko yung issue dyan sa may Bohol din, at dyan naman sa Kalibo, yung singil sa tinatawag na hair braid, at iba pang mga issue na lumulutang dyan sa Boracay. At nasa linya ang Bombo Radio Kalibo. Yes, Bombo Ninyo. Malay Aklan ang ikinalulungkot ngayon ng lokal na pamahalaan ng Malay Aklan ang muling pag-viral ng isla ng Boracay matapos kumalat ang isang Facebook post. 1,000 pesos ang turistang nagpatirintas ng kanyang buhok. Patuloy ngayon na umaani ng kaliwat kanang batikos ang nasabing post kung saan hayagan umano ang overpricing sa hair braiding sa isla. May mga netizen rin na nagkomento na maging sila ay nakaranas na masingil ang masyadong mataas. Samantala, ipinasiguro naman ni Malay Sangguniang Bayan member Alan Palma Sr. na tatalakayin nila ito sa gagawing sesyon ngayong araw. Kailangan umanong masiyasat ng mabuti ang issue para agad na marisolba at hindi na maulit pa. Aniya, kakabukas pa lamang ng Boracay ngunit ito na agad ang nangyari. Hindi umano naisip ng nasa likod nito ang magiging epekto sa industriya ng turismo. Isa pa sa gustong gawin ni Palma ay gumawa ng ordinansa kung saan dapat lahat ng inaalok na serbisyo sa mga turista ay mayroong nakalagay na presyo. Sa kabila nito, aminado ang opisyal na may iilan pa rin na hindi naglalagay ng presyo sa inaalok na mga sea sports activities, hair braiding at maging sa ilang mga restaurants. Pakinggan natin ang tinig ni Malay Sangguniang Bayan member Alan Palma Sr. Kami po ay gumagawa na ngayon ng paraan para makonsolidate ang lahat ng mga pulisiya at regulasyon na sa ganoon ay hindi na po mangyari ang ganitong bagay. So, on behalf of the people of Malay and Boracay, kami po ay humihingi ng pasensya na may ganitong insidente at pipilitin po namin sa lalong madaling panahon na magawa na ng paraan para hindi na maulit ito. Napakinggan ang pahayag ni Malay SB member Alan Palma Sr. How's that, Bombo Elmar? Talaga bang patok yan dyan, yung pagtitrintas ng mga turista dyan? Bombo Ninyo? Totoo yan, Bombo Elmar. Actually, isa sa mga activities doon sa isla ng Boracay para sa mga turistang mga babae, itong pagpapatirintas or hair braiding sa isla ng Boracay. Parang ito kultura sa isang isla na mayroong nag-hair braid, Bombo Elmar, and other maliban dyan sa hair braiding, marami ding mga activities na ngayon na pwedeng subukan sa isla ng Boracay. Ito nga lang, itong nag-viral ngayon na Facebook post, actually sinabi nga rin na, actually may asosasyon sila ito, may samahan sila, Bombo Elmar, itong tinatawag na Malay Boracay Hair Braider and Traders Association. At base sa nakuha nating taripa, actually may taripa silang sinusunod dito, Bombo Elmar. Yung pinakamataas ay 1,000 pesos at yung pinakamababa naman ay 100 pesos. So talagang masyadong overpriced itong pagtirintas na siningil sa isang turista, kung kaya
pagsasahan ng lokal na pamahalaan ng Malay. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat Bombo Ninyo sa impormasyon na yan. Yan ang ulat mula dito sa bayan ng Kalibo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ninyo Eugene Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung extension naman ng LRT Line 2 para sa dagdag na 3 istasyon kulang sa pondo. Alamin yan sa buong detalye ng Star FM Manila. Kulang pa ang pondo para mapatayo ang karagdagan 3 istasyon para sa West Extension ng Light Rail Transit Line 2 o LRT2. Ay kay Light Rail Administration Transit Authority o LRTA Administrator Attorney Hernando Cabrera na wala pang sapat na budget para sa naturang proyekto na magkokonekta sana sa Rector Station papuntang Pier sa lungsod ng Maynila. Sa payag ni Attorney Cabrera ay natapos na ang mga engineering plans at mga preparasyon para sa proyekto. Aabot sa 9 na bilyong piso ang pondo para sa Tutuban, Divisoria at Pier 4 stations. Sa ngayon daw ay 2 bilyon pa lamang ang naibibigay ng Department of Transportation o DOTR. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang LRTA sa Department of Budget and Management o DBM para sa karagdagang pondo. Target ring ayusin ang iba pang sistema ng LRT2 kagaya ng ticketing system, elevator, escalator, CR at mga tren. Ito yung wino-workout natin, makakuha tayo ng kaukulang funding from DBM. The moment na maisakatuparan natin ito, kahit man lang yung tinatawag nating multi-year obligational authority or multi-year contracting authority, pwede na natin umpisahan yung bidding. So yun na lang ang inaabangan namin. Hopefully within the year, makuha natin yung multi-year obligational authority at para maumpisa na natin yung bidding nito. But anytime soon, ma-start natin yung bidding para dun sa contractor natin. Yan ang tinig ni LRTA Administrator Attorney Hernando Cabrera. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang newly crowned na binibining Pilipinas Globe na si Chelsea Fernandez grateful at handa na ring ipresenta ang Pilipinas sa international stage. Alamin yan sa chika ng Star FM Baguio. Nagpapasalamat ang newly crowned binibining Pilipinas Globe na si Chelsea Fernandez sa naiuwi nitong corona sa kakatapos na pageant noong July 31 sa The Big Dome. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa beauty queen na Tubong, Tacloban City, hindi nito inakala na siya ang kokoronang pambato ng bansa para sa 2022 The Miss Globe Beauty Pageant. To be honest, I wasn't really expecting for a crown, although I know to myself that I did my best. I gave everything that I have for this competition. But, at least DPCI saw my potential, and I think they really envisioned me to get a back-to-back crown for the Philippines. And I'm just so grateful that DPCI gave me this responsibility and obligation to represent the Philippines and Miss Globe. Hinig ni Binibining Pilipinas Globe 2022 Chelsea Fernandez sa exclusive interview ng Star FM Baguio. Matatandaang si Chelsea ang dating Miss Philippines Water 2019. Samantala, humingi rin ito ng suporta para sa kanyang laban sa gaganaping The Miss Globe Beauty Pageant ngayong taon. First of all, I would like to thank Star FM. I hope that you could also support us in our upcoming pageants. Kakayanin po natin at ilalaban namin. Hi, Star Nation. This is Chelsea Fernandez, the newly crowned Binibining Pilipinas Globe, and you're listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio, Bombo. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon na nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ihabol ko lamang itong sitwasyon sa pinakasikat na pamilihan sa Maynila, Metro Manila, ang Divisoria. Habang nalalapit na ang pasukan, nandoon si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever. Andito tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Maynila, dito mismo sa Divisoria, kung saan nga, kagaya ng sinabi mo, ay pangunahing bilihan itong mga school supplies na doon na ngayon papalapit na ang pasukan. At alam mo ba, maaga pa lamang ay abalang-abala na itong mga kababayan natin na tendero, tendera at yung mga mamamili dito
dito sa Divisoria para sa kanilang mga pang-araw-araw na buhay, lalo na ngayon nga, kagaya ng banggit ko, malapit na ang pasukan. So may mga nakausap tayo dito, Bombo Elmar, no, Bombo Ever, na mga nagbebenta ng school supplies. Sinasabi nila talagang tumaas yung presyuhan ng school supplies. At gayon din, dahil nga yan sa pagtaas din ng mga bilihin, gayon na rin yung pagtaas naman ng presyuhan doon sa supplier na kanilang kinukuha. Habang may mga nakausap tayo ilang mga individual na nanggagaling po sa probinsya at nagtutungo dito sa bahagi ng lungsod namin dito sa Divisoria dahil umaasa sila na makakamura para makabili ng mga school supplies pang resell ba doon sa kanilang lugar. Yan nga lang, nagugulat sila Kasi pagdating nila dito, wala pala halos pinagkaiba yung presyuhan ng school supplies doon sa lalawigan nila kumpara dito sa Maynila. Huwag na niyan pakinggan natin yung bahagi ng kanilang naging pahayag. Nakakabigla sa totoo lang. Hindi ko na-expect, akala ko makakamura ko dito. First time ko lang kasi bibili. Mas mura pa yata sa Bicol kaysa rito. Hindi, ititinda ko kasi akala ko mas maano ko ng pagtitinda doon. Kahit papano, yung presyo ng mall doon, may papares ko sana kung dito ko bibili. Minsan mabili, minsan matumal. Ibang araw, matumal. Minsan mabili naman po. Ngayon mabili na yung school supply kasi may pasok na. Nagkaroon ba kayo ng pagbabago sa presyo? Oo. Yan yung bahagi na naging pahayag nitong mga nakapanim natin dito sa Divisoria. Hinggil nga dito sa usapin ng mataas na presyo ng school supplies. Bale, sa pangangalap natin ng datos, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung presyuhan ng notebook, no, yung kada pack ng isang notebook, ay dating 120 pesos. Ngayon, umaabot na siya sa 140 pesos hanggang 150 pesos. Yung papel naman, 100 pesos dati, pero ngayon yung isang rim 120 pesos na. Yung ballpen, 60 pesos kada box, habang yung pencil case naman dating 50 pesos, ngayon 80 pesos na. Yung raincoat, Bombo Elmar, nagtaas na rin. Dati 150 pesos, ngayon nasa 180 pesos na. Yan, Bombo Elmar, inaasahan pa na patuloy pa yung magataas sa mga susunod na panahon, susunod na araw. Ngayong papalapit na nga itong pasukan ng ating mga chikiting doon sa August 22, 2022, Bombo Elmar, Bombo Ever. Sabi ni Manang, galing pa siya ng Bicol, ipamasahe pa niya. Hindi pala nagkakalayo yung presyuhan dyan sa Divisoria. Talagang sadyang iba na ang panahon ngayon, ha, Bombo Marlin. Anyway, kuha pa tayo ng mga follow-up report dyan. Maraming salamat. Ingat kayo dyan sa Divisoria, Bombo Marlin. Yes, maidagdag ko lang, Bombo Elmar, no, si Manang nagaling Bicol pa kanina. Hanggang gabi pa siya bumiyahe dito patungong Maynila at mga nakarating siya dito mga alas 4 na madaling araw. So nag-ikot-ikot muna siya, tambay-tambay muna siya sa paligid para nga abangan itong mga tindahan na magbubukas para sa mga school supplies. Yun nga lang, nagulat siya, no, na bigla ngang naging mataas yung presyuhan ng school supplies dito. Ngayon live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ng Bangko Sentral ang palitan po. Nagsara kagabi ang halaga ng dolyar sa piso. Ang isang dolyar ay 55 pesos and 54 centavos sa Pilipinas. Ang Hong Kong dollar naman 7 pesos 0.07 centavos. Singaporean dollar ay 40 pesos and 29 centavos. Saudi Riyal 14 pesos and 77 centavos. Ang euro ay 56 pesos 0.73 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease.
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami pong inyong tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo El Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 2 minutos na nakaligad sa takanang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa Maratontoran Bombohanay Big Time adlaw sa Webes Pets 11 sa bulan sa Agosto sa mga tig 2022. Ikaduha na ning adlaw sa Webes ika-8 nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamatid diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong nga aga maginakaw po ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na sabong aga. So dalong nga sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsula sa mga balita sa batagal sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa aton na sini ang mga balita nga aton na sini nga pagatutukan na diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time sa mga balita lokal. Ato na karon nga kuana sa nga pahayag mga nagabaligya dira sa Mayamanukan na country kasunod sa nga pagsinapol kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez kun sa rin nga istoryahan ang ilang sini nga mga arrears o kun ang utang sa city government. Nga nagadang tapanwa sa malapit 30 milyon na pesos sa kabugusan na niya Libertad Central Market kaga sa mga nga Burgos Market at the same time madra sa Mayamanukan na country. Inakaroon na sa report ni Bombo Carla May Defensor. Ang union sa mga empleyado sa ato ng Kapitolyo mayaraman na sa pahayag regarding diri sa proposal nga dulaon ang mandatory retirement age of 65 kung nasarin na kumayara ka pa sang willingness sa bidra or gusto mo pa yang magtrabaho apisar lapaw ka na sa 65 pwede gyapon nga makatrabaho. Yamo na nga silinga sa Civil Service Commission mag-apekto ini sa Fund Life sa GSIS. Maginakapod dato na karon na si Mr. Rinelo Lastiere ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees. Sa mga balita nasyonal, Presidente Bongbong Marcos nagbasura sa ning proposal nga maga-import ang Pilipinas sa dugang 300,000 metriko tonelada sang kalamay. Ano nga nagbaliskad naman ni subong nga tinalikda ng adlaw to gan pagwada ni sang Sugar Regulatory Administration na banwa nga mayara na sang green light halin sa presidente ang ining importasyon sang 300,000 katonelada sang kalamay. Pero
ambal sang Malasyo sa Malacanang, not his signature. Hindi ko no to perma ni President Bongbong Marcos. Subong ang ining dokumento. Ipakita ko ni balakaron na sa inyo sa ato na sa ning Facebook live. Ang nagapirma sang dokumento nga ginapagwa sang Sugar Regulatory Administration. Subong deleted na ni sa website sang SRA. And then ang tutuod gidyang pirma sang aton presidente. Ang pahayag dira nga mayara man kuno sang gindesignar si Bongbong Marcos nga mag-serve bala bilang yasaning alternate sa maya Sugar Regulatory Administration Board Banwa nga muni nagpirma si Agriculture Secretary Leocadio Sebastian. Pero ang ining dokumento nga nagapakita sang pirma ni Bongbong Marcos sa Banwa ang wala na sa may website sang Sugar Regulatory Administration. Alahan nyo na ng mga nagkatabo dahil sa may SRA board kay as the President, si President Bongbong Marcos, abo ni ang chairman sang Sugar Regulatory Administration Board. Ang ginakaupo dato na karon na Banwa ang presidente sa United Sugar Producers Federation, Mr. Manuel Lamata. Kaya maya pilaman na direk ka mga alegasyon nga ginda sa batas sang Sugar Regulatory Administration. At the same time, basi karon may raman sang inventory kay man mayara kita sang ABC nga sahi sang kalamay. Pero ang pahayag nagligad nga ang ining A or para sa important naton o export naton na padulong sa Estados Unidos almost 2 years na nga convert. So meaning why kita na nag-export padulong sa Amerika, why nagyan kakasaning aton US quota para nga magamit para sa B classification o kon para sa domestic use. Sa iba na pang mga balita, National Banwa, ang Department of Education nagpahayag nga mayroon na sang masobra 18.6 million na ka mga estudyante nga nakapa-enroll para sa masunod nga school year. Sa balita international, Mayo pang North Korea subong yon naka-move on ang Pilipinas sa COVID gyapon ang aton sa naginaintindi. Ang North Korea nagdeklara na pinagi kay President kay North Korean leader Kim Jong-un sang kadalagan sa ilang battle against COVID. Sa balita sa Batagas ang ginampang, nagkasubong-subong ang kalibutan sang sports sa kasunod sa ning kamatayon sang fastest woman sa Asia, si Lydia De Vega. Siya ang nagkataliwan na Banwa Bangwadaman sa breast cancer. Kagiban pa ang mga impormasyon kag mga balita nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time alas 8:09 na sa aga. Nagkasubo ang kalibutan sa hampang or sports diri sa aton sa mayapong sa Pilipinas. Kadungan sa pagataliwan na kagabi ni Philippine sports icon na Lydia De Vega Mercado ang ginakabiga bilang fastest woman sa Asia. Siya ang nagkataliwan sa edad nga 57, bangwadaman sa breast cancer. And ini ang ginkompirmar mismo sa nga sining bata nga si former volleyball player Stephanie Mercado de Koenigswarter. Sa lingad niya diri, on behalf of our family, it is with absolute grief that I announce the death of my mother, Lydia De Vega, this evening, August 10, 2022, at the Makati Medical Center. She fought the good fight and is now at peace. Kung mabalikan naton na tuwing 2018 pa lang nag-announce na ini nga mayara sang diagnosis sa kaya Lydia De Vega nga siya ang mayara sang breast cancer. Amo ni ang ginakabiga bilang biggest challenge sa nga sining kabuhi. And then may mga naglabot pa to sa punto nga nagapangayo sa nga bulig ang sining pamilya para sa pagpabulong sa kay De Vega. In fact, manduan ni President Bongbong Marcos ang Philippine Sports Commission
nga maghatag sang assistance para sa kay De Vega. Iban pagid sa ning mga sports patrons sa kaangaya sang mga nagasuporta ni bala sa mga team ang nagatag man sa ayuda para sa pamilya De Vega. Ang pole vaulter kag Olympian nga si EJ Obiana nag-pledge man sa nga bulig para sa De Vega family nga nagadangat sa 500,000 pesos. Ang kaangay naman nga mga sports legends kaangay kanay Elma Moros Posadas, Eugene Torre, and then paing ni Pomusano ang nagpalabot man sang suporta para sa kaya De Vega sa iyang pagpakig-away bato kadri sa may breast cancer. Pero after 3 tuig or almost 4 years, nagtaliwan na ang ining ginhingadlan gilang ginbansagan bilang Asia's fastest woman. Siya ang nagdaog sang duha ka mga gold medal sa Asian Games. Siya man ang B-medal athlete sa naglain-lain nga mga edisyon sang Southeast Asian Games nga iya nga gina-compete. Or nga dira siya nagpasakop banwa. In fact, nakita pa ni siya sang 2019 sa opening ceremony sang Southeast Asian Games. Naging isa ini sa mga flag bearers o podaman ang Philippine sports icons nga mga nagdala sang hayahay sang aton sining pungsod sa sining ginpatigayon ang Southeast Asian Games. Pero nagtaliwan na way ginaka-survive sa edad sa ning 57. Nagtaliwan ang aton sining sprinter. Si President Bongbong Marcos sa tinalikdan ng mga sinemana naghatag diri sang instruction sa Philippine Sports Commission nga maghatag sang assistance sa kay De Vega. Kagin kumpirmar man ni mismo na Executive Secretary and Officer in Charge Attorney Guillermo E. Roy Jr. Kag naghatag man to sang ayuda girayon ang Philippine Sports Commission kay tinibaluan nato na basta nga mayara kang gadaan cancer ginalamon niya gid ang kwarta bala sang pamilya plus bagig ko nagapaydalom kang gadaan sa chemo mayara sang tendency nga iban mo naman nga organ mo naman ni mga nagabatyag. So, kung di makaya sang lawas nagatuluhawang ni mga complications. Kaya banting iban naman nga mga organs in the body, amo ni ang ginatake sang bulong nga ginagamit for the chemotherapy. So, ang pamilya nagligad, mayara sang pahayag na to nga she was in a very critical condition bagod man sa mga complications sang tuga sang iya nga ginasufrera nga breast cancer. And then nakagabi siya ang ginabawian sang kabuhi. Our condolences sa pamilya De Vega and kay nagani ang pahayag sang President sang Philippine Olympic Committee sa interview sang Bomba Radio Philippines through Bomba News Center Makati sa ato na Bomba Network News. Ginapahayag ni Sir Manuel ni Sir Araneta nga tinagakasubo kag hindi nato na sinima baliwala kag masiling biyangati abala na kag gamay ang na-contributan niya sa aton nga dungog sang pungsod Pilipinas para sa kay Lydia De Vega. 14 minutos sa Banwa ang nakaligad sa taknang sa 8 sa aga. Pagbalik naton ay istoryahan ta ang giniginadaso subong nga dolaon na lang ang mandatory retirement age of 65 sa mga empleyado. Nga kung may kasarang kapaya, kag willing kapag idabiya, ang imuso nga lawas ti mayara man gyapon sa nga kapasidad nga magatrabaho, hindi ka pa makaretiro. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan. 25 minutos na nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Paabalikan na sa atos nga pagpangalagad diri sa palatuntunan bombohanay big time. May mga naglain-lain na subong nga mga reaksyon na kasunod na banwas ang hagna o kon na bill nga ginaduso sa Kamara de Representantes nga nagaduso nga panubua or dulaon na lang. Dulaon na lang ang ining mandatory retirement age of 65. Bota sa lingon, suno kaya Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes Jr. ang provision sang labor code ang iga-amen. Nga nagasiling, an employee who reached the age of 65 years can choose to continue their employment provided that he qualifies under the bona fide occupational qualifications of his job. So magadepende man ni gyapon sa iya nga employer kaga syempre sa desisyon na dara sang empleyado kung nakita niya bikagati syempre mabalaan mo man na sa imo yang lawas. Kung capable ka pa nga magpadayon sa imo yang trabaho bisan pa nga nagdangat ka na sa edad nga 65. It stands to reason that a currently employed senior who reaches 65 should be able to continue in his or her current position at work or qualify for promotion to a higher position for as long as he or she meets the stated qualifications of the job. Kay subong, pag-abot mo yung edad nga 60 to 64 abi, meron ka na sang optional retirement or mas ginatawag naton early retirement but technically it's optional retirement. So, pag-abot mo naman sa edad nga 65, maritiro ka na gid dapat. Yara sabiya kalinya nga presidente sa nga Progressive Alliance of Capital Employees, Mr. Arinelo Lastiere. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Ernin mayong aga. Bombo Ernin mayong aga, subong man sa maukod na tagpanamati isang Bombo Radio Philippines. Anong imo sir nga initial reaction sa nabatian mo nga mayroon sang hagna nga gitaduso kadulaon na lang ini nga mandatory retirement age of 65? Actually, Bombo Ernin, may ara kita nga advantiya, may harapan nga disadvantiya, but this must be qualified. So, ang aton subo nga prevailing alay, nagaset sa nga mandatory retirement to 65. Apang Bumberly, no, sa kunya pamatyag, ang edad hindi gidman niya hindran sa pag-ubra, kundi it must be correlated to the capacity sang tao sa iyang health, may ara pa sa kapasidad nga mag-perform
kay kung tanawon ta Bomberlin, no, those who are of age, dako ang wisdom nila kag skill nga na learn apang kung ang iya nga health Bomberlin and depende naman sa occupation nga iya nga pag obrahan, because there are certain occupations Bomberlin which the physical attributes or mental attributes, no, affects the performance ng aton nga empleyado Bomberlin. Sa aton nga pananawan Bomberlin, ang aton nga mga social security insurances nag-set lang niya sang number of years for which ang empleyado Bomberlin or worker is qualified for retirement benefits. Sa DSIS naton, we need 15 years and in our SSS, we need 10 years. So what is supposed to be achieved by a worker is just to qualify in the number of years prescribed by our social security insurances Bomberlin in order to enjoy the benefits and the fruit of his labor. But as to age Bomberlin, sa aton nga pamatyagan, basta kaya pa kag ang aton nga obra does not require sang physical performance ginalimit sa aton edad Bomberlin. Kung na edad na ta, admittedly may mga limitation na gitan Bomberlin. Why ba nabi diri sir nakabutang nga magabuta ka sa edad nga 65, hindi ka anay mag-retire, kundi ginatagan lang niya sang freedom ang empleyado nga kung gusto niya pa magtrabaho, pwede gid siya makapadayon sa pagtrabaho. Kung gusto mo mag-retire, so ma-retire ka. Yes, Bomberlin, no, kita hindi ang Bomberlin ang pagtrabaho kung retired ka na, so na-obserbaran natin, wala sa ordinaryo nga pagpangabuhi sang cycle, sang kabuhi sang worker, retire ka na Bomberlin, pudamo ka pa sa laguton. I-engage pang imo nga galastuhan. So kung i-prevent siya in the exercise of his or her profession or employment Bomberlin, it's just like taking the opportunity sa mga mapisan iya kag capable pa mag-ubra nga pwede pa yan mapuslan sa aton nga gobyerno, nag-contribute pa siya sa development sa ekonomiya naton Bomberlin. May rabi sir nga nature balasang nga trabaho or opisina binandira nga the older you become, syempre the more ang wisdom na yang ara sa imo. So may time gid nga kinahanglan no nang ining medyo maedad na gid man niya when it comes to decision making. Yes, Bomberlin. Kung may edad na Bomberlin, no, mas guided siya katama. Sa akon gani nga may nabasahan ako sina nga isa ka item, nga respect for wisdom is valued as much as respect of perceived vigor of performance. So galing ang diferensya sa ato ng ang one size fits all lang rule na gina-apply ta dayon sa tanan, where we can qualify for a certain policies ang gobyerno Bomberlin. Kag ang panindugan sa una na discuss na Bomberlin sa National Workers Congress where I attended, nga ang importante man lang as I will reiterate, ang ma-qualify ang worker sa benepisyo pang retirement Bomberlin. So nakaset na ang law, 10 years sa SSS, 15 years sa DSIS. So okay na lang Bomberlin na maski as long fit for work pa siya, ang assessment niya and performance of his duty okay pa. So there must be a continuing assessment sa mga occupation Bomberlin kung fit pa ang mga older worker natin Bomberlin or not. Sir, mayroon din sang personal man lang nga pananawan sang Civil Service Commission head naton, Attorney Lizada, nga mas gusto gani kuno sa mga empleyado i-lower abi ang retirement age to 56 or 60 kaysa aton uniform personnel yati 56 mo. Pero sa mga empleyado kuno sa gobyerno, sa iban nga mga opisina, gusto gani nila mapanubo sa 56 to 60 kaya daw kapoy na gid bala. Sa imo ya sir nga personal nga pananawan sa amo na abi nga edad?
Buberli, no, again, that boils down to the issue if you have already meet the minimum number of years to qualify you for retirement benefit. So, if you enter government service in a younger age and you met already the qualification for retirement, mas ma-enjoy mo Buberli na sa ang imong benepisyo. Samtang lingod ka pa, so 56. Parehas ako Buberli, no? If that law will be passed, I will be retiring at 56 because I am 25 years in service right now and I just need another 10 years to 35 years ko. So 56 Buberli na qualify na. I will be qualified for 90% of my basic salary as pension. So dako ang benepisyo Buberli kung temprano ka pa nag-ubra sa gobyerno. However, if you need more number of years to qualify for the benefits sa retirement, wala ka pa kalabot 15 years. There are cases like that nga kulang pa siya Buberli, no? Ginalamp na lang gani ang sum sa iyang services sa SSS. Iti daw pwede naman lang masugpon to qualify for 15 years. Pero that is why we must qualify kay different circumstances ang aton iga. It does not fit all. It does not fit all Buberli. Okay. 15 years, sir, no? Sa inyo, no? Sa GSIS. Yes, Buberli. Okay. So, kung nakalabot ka na bilad, say 20, mambal ka, pwede na ko niguro ka-retire kay may benefits man kung yapon nga mabaton. Pila na gani, sir, ang imong pension? Pila ka percent? If you reach the number of years, 32, 35 years in service, 90% of your basic salary. Okay. So kung may mga department head 100 plus ng ila Buberli, they are now qualified for 90,000 plus a month. Okay. Pero iba na dre, sir, nag-avail ng ibang tuwad isang optional retirement kay kung may naka-set ka na balay nga plan, may enough ka na abiyang natipon bisan pa gani ka magsalig sa imo pension, at least may enjoy mo gid mo retirement days. Yes, Buberli, nag-advise ka na kita sa ating fellow workers that while working, you already invest for the future. Hindi ka na magulat sa retirement mo lang yan. Because you cannot enjoy life or you must have passive income. Eh kung worker kita Buberli, we always rely on active income. Samtang ka obra pa, una aktibo pa. Kulang din, sir. sir. Kung di sa Buberli, kamaturan, kinakulang ina iya Buberli, no? Sa kataason, cost of living. Kung kaysa, sir, dako pangutang ta sa atong sweldo. Kung sweldo talang ang saligan ta. Naturally na sa gobyerno Buberli, no? That's why nga I even thought that to my younger son dapat ang mentality na Buberli at early stage ma-absorb na nila kag ma-digest nga may mga plano na sila Buberli for the future. Correct. Kay sir, kung mag-edad ka na bala, ang imo nga kwarta husto na lang sa maintenance, gatas, mga amo na bala. So, basta ko gyapon ang galastuhan kung maedad ka na. Doon nagdako pagid gani, sir? Yes, ang bugid Buberli, no? Ang basang iban, retired na sana, Mayo na, Mayo, retired ka na. They don't see the reality na wala naguntat ng imo yung expenses. Sometimes because of extended family, no? Ang bata, ang imo nga bata, ara pa sa imo. So, ang imo cost of living mo Buberli, tigulang ka na, masakiton ka, damo ka na galastuhan, maintenance, blah, blah, blah. So, dumila do kasadya lang. At to think of it, Buberli, galing kita nga mga Pilipino, ang aton kalipay does not actually wala kita base sa monetary, no? Ang aton pasensya sa aton nga mga palangga sa kabuhi, that satisfies it Buberli. So ikaw, sir, in short, pabor ka sa amo nga ginaduso. Kahit ti magadepende ba nagyapon sa tawo kung maobra pa siya lapaw na siya 65 or ma-retire na siya Yes, Buberli, no, sa ako niya nga case siya Buberli because I am over na ko ganing Buberli sa 15 years. Required na aton nga GSIS law.
So, pintahaya mo, Merlin, ang pagpanubo sa retirement age. Oo. Ang problema lang da mo, Merlin, no, i-share ko na lang one of the discussion during the National Workers Congress a few years ago. Kung kaya sa ato na Aquaria Life na sa ato insurance. Kasi, Merlin, galibot lang ni siya ang ginabayad sa mga pension sa mga retired na naton, ang ginakaltas man na premium from active workers sa Buguerlin. Okay. With this, Mr. Rinelo Lastiera, sir, thank you sa time ni mo diri sa Bong Radyo Bacolod. Sa liwat mayong aga. Yes, Buguerlin, madamo namin nga salamat sa imo sa subuman sa Bugos sa Tagpangabudlay sa Kapitolyo Provincial sa Negros Occidental. Maraming salamat kay Progressive Alliance of Capital Employees President Mr. Rinelo Lastiere. Nagalipande man nagyapon ako na gusto mo dira yang mag-retire ka na pag-abot mo 65. Ako nini ang manginlayi banwa ti depende na sa desisyon sang isa ka empleyado. Pero kung para sa imo mapagsik ka pa bala kag may kapasidad ka pa yang magtrabaho, so padayon lang nga sa pagtrabaho. Ang iba na biya nga makotoran nato niya basta way na gani may ginaobra daw labi nga nagaluya, no? Basta way gani may ginaobra labi nga nagaluya. Kay magluwas ka nga tiwala ka income magidya balayang kaangay sang ina-earn mo sa ikaw ang nagatrabaho, way man sang physical exercise bala ang mga nag-retire na. Mayara naman ya sa iban nato ng mga kauturan ng mga empleyado bisan sa gobyerno ka man nagatrabaho o kung sa pribado man nga mga kumbuyahan. Kumayara sila sang retirement plan. Amo na nga ang mga retired na bala, kung babangkoton nyo ina sila, ang advice gid is we need to have retirement plan. Bisan so naman ng mga financial advisor, mga mamangkoton ninyo, ang ilagin na yung panugyan is dapat mayara ka sang retirement plan. Because kung hulaton mo ang iba na binadira, tiginahulatan nila balayang ang ilang pension, for example, labi malamsa Manila, amo pa to ang ipang pundara nila. So, suliin na siyang mentality, dapat samtang temprano pa dira na kita mag-invest. We need to invest as earlier as we can, parang pag-abot mo sa edad nga lapaw ka na 50 for example, or manugsisinta ka na, ma-enjoy ka na lang sa imong pinangabudlayan na bala, ang ginpabalhasan mo, ang ginpangabudlayan mo samtang nga may puwersa ka pa. Abo na lang na imo nga i-enjoy pag-abot mo sa edad nga daw maluya na gidman. Kahit siyempre, samtang nga nag-edad kita, naganubo ang aton nga energy, hindi bala? So, nagabuhin man ang imo nga ibuga. So, samtang nga temprano pa, siling ganisang Chinese nga rich bala nga negosyante, I'm sure kilala nyo na, si Jack Ma. You need to work sa edad nga 30. Asa pagid nga mag-edad ka 40, nga nag-invest ka, pag edad mo 50, nga nakatipo na ka na, amo na lang tong gastuhon mo kono. Okay na yan, depende kung mag-apply na sa inyo. Pag edad mo, you need to work 30 to 40, dara ka mag-invest, magtrabaho, ano mo gid tanan mo nga, kasara nga tanan mo nga puwersa, hatag para pag edad mo na, kundi gastuhan mo na lang to kuno hasta mapatay kang imo sa nga pinangabudlayan. Kaya ko na kaysa daw suli bala ang aton mentality. Hulaton ko lang nga ako niya pension na pwede man ko makalamsam 5 years. O daso na mo nabi, amo pa nang patukod ni mo dira sa kung ando ang mga gusto ni mo nga negosyo. Kuha na siya suli. So dapat samtang nga temprano pa ang investan gid nato ng aton retirement. Hindi naton pag i-invest nga aton nga mga kabataan bala. Hindi naton pagkabigo ng mga kabataan naman ang investment yung investment ko na yung mag-retire ko yung mayara sa may masagoda sa akon.
Hindi na ya nga responsibilidad sa mga ginikanan nga paeskwelahon ng mga kabataan kag hatagan sila sang gina-prepare sang parents ang mga kabataan nga okay ang ilaya nga pangabuhi. Hindi na yan nga paeskwelahon kag wala ton nga makaobra sila para nga may mahatag, may masagod sa imo kung ikaw nagtigulang. Kabay pang amat-amat na ligwat ang mentality sang kalabanan ng mga Pilipino. Kapag eskulahon ko lang ng mga kabataan, kung damoon ko kinabata ya kaya para yung damo may masagod sa akon. So that is not a right decision kag mentality para sa mga ginikanan. So sa baylo, ipreparar dapat ang mga kabataan nga kung pigado man kamuya sang una, nagtinguha man kamo, ma-experiensyahan man bala nila nga hindi man pigado ang ila sa nga kabuhi. Parang sa liwati mautod na to ng ining chain of poverty. Because sometimes ang poverty mentality, amo ni ang nagduso pagid sa aton, okay lang na, bisa na mula ng sweldo ko, 10,000 labing sweldo mo, mautang kaya sang 20,000, ang imo nga sweldo tunga lang sang imo utang. Hindi na dapat. So kung naka-invest ka naman ng gidatuod para sa imo yang retirement, pagabot mo dira 15 anyos sa imo nga serbisyo sa gobyerno, pwede ka na gid maka-retire kag lagaw-lagaw ka na didto. Kaya man subong sa baylo, ang ginaobra sang kalabanan daw suli, no? Samtang nga nagatrabaho, kita susubuhay pa ko, 20 plus pa lang ko, malagaw-lagaw ko danay bla. 20 plus pa lang ko, 30 pa lang ko. Amo na niguro paglagaw-lagaw ko, kahit ang panindugan man niya sang iban, ang memories nga mahimo naton subong, hindi na ko na mapabalik. Yes, amo nang correct giman na siya. Pero, kung naglagaw ka man lang, nga inutangan mo man lang ng imo ginlagaw, nakaanuwan ka man tutuod, nga naglagaw ka, pagbalik mo, gapanampuay ka naman kay way ka na kwarta. Di ba? Kung isa mga experience siya, kagid, pila na to, ano sunay ka mga kotura na dara, tuod na kalagaw kagiman tuod. May na-post ka sa Facebook, may na my day ka, may na Instagram, nga naglagaw ka sa amo ni nga lugar. Pero umangkot, at sinadara ang ginlagaw mo din tuhalin. It's either ang imong ginlagaw, hinulaman mo man to, or inutangan mo lang. Magluwas lang niya kung nag-travel kita, nga gintipunan mo gin siya bala for the whole year, and then that is your reward sa imo nga kaugalingon sa bilog mo nga tuig nga pagtrabaho. Pero ang gin-travel mo, wala mo na iya ginutang. So that is okay. Okay, gina siya, that is a good travel. Pero kung naglagaw ka, ngayon tangan mo malang itong travel mo, pagbalik mo, lusbot ng bulsa mo, kanya mag-travel ka nga daan, pero teka mahal ang gasto. Pag balik mo, may gasto ka man gyapon sa daily ni mo nga mga kinanglanon, why ka na galing kwarta gamiton. Mayara ka pa utang yung nga balayran. Kung mga financial advisors naman niya magambal, kung pwede pa man lang minimize natin balang pag-travel because that is so costly. Samtang bata ka pa, you need to save, tipon, invest. Ang pag-invest niya lain sa aton nga salary. Because kung sa ligad lang nato ng aton nga salary, kulang gid na siya ya. Wala sang may mga nagmanggaranon sa sweldo lang. Hindi gid na naton pagkalipatan kay nga amo ginang realidad. Magluwas na niya kung kapitan ka sa barko, chief mate ka binandera, chief engineer ka up to the second engineer. At least okay nang imo yung salary. Pero kung why ka man lang nag-invest, ang aton sweldo, pertigin na kakulang kay nga ang aton nga purchasing power naganubo siya nga naganubo, samtang nga nagadugay ang panahon kay nagamahal ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Kon sweldo talaga sa liganta, masiling nga ganyan to nga sweldo ko ni may kulang pa rin sa utang ko, no? Amo gina siya tutuod, gina. Kaya nga mahal sa mga balaklon. So we need to invest. Kag magalong lang kay ko kaysa dira, may mga scam, maperte ka nakasakit kung ma-scam kita. Ako nang kung pwede pa man lang, okay lang na yung ambal sa iban. Ay man ang iban na dira, nagalagaw para lang may butang sa Facebook.
Yung gindig-gindig na makabulig sa aton sunod sa mga financial advisors. Kaya nga kung kaysa ang aton mentality bala mamalagaw ko kay para may post sa Facebook, di bala Bombo Mike, ang likes kaga ang heart bala sa Facebook hindi tagid na makwartahan. So, kita gyapon na yung pierde, travel kita pakita-kita talang sa mga tao, pero ang gasto kita gid na iya. Okay, sa ganda yung mga nag-like na nadera sa inyong mga post na bala, o mga nag-heart na dera, hindi tanan nga mga nag-heart o kung mga nag-like sa Facebook, nagustuhan gyud nila imo post. Ay, sana to, iba to, kung na mo damo, gid sa mga nag-like, kag mga nag-heart, pero hindi na tanan, nagaling dara nga mga nag-heart, ka mga nag-like na namian gana sa post mo. Preparahan na gan nato yung ganyan papasama at preparahan gan ang retirement kaya nga mag-retire ka nga daan ang imo nga galastuhan si gatas pampabakod balas ang tulan and then na maintenance pero may ka nagapat konsulta tanan-tanan na lang kati syempre ang bilog mo nga energy na pagwa mo na mo ti mga balatian nagatuluhaw na naman. 49 minutos sa Banuan ng Kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton direkata sa kontrobersyal ang importasyon sa kalamay. Abi naton okay na to. Pero siling sa Malacanang hindi away tuyagin pirmahan ni President Bongbong Marcos. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon.
Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gumline, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalamanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naminaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante
sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung 9 carcinogen, minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa atos nga pagpangalagad diri sa palatunturan bombohanay big time. Naglaluntada sa mga confusion na kasunod sang pag-clarify kahapon sa palasyo sa Malacanang, Banwa nga ginbasura man ni President Bongbong Marcos ang plano nga mag-import ang Pilipinas sang 300,000 tonelada sang raw kag refined sugar. Kasunod din isang report sang tanan nga mga news outfits sa nagligad ang inadlaw nga aprobado na. Kaya nga, adin nagkuha ang media sang report sa Sugar Regulatory Administration man. Nga kuno, mayara na sang green light halin sa presidente ang pag-import naton sang 300,000 katonelada sang kalamay para nga mapanubo-nubo ang ining presyo kay subong daw mahulog kasi mo pinulongkoan sa presyo sang kalamay. 98 ang kada kilo sang refined sugar. Sa iba na ganiya nga mga merkado, isa na gadya kagatos ang kilo sang kalamay. Sa press conference na ginpatigayon kahapon ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ginpahayag sini, ginreject sang presidente ang plano nga mag-import sang dugang nga mga kalamay. To quote Angeles, he is the chairman of the Sugar Regulatory Board and denied this in no uncertain terms. Wala man sa ginatagdara niya approval ang wala man sa ginatagang justification abi o kano naman nga dugang nga pahayag ang presidente basta nga gin-deny niya kuno ang ining plano nga magbakal kita sang 300,000 katonelada sang kalamay in response to the order issued by the Sugar Regulatory Administration clearing the importation of additional sugar to address sa tight sugar supply and the skyrocketing prices. Mula niya nga tuig nga nagdangat sa isa kagatos bidyang kilo sang kalamay. Industry players could only speculate as to why the president, who chairs the board of the Sugar Regulatory Administration, thumbed down the importation of additional sugar. Kaya binato nagligad, okay na gito. Nga naghatag na sang approval ang presidente. Amo na nga nagpagwa man niya sang report ang SRA Banwa nga aprobado na. Ti daw mayara sang mga hindi lang gani nga daw kundi mayara gid confusion. Kag naghatag sa aton sang mali siya nga naghatag sa aton rason nga makamalis man kita base mayara sa mga anomalies. Sa sining nasambit nga order kay bisan pa man gani ang ginigin-pirmahan isang presidente, hindi man to gani siya nagpirma. Hindi man siya fake, pero lain lang nagpirma. Ang ginpadala sang presidente bilang alternate niya bala
there is a Sugar Regulatory Board meeting. Siling niya, ang raw sugar importation should not happen. So it's possible this is one reason why the President rejected it. So sa Presidente, sang Luzon Federation of Sugarcane Growers Association, Arnel Torreja. Sila niyang importasyon nga ni pwede man siya madelay since ang iban nga mga sugarcane producers ang nakasugod na sa pag-harvest. Amo man gani ang nagakatabo dali sa buong saton sa Negros nga mayara na sang harvest sang sining tubo. May mga nagalabay na dara sa may access road bala nga mga truck nga may karga nga tubo nga padulong sa Central. Ilabi na sa may Talisay. Sa Sugar Order number 4, which calls for the importation of sugar nga nagadangat sa 300,000 metric tonelada, gin-post ini sa website sang Sugar Regulatory Administration sang tinalikdan nga adlaw. Tinalikdan nga aga, pero gin-dula na ini. Gin-kakas na. Ang Sugar Order gagin-pirmahan ni Department of Agriculture Under Secretary Leocadio Sebastian para kay President Marcos. Nga mo ni ang nagatindog o kung nagaserbe bilang board chairman sang Sugar Regulatory Administration. Sila lang tuya galing ang nagpirma. Di ko na ganin sang pirmabla ni BBM Bombo Mike. Amo ni nga papeles ang ginpahayag sang palasyo sang Malacanang nga hindi to konoya kay BBM niya nga pirma. At hindi gaman siya ang nagpirma. Kay mayara sang ginpadala siya dito sa board sang Sugar Regulatory Administration amo ni si DA Undersecretary Leocadio Sebastian nga talos baladanay kay President Bongbong Marcos. And then ang ining kapita tuko man niya nga si SRA Administrator Hermini Hildo Serafica. Amo ni ang nagpirma man isa sa mga nagpirma diri sa may Sugar Regulatory Board Sugar Order number 4. And SRA Board members Roland Beltran kag Gerardo Valderrama Jr. Kay nagligad sini nga Hulyo 29, ang Sugar Regulatory Administration nagpatigayon sang stakeholders consultation with sugar planters, millers, refiners, and traders about sa kinanglanon naton nga mag-import sang kalamay. Kag ang detalye sang import program. Pero ang nagarepresentar sa may milling sector, si Beltran na nagpahayag, it has become imperative to import sugar considering the deflated buffer stock and the spiraling prices of sugar. Ang Sugar Order number 4 nag-address sa high prices of sugar, the requirements of the retail market, the industrials as well as the refineries that allow the importation of raw sugar for tolling purposes. Tigin-implementar nila nagligad bulan sang Pebrero ang Sugar Importation Program for 200,000 metric tons sang refined sugar under Sugar Order number 3. However, ang implementasyon sinigin balabagan sang aton nga mga sugar industry leaders diri sa Negros Occidental. Nagdangop sila sa korte sa himamaylan kag sasagay nga mo ni ang nagpagwa sang temporary restraining order. Okay? Tong nagdangop sanday Sir Manuel Amat tabla sa sagayan dan himamaylan nagpagwa sang temporary restraining order. But even as importation under Sugar Order number 3 resumed, ang SRA estimate that by August 31, ang raw sugar balance naton sa Pilipinas yaragid lamang negative 35,000 metric tons. And sugar balance would be negative 20,000 metric tons, significantly lower
than the 228,690 metric tons nga B raw sugar balance and na 195,000 metric tons refined sugar balance from the previous crop year. When we say B sugar, amo na ang ginagamit naton sa Pilipinas. Why na gina-export? Kaya ang aton nga US quota, amo ni ang A. Pero according nagligad kay Sir Manuel Lamata, cancel for 2 years na. Kaya ang aton nga production is only good for the Philippine consumption, hindi na why na sang bilin na bala para sa export naton. Te subong sa tightening supply ang wholesale price of raw sugar and refined sugar nagadangat sa 3,250 kada sako. 4,400 sa refined sugar, ang raw sugar mo tong 3,250. Ang refined sugar, 4,400 subong ang per kilo of 50 kilogram bag as of July 31. Pero tayo siling nga gapon sa nagabaligya ganito sa kalamay sa may Libertad, kada adlaw na lang ganiyang saka. Teka apon to 98, subong 99, pagkabuas sa isa na kagatos. Nagapakita man din ang prevailing retail prices of raw and refined sugar. Naglapaw na sa 90 pesos kada kilo sa public wet market, both higher than the suggested retail prices para sa commodities. Sa final crop estimate gina-project ng Sugar Regulatory Administration, ang raw sugar production will drop by 16% to 1.8 million metric tons this crop year from 2.14 million metric tons sang nakaligad nga season. Kaya as of July 31, ang actual production of raw sugar is 1.79 million metric tons and of refined sugar is 732,254 metric tons. This is lower by 16.18% and 2.84% respectively from the level last year. Kaya mo ning nagduso sa mga sugar retailers kag sa mga business producing sugar nga sa mga businesses nga naga-produce sa sugar containing products nga magreklamo tuhoy diri sa unavailability sang sugar sa merkado. Pero kung mamangkuton mo ganing mga nagabaligya sang kalamay dira sa may Libertad, at kung pila ang ilang i-order, amo man na ang ginapadala. Amo man ang ginapadala sa ila. Ibaloon na nato na kaya tayo subongo, amo naman ang isa sa mga gina-deny sang palasyo sa Malacanang. Why man to kuno yan nagatag sang approval si President Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte. Nunanad ko kay President Duterte. President Bongbong Marcos nga ma-import ang aton na siniyang pungsod. Diba si Mentras sa tanto pa ni balikta sa kalamay Bombo Mike. Base kon masugod ang miling season, nasugod na gano'y subong makapagwa sila kalamay mga Setyembre, last week kabisang Agosto, gamahal pa ganyan nga nagamahal. So amo ba ganyan na wanggal sa mga kotoran naton ang perteg ang paggasaka sang presyo sang kalamay. Tiamo ni ang isa sa mga rason na tani kung nga ang mag-import ang aton ng pungsod sang kalamay para at least bisan na paano maaresta na to ng ining paggasaka sang presyo. However, hindi pa ni matubo ni kung saan o man ni o kung makatigayon na kitagyapon nga maka-import o kung hindi. Kay amo ni ang pinaka-fresh nga pahayag sang palasyo sang Malacanang nga way man to kuno yung ginaprobahan sang presidente. O galing goro si Yusek Sebastian nga ni hindi ba naman pirma na dira sa sugar order number 4 kung why man siya ginatagan sang
go signal sa presidente nga ti okay na ko na dara. Kaya nga hindi man na siya hindi man na siya pirma dara basta-basta kung wala niya man na konsulta sa presidente. However, diba may mga factors behind kung nga angat mo ni ang latest announcement subong sang palasyo sang Malacanang nga hindi man kuno gusto sang presidente nga mag-import kata sang kalamay. In terms of import arrival dates, ang Sugar Regulatory Administration nagpahayag ang imported raw sugar for consumption should arrive in the country not later than October 15, while raw sugar for tolling into refined should arrive on or before November 30. Tigaling ko na bo ni nagatuon na gini sa kwan. Nagtuon na gini siya sa may milling season. So, ang ining ginimport naton, manging kompetensya niya naman, amo ni ang production na diri local. Ang imported refined sugar naman, mag-aabot no later than November 30. Pero tinagliga data ni kung naka-inventaryo lang giding Sugar Regulatory Administration. Pwede gini nagligad maka-import sang way pabalayan na kasugod ang milling season kay para hindi bala sila magdunga na diri sa aton nga local production na diri sa Pilipinas. Galing kay temo to mayaraman niya order gikan na sa may korte. Pwede pa ni abi matungkad subong kumayara giban niya bala shortage. Kay kung may shortage banwa, why na gid niya inog deliver ya sa merkado. Kulang na gid ang supply. Pero mayara man kita may mabakal. Siling ganay sa mga retailers kung pila nga mon order, amo ba na gina-deliver nila? Te kung mayara tanay isang kakulang, let's say abi nag-order sila 200 kasako, ang balang trader dira, matindo kulang gid kami diri isa lang kagato sabi mo ya ka sako. Ang ma-deliver namon da kay why nagi kami kuan isang supply. Amo na yang shortage. Tila ganay ya kung pila ang orderon nila amo man ang gina-deliver sang trader. Di meaning okay ang supply. However, ang kumangkot lang subong nga ang sobra gid sa pilo ang presyo sang kalamay. Di ba? Nga ang sobra gid sa pilo ang presyo sang kalamay nga may mabakal man kita gyapon sa merkado. Galing tayo kung isa, masiling ka man yang ti amo gina mga negosyante, Amo gina mga negosyante. Ingalitan gina nila ang kay gayonan nga mayara sang may pagsaka sa may presyo sa iban nga mga produkto dahil masabay naman lang sila. Kaya syempre sa negosyante the higher the profit, the happier they become mo. No? Kung mas dako ang ginansya, ati syempre mas dako ang kalipay. Sige, nag-flight na guro si Sir Manuel Lamata. Balikan na talang na karon. I-check na ton report ni Bombo Carla May Defensor. Kay may mga arrears sa nga ton nga mga vendors sa diri sa may syudad sa Bacolod na ano ba niya nga talangkas-tangkasan ni mga balayran nila Kung nagabayad lang tayo gusto ang mga vendors. Pero nagabayad ina sila kung ganasukot man. Di ba? Kaya mayara ganyan nga tawo. Nga kung hindi mo gani magpatay-patayan sukot, hindi man na yan magbayad. Kaya kung hindi man niya pag-istriktuhan sa ngaton nga city government ang pagsukot sa ila, ang balayran na nila kalimtan naman lang na nila. Until such time nga magdako na galing nila sa nga utang Ti konsumahon ang utang sang mga market vendors sa aton sa syudad. Halin dira sa may Libertad, Burgos, Central Market, and then ang Manukan Country, naglapawan na sini or nagdangatan na sa malapit 30 milyones pesos. Amo ginang masaming nga problema, Basta masun magkambyo gani administrasyon, dira mo na mabukaran na mga kautangan sa mga may balayran tani. Kaya man kung kaisabi, ginatolerar man naton mo.
sangyara sa gobyerno bala. Kung wala ka daragid political will sa aton nga mga local officials. Once nga tulirahon mo ni gani ang mga hindi masukot, ang inang utang nga na malipatan na lang gina until such time nga pwerte na kadako sang balayran nila nga kung ginsunod ni kung tanay isukot, hindi na siya mabugat. Kaya nga, ang mga vendors, so ka na mga nagabaligya, may income man sila kada adlaw. For example, labi na dira, bayad sila arkabala or ano da nga mga fees nila balan, non-payment of rental sa nga ni nagsupot na ni siya mo. Nagsupot nga nagasupot, amo na nga mayara pagid kita sang sulukton mandra sa may manukan country nga daan. Ang alkalde nagligad ginsapol ni mga vendors para nga maistoryahan kung ano ang mabulig bala, anong paghimuon. Pero manablag sa mga spaghetti wires nga niyo, gintolerar ini isang tinalikdan pagid nga mga administrasyon. Amo na nga sus, kaligwa man ang galisang mga poste, no? Kahawan man ang galitanay sa ila, o galing, kaya nagsagsag, nga nagatakod lang sila, nga nagatakod na dira sang kable, waay ginakaka sa tong mga waay na bala naga-function. Kaya mo man diri sa utang. Once kaya mo ganay pagsukto ng gamay nga utang, hasta nga nagdako, dugay-dugay. Kung tampukan ka guro sa kwarta, ganyan hindi ka magbaho, no? Tinagligad nga Sabado itong insapol ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ay ni mga vendors nga niyo. Nga magamit pa ni nato ng mga ginbayad tani nila mo sa pagpatahom man sa merkado. Amo ng mga merkado naton diri sa syudad sa Bacolod, dumahuya kita siya sang bago. Frankly speaking, banwa, ang syudad sang bago sa pagkatahom sa ilang merkado. Pila kita magpadigayon sa enhance swerte sa palengke dira sa may bago. Ang ilang merkado yan na kumbaga sa ginabaligya mo wala na atado gid bala mayo. Diri na ang dry or mga grains, diri na ang wet market. Kag ginalimpyuhan gid sa mga vendors ang ilang pwesto mahuya kaya magbilin sa imo basura. Kag kamala. Amo gina siling nga wet market pero hindi iya tanan nga maparte sa merkado mabasa. Kaya na plastar sila maayo, na maintain isang gusto ang merkado, dali sa ato sa may syudad sa Bacolod. Daw, dito pikal, gidya bala yung market, yung napabayaan gidyaya. Kangay dira sa Libertad. So, maglabay ka dira. Ikaw pa yung mangipi-kipi, yung basi magkasagaid, guys, sa mga tricycle, dira yung kag ang tagsik na na sa imo, doon maintindihan ang iyang baho, no? Ang mga merkado nga niya mo tanining ginapadulungan gid sang kalabanan naton ng mga kauturan. Because syempre mas barato gimandariya ang presyo bala. Ang bili sa mga balaklon. O galing kay kuan na kaysa doon mo maintindihan ang merkado, duway gid bala yan na maintain. Abo ning rason nga may katakwarta nga inog maintain sa mga merkado kay wa man ginasukot ang mga vendors. Di mareklamo na dira nga baha gano, hindi man mapakayo sang syudad. Amo na kung kaisang disbentaha kun ang mga botante talang bala mo na ginapanumdum ta. Wa kita kabalo nga ang kalabanan man nga dira sa merkado ini man ang taga Bacolod. Hindi man na sila mga botante. Halin sila sa Calatrava, Tubuso, Escalante, Menapasok, Menapasok, Calatrava, Barangay Menapasok, Canlaon, La Castellana, La Carlota, mga muna bala. Inang mga vendors, masunod ba lang na sila kumayara sang pulisa ang aton nga gobyerno. O galing, ginababayaan taman sila, why man sila nagabayad, kay ginapanumdum na tong boto. Nga kun harinon tara din sila, kung idedan taga na din, ikanda nila pagbotohon. Amo ng mentality sa mga traditional politicians nga why ninyo na realize nga ang mga pumuluyo masunod man lang naya kung anong ginapatuman sa ato na gobyerno. So kung nakita na nila dira, nga hindi ginapatuman ni para sa kalimpyo sa merkado kag naplastar agad bala siya kagang ila utang dapat bayaran gid nila. Kabisan tag 20-20 lang na kung isa man kadekada nga may kakabayad,
Pila man ang imo balayran. Nagatambok man ang mga taga-Manukan Country kaya dako man ang arrears nila sa Aton City Government. Bomo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, so nagahulat sa pinal nga suma katapos sa mga vendors sa Manukan Country, Bombo Arlene, no? Ang Final computation again, no? Sa ilang balayran, Bomo Carl. Okay. Bombo Arlene. Oo. Bombo Arlene. Final nga computation sa balayran nila. Yes, Bombo Arlene, no? Ang final nga computation sa ila sining balayran, Bombo Arlene. Susuno kay Sir David Montoya. Sa kadugayon na Bombo Carl, hindi na sila balo kung pila na ila balayran. Yes, sakto kita Bombo Arlene, no? Sa kadugayon kay ti suno kay Sir David Montoya, mga 1986 pa ini wala isang nagsugod ang ini nga gintukod ang ini nga Manukan Country, Bombo Arlene. So wala ini sila nakabayad. So nakabayad-bayad man Bombo Arlene, pero may lakang at mga tinuig, Bombo Arlene, no? So from 1986 to 1997 to 2015. So imagine, Bombo Arlene, no? Ang mga years nga amo lang ini nga na-follow up ko nakabayad ini sila sa nga renta diri sa may akong renta sa ila sini nga mga stall diri sa Manukan Country, Bombo Arlene. Kag sa 22 ka mga stall o kung store diri sa Manukan Country, siyam lang diri ang fully paid, Bombo Arlene. Kumbaga amo ini sila ang mga wala sang utang o kung wala na utang ang ila sini nga pagrenta diri sa may Manukan Country, Bombo Arlene. So imagine 22 to 9 lang kabilog ang nagsigi-sigi bayad. So isa sa mga rason, Bombo Arlene, kung wala ini sila nakabayad sa ila sini nga renta, bangod nga wala sang nagakolekta kag ti wala man ini sila sa gid bala, Bombo Arlene, nga baydan ang renta, no? So wala sang may nagalibot, wala kolektor nga nagalibot diri sa may Manukan Country. Kung kumbaga, Bombo Arlene, ti do wala na lang gid bala-bala, no? Kay tungod nga wala man niya sang may naga pangolekta. So susubong, Bombo Arlene, ang diri ang mga nagabaligya diri sang diri gabaligya sa may Manukan Country, wala sang mayor's permit, bangod nga may utang pa ini sila. So that's why nga hindi ini sila marilisan sang mayor's permit, pero ginpanagutan man sila magbaligya. Amo gid gani tinuig naman ini sila nga nagabaligya diri, Bombo Arlene, no? Diri sa syudad sang Bacolod. So amo ni subong kay gingkagtuan na diri ni Councilor Flor ang area sang Manukan Country. So amo na nga hulaton na lang ginila kung pilagid ang suma o kung pilagid ang total sa ila sini nga pagabaydan, Bombo Arlene, para at least nga marilisan man ini sila sang mayor's permit. So amo man ning ila sini nga aim, Bombo Arlene, no? Kaya dapat ining mga nagabaligya nga ni i-make sure ginang may mga kaugalingon, may mga nagkakadapat sila balang nga mga permit, Bombo Carl. Yes. Kay tiade pa man sa income sa ngato na sa nga syudad mo. Amo gid ang pamangkot na dira, may mga naka-afford ba niya ganda yung magbayad, ang iba niya why gid nakabayad isang pila nakatinuig to. Amo gid kani, Bombo Arlene, hindi na gid maisip man kung pila naman gid ka mga tinuig kag iban diri, Bombo Arlene, do na pasapasa naman, no, ang mga stall sa ila sini nga mga kabataan. So may ari diri iban nga lin pa sa ila sini nga mga ginikanan hasta nga napasa na sa ila kag wala gid na nabaydan o kung ulikdan ang ini nga pagbayad sa renta, Bombo Arlene. Tisuno man kay Sir David Montoya, mayara sa 500 to 600,000 pesos nga utang ang kada stall, Bombo Arlene. So amo ni ang ila sini, ang ila ginadiri nga ginabaydan per month is 2,025 pesos, Bombo Arlene, no? Per month amo na ila sini nga ginabaydan. So before hindi man gid na siya dako, Bombo Carl. Kaya nga ako na damo ganiya sang mga customer, isa man lang nakadlaw. Amo gid Bombo Arlene, no? Kung gabi ti madamo ginadriya ang nagapadulong para mag panyapon, Bombo Arlene, no? So before nagabayad ini sila 200 pesos per day
Pero sa nagwa Bombo Arlinti, nagkagto lang sa interest ang 200 pesos so kung ang ila sini nga ginabayad everyday Bombo Arlin sa mo na yung sugtanan. Pero nakasugtanan na iniya no nga 2,025 pesos ang ila sini nga ibayad monthly. So amo na gani Bombo Arlin ang ginahingyo man ni Sir David Montoya ang ila sini nga presidente sa Manukan Country nga seryoso ko nagid ang pagbayad para at least nga matapos naman bala Bombo Arlin kay kung lang tawon naton madugay na ini nga sugilanon nga ni Bombo Arlin no nga wala sila sa business permit kag may iban diri nga wala pa sang nakabayad sa nga renta Bombo Arlin. So may ari pagid ini sila nga patigayunon nga meeting pero wala pa ni sila na kaibalo kung san o kay ti iga sumahon pa ang ila sini nga total gid nga mga balayran sa renta Bombo Arlin. Okay. So Bombo Arlin, pamatian naton ang pahayagikan kay Sir David Montoya, President sang Manukan Country. So subong no kay naka-istorya na kami na ni Ma'am Cecilia, si Consular. Na ang amon nga renta kag ang amon nga arrears bali isitol pa final nga kuan nga suma. Para mabuhay ito ang mga arrears kag ang mga principal amon bayaran sa dadlaw. So sir, pila ka bilog stall diri o kon store ang ari diri sa Maya Manukan Country, sir? Bali 22 stall kami sa ma'am sa bilog na Manukan Country. Pila ka bilog ang nagabayad ng sir? Bali may arada naka-pulpit na mga siyam sa kabilog. Bali ma'am every month na ma'am ginabayaran bali 2,025 naman din naman. Bali wala gina sila ma'am utang ma'am ang panamon ta ng nasitol na namon kay Ma'am Cecilia. Magkatuda sa August 8 nag-meeting kami siya. Ang namon to nestoryahan ang arrears namon bali totalo niya na ang aram tapos pili ng principal kaga mo na ang ipabayaran sa mo na matamat. Okay. So sir, sa pila ka tuig sir nga wala na baydan sir sang iban nga mga aside sa sham sir, mga pila ka tuig sir? Actually ang dugay na kami da may utang since pa na 1986 lang 1986. Oo ma'am. Bali dugay na pag-umpisa sa pagtindog sabla ma'am daw kamay lang gid nakabayad. Okay. Sa ano nga rason sir nga wala nakabayad? Kay isang time ma'am daw wala pa man si kaso mo, wala mang kolektor, wala mang kusang magbayad sa market. Muna bla ma'am. Okay. So wala sang may nagakolekta from the city. Oo ma'am. Okay. So sir, ang iban diri ang tag-iya na baligin pasa na sa ila sini nga mga kabataan. So wala na follow up na sir doon mo na. Dawa mo na. So, wala na daw napabayaan naman. Kaya pag umpisa na sila umpisa kami na nag-payment na may collector na 1997. Bali ang siyam na ma'am sang time pa na ni Mayor Bing 2015. Okay. Balikin sitol man na namon kay Consular Bart Orula sang una. Oo. Kamo na nga nakabayad man na ang siyam umpisa sang 2015. Ang the rest sir nga wala na sila nakabayad 2015. Bali, continuous kami na ma'am. Bali, gabayad kami 200 ang daily namon. Kaya dapat ang sukot na sang syudad sa amon 2025. So, kindakodak pa na namon. Kini mo namon 200 ang daily para mag 1,000. Para makabuhin ta na sa amon nga arrears galing kay amon na vlog kasulod sa interest ang amon nga ginabayad. Okay. Pila ang interest, sir? Hindi kami kakuan sang total sa interest. Ma'am, bali ang kadesto lang na mga 500,000 kada isa. So, sobra 600,000 ang isa. Kasi utang namon sa kuan ma'am sa city. Kasi stolda nga may utang, 500,000 ang utang. So, 600,000. Amo nang kabayad kami 200 daily para mag 6,000 makabuhin man ta sa amon nga arrears galing kay kasulod na sa interest. So sir, ini sir ang mga stall diri sa may Manukan Country may yara sa mga business permit sir?
Actually, wala kami da matagaan business permit tungod sang may mga arrears kami. Kinahanglan mapulipid na namon bago kami matagaan sang business permit. Okay. Bomo Carl, thank you, Ged. Yes, Bombarlin, So, kamoy kaya ng follow up na report. nato na kay tiamo ni mga dapat na nila nga iga-settle dira sa may manukan na country. Bomo Yes. Carl, thank you, Ged. Bombarlin na mo'y nag-report tagikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensora. So, sige, subunan na nato na sa iba nato yung mga public affairs sa programa kaya dapat na masukot man yung mga vendors. Bisa na matamat lang nga bala. Makadihon lang nga dira sa nga sistema nga to sa nga syudad nga mabayaran na nila ang ila arrears. 43 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan Nueva sa aga yara sa piya kalinya ang presidente sang Unifed Banwa ang presidente sang Unifed, the United Sugar Producers Federation, Sir Manuel Labata, parang makatagman na diri sang reaksyon sining naon siya me nga pag-importa ni nato na sang 300,000 katonelada sang kalamay. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin. Ano ni sir ang inyong reaksyon sang nabalita nga okay na to ang importation sang 300,000 metric tons sang kalamay? Well, do pareho man lang kita tanan, no? Do nakibot gidi. Pwerte na ginya kaisog ni sila, ang bati namon gin fake kuno ang pirma ni presidente. Dapat firing squad niya ang kapital sini. Maka mo isog-isog kayo, presidente na gina, ipeke mo pang iapirma para maka-import mo insigida. Grabe, no? Do, hindi mo patihan. Ang pagkaintindi abin natin, sir, may ginabutang siya kunong alternative dito sa may board meeting sa SRA board, si Undersecretary Leocadio Sebastian. Pero kung amo gibantutan nga nagatagaw signal ang presidente nga pirmahan na lang iyaya nga pangalan, why nilagin kakasang ining document sa website sang Sugar Regulatory Administration. Pero subong, this document is unavailable. Later sang kagabi, nagpagawa naman statement to ang iyang press secretary nga this is not the signature of the president. Meaning, why siya nag-authorize? Sa kay Mr. Sebastian, may pirmahan niya. So nga, aging pirmahan niya. Sila na lang yung matubangay nga duway. Pero sir, prior ang ining sugar order number 4, kay ang pahayag diri sang SRA, mayaraman kuno sang pagkonsulta sa inyo nga mga planters. May aragiman consultation or wala? May consultation, pati wala man nila na ginasapak ang amon niya recommendation ever since inaimo man na nila yung ilaluyag. O ari ining 300,000 na kagin aprobahan, okay kami sini. Ang amon niya rekomendasyon, 300,000 nga refined sugar. Pag dapat, bagsak sa consumer, bagsak sa merkado, panaderia. O, pitik sintas, ang katunga, 150, pasudlo nila, raw sugar, brown. Ang katunga, refined, dala namang gyapon ang industrial. Anong botsing ganon? Kasugod na tagaling, last week nagsugod na tagaling. Damo na ni isang aton brown sugar na maabot. Kung at katapusan sining bulan ni, lambot na to sa Manila ang raw sugar ta eh. Itak na eh. Di karon may import sila 150,000 toneladas. Sino naman ang gintagaan nila? Abor. Munang ipamangkot sa presidente. Para ulisaon niya. Kasi isama ni Guro nga nakita niya nga may mga kamalamalahan na anomalya na ginaimo. Okay. Speaking sang nationwide, sir, parang maintindihan na kita, matagalog kita sining bahin. Ano yung panawagan po ninyo sa Pangulo? Kasi yung recommendation ninyo pala is yung refined sugar dapat. Yung i-import, walang raw sugar. Washed sugar. Tama po ma'am. Yung sa Zoom meeting, yung recommendation po ng UNIFED, 300,000 metric tons of refined. Wala kaming problema dyan.
para makikinabang yung consumers, panaderia, at bumaba yung very high retail price. Ang problema po, kalahati is raw sugar. Paano, sino na naman ang makinabang dito? Hindi yung consumer kasi magbimiling na harvest season na, dami na naman tayong raw sugar. So bakit pa mag-import ng raw sugar? Sino na naman ang pinaboran dito? Yung refined na naman, instead na bagsak lahat sa consumer at panaderia, may binigay na naman ulit sa industrial. Paano yun? Yung unang-unang sugar order number 3, 200,000 metric ton, nandito na sa bansa. Wala tayo nakakinabang, zero. Lahat binigay exclusive sa industrial. Paano yun? Ang daming question mark ang ginagawa dyan ng SRA. When we say industrial, sir, dito po sa mga Coca-Cola, Pepsi, mga ganun po? Yes po, mga candy makers, Nestle, yon. Sila lahat po. Yun ang industrials. Hindi po napunta yan sa local market. Oho. So, kung ito po yung plano na mag-import na naman po tayo ng raw, pagdating nito, Sir, October, kalagitnaan na ng milling season. So, may kakompetensya na po kayo ng mga local farmers. Exactly po. Yun ang problema. Pero I cannot question the wisdom of the president. No? Siya na mag-usga kung anong maganda para sa ating industry. Kami po, we just submitted our recommendation. Nasa kanila na po kung i-follow nila yung aming recommendation coming from the farmer side. Kasi yung gusto lamang namin po is konting protection po sa aming mga planter at sa mga mamaliit, dami na namin, at yung consumers para yung local prices po will remain stable. Ano po yung interpretation ninyo dito, sir? Bakit po ganito yung nangyayari sa loob mismo ng SRA board na iba yung ibinalita nila kasi hindi naman po ipipick up ng media ito na okay na yung importation pag hindi naman po inilabas ng Sugar Regulatory Administration. Pagdating sa Malacanang, iba pala yung desisyon ng Pangulo. Yun na nga. That's why I salute the President. No? Siya rin ang concurrent DA Secretary. Kasi makita niya kagad kung may mga kalokohan at may anomalya. O nakita mo, may nahuli. That's why he had to stop the importation. So, more power to you, Mr. President, and we salute you. And we will always work for you and behind you po. Sir, pag ganito po na mag-import pa lamang po tayo, pag darating yung supply, October, talagang siguro mas malaki yung babagsak ng presyo ng asukal. Sigurado po yan, ma'am. Kasi October po, lahat ng sugar mills, umpisa na lahat yan sugar harvesting. So, yan. We have to expect babagsak yung presyo. Sigurado yan. Okay. Kasi mayroon na po kayong kakompetensya. Tama po, tama. Sir, sa ngayon po talaga, napakamahal nitong refined sugar. Dito sa Bacolod kahapon, nag-ask kami 98, siguro everyday na po kasi yung pagtaas. Ano ba talaga yung inventory ngayon? Ayun na nga, kakataka yan. Unang-una, no? Nakikiramay kami sa lahat ng mga consumer regarding the very high price. Kasi po, Kasi ako po, bugbog sirado na ng asawa ko eh. Mhm. Every day, binatikos ako bakit ang mahal ng asukal natin. But Opo. Nonetheless, hindi totoo yan na wala na tayong asukal. Yun ang sinasabi palagi ni best friend ko, Serapika, na wala na, kaubusan na. Eh kung kaubusan, bakit mayroon pa sa merkado? Mahal, pero meron. Yun nga po What does that mean? Meaning, somebody is holding sugar. Diba? Opo Yun. So, kung sana binagsak na nila tong unang-unang 200,000 sa merkado, hindi sa industrial, hindi ito mangyari. Kasi matatakot na ang lahat na nag-hold, hindi na matatakot na yan kasi babagsak yung asukal eh. Paano? Walang binagsak. Dinerecho sa exclusive sa industrial.
O, ganito yung sitwasyon natin ngayon. Oo. So, kasi sir, sabi din po ng mga retailers dito sa vendor, mga market sa Bacolod, kahit po ilang sako yung order nila, dinideliver naman. Meaning, wala talagang problem doon sa supply. Exactly. My point. Exactly po. You just answered it. Tama po yun. Somebody is playing with us. Daming pera yan. Kami, mga producers, ni isang kusing na asukal, wala na kami. Nabenta na lahat yan. 3 months ago pa, wala na ubos na eh. So, the traders are the one holding on to all our sugars now. Magkanong stock ang nandun, yun din ang isa na sinasabi namin, Cesar, pasorbe kayo. Sorbe lahat na bodega. Hindi naman nila ginawa. Bakit? Yun, ang itanong nyo kay Mr. Serapica, bakit? Hindi niya sinorbe. Meaning, sir, yung production natin sa Negros, naubos na po? Naubos na benta. Benta sa trader. Okay. So, lahat na sugar natin is with the trader and some sugar millers. Nasa mga bodega nila. Yun sana, kung napasorbe yan, malaman natin ilan ang stock na iwan para maka-decide magkanong import, magkano lahat yan. Yun dapat. Naubos na, that was 3 months ago. Yes po, naubos na benta namin, mga producers. Yung asukal nandyan. Nandyan lang. Now, who is holding on to that? That is the big question mark. Okay. Sir, meron po tayo mga classification doon sa sugar. We have the US quota for domestic use and for reserve. Nung previous interview natin, sinabi po ninyo na yung Class A natin, ay yung pang-export to US, ay kanselado, hindi po ba? Yes po, wala na yan. Wala na yan kasi halos hindi na natin mapakain yung ating sariling Filipino consumers natin. So wala na. We stopped selling to the US. So meaning, pag kulang po tayo doon sa domestic, wala na po tayong eco-convert kasi wala na po tayong A. Wala po kasi lahat po B na eh. Lahat sure local sugar na. You have to bear in mind na yung Pinas, yung land area natin is 420,000 hectares dedicated to sugar, buong Pilipinas. Dati po, yung population natin was 25 million. That is why, kalahati yan or more, we were exporting to the US. Okay. Ngayon, same area or maybe less kasi dami ng subdivision, yung population natin is 110 million. So dami na tayong Pinoy kumakain ng asukal. Yes. Hindi na natin kaya to supply. We have to do something about it. Ano po yung C na ito, sir? Meron pa po ba tayong reserve? Wala na. Ano pang reserve dito? Paubusan na yan lahat. Lahat buhos na yan sa merkado eh. Kailan pa po ito? Nung pagtapos ng milling season? Well, yun na nga eh. Hindi natin malaman hanggang hindi masurvey. Okay. Kailangan ipasurvey muna para may records tayo. Kasi mag-speculate lang tayo eh. Wala tayong exact numbers po. Opo. Kasi dando na yan sa power ng SRA. Kasi ito po yung clear na ubos na po ninyo benta doon sa mga traders. So kung yung pagtaas ng presyo ngayon is doon na po sa kamay ng mga traders. Kasi yung mga retailers po ay tumatanggap lang naman po sila. Exactly po. That's the way it is. So po, nasa trader na at yung mga retailer naman are also making hay while the sun shines. Pinataas din nila para makakinabang sila na sobrang taas na asukal. Ganansya sila lahat. So meaning sir, pag nagpa-survey sana yung Sugar Regulatory Administration, meron talagang possibility na hindi na natin kailangan mag-import. Kasi meron pa naman ngayon sa market eh. Ang problema lang, ang taas ng presyo. Correct. Look, yung benta, yung pamili sa amin, mga producers, take note is 45 pesos per kilo. Okay. So ngayon sa merkado, 100. Ayun, yung 45 pesos po, wala na yan sa amin. Nabenta na yan namin. Nasa trader na yan at retailer. So you do the mathematics.
they are making more money than us producers. 45 po yung ano nito, parang gate Per price. kilo po. Oo. Yung benta ninyo sa kanila. Yes po, yun ang mill gate price po. Okay. Itong April ito, sir, or May? Oo, yun. End of milling po, yun ang benta namin. Kasi ubos na eh. Sir, Oo, nasabi wala po na. ninyo, yung inimport natin noong February ay talagang ibinagsak doon sa industrial. Di ba wala pong nakarating dito sa mga merkado? Wala. Kasi yan ang reklamo ni Mrs. ko eh. Bakit wala siya nakakinabang ng imported na galing abroad? Opo. Pero baka may tendency, sir, na yung inimport natin noong February ay ito pa po yung ibinibenta ngayon doon sa market. Ano Wala sa nga tingin? Wala kasi zero ang pumunta sa merkado. Zero. Nothing went there. Lahat Okay. pumunta sa bodega ng mga industrials. Mhm. Eh baka, sir, ibinenta naman po ng mga industrial. Pwede pa po ba yun? Depende sa kanila. Pwede rin. Okay. Pwede rin. Okay. Ano po yung panawagan ninyo, sir, kay President Marcos? Kasi parang hindi talaga alis dito sa pwesto itong si Serafica. Well, to the President, no, I salute you. You're watching very closely yung na nangyari dyan sa sugar industry, especially the SRA. More and more power to you, sir, and rest assured, whatever your decision, we will abide and follow you po. And if you need our help, nandito lang po kami. You can give us a call anytime and we will give our suggestions freely to help the industry po in the country as a whole. I think, I guess meron po kayong ano, sir, no? Nung signing ng memorandum para sa anti-smuggling? Wala pa po. Wala Hindi pa. ko natanggap yun. Nung sa Bureau of Customs? Oo, yes. Nag-contact na kami sa bagong commissioner po. Oo. At nagbigay na kami ng tulong sa kanya kung anong matulong ng sugar industry pertaining to sugar smuggling. Handa kami po to work hand in hand with the new commissioner. Okay. Sir, final na lang po ito. Yung sabi ng Bureau o ng SRA, yung ating production for this na milling season na sisimula ay apektado daw po ng Bagyo Odette. Ano talaga yung nangyayari sa tubo kapag may bagyo? Well, yung bagyong Odette, pinakamaliit na bagyo yan na pumasok dito sa Pinas. At yung na-affected area was only 2,000 to 3,000 hectares deep south of Negros. So, yung malaking bagyo po, nasa utak ni Mr. Serafica. Doon lang yan, wala na sa iba. Okay. So meaning, kasi sir, parang hindi naman talaga, nabay man siya, sir, nagkakahapay, gijabing tubo kung mayara sang bagyo eh. Di ba la? Kag amo man guro, sir, gyapon ang makuha ni mo, nga kalamay, ano man? That is correct. Ang tubo, tutdan mo, papay mo, tubo mang gyapon. That's the beauty of sugarcane. So baka hindi lang po ito naintindihan ng taga-SRA. Yeah. Anong hindi naintindihan? May sugar farm siya sa Ormoc eh. Si Don't Serafica. tell me hindi niya naintindihan yan. Sir Manuel Lamata, thank you good sir sa time ni mo diri sa amon sa Bamaradio Bacolod. Saliwat mayong aga. Mayong aga, ma'am. Thank you. Maraming salamat kay Unified President Manuel Lamata. Sir Manuel Lamata, ganda niya, wag ganda yan nagalipod-lipod, yung kaprangka, ganda yan mo. Salingan niya, dapat na pagsabto ni kanya firing squad ni mga nagpirma-pirma to para sa presidente, yo. Ang Undersecretary sang Department of Agriculture. Pinirmahan niyang pangalan sang presidente. Salingan sang palasyo sa Malacanang, hindi na pirma ya sang presidente. Katuod giman kalayo ya sang pirma sang presidente. Sa iya sang ginapirma ni Kwan. Sino to nga nagpirma gani? Leo, basta Undersecretary sang Department of Agriculture. Para-paraan yun na nagdadanang inyo yung kagalingo, no?
Okay, dito perma sang presidente ang ato to sa babaw sang iyayang pangalan. Ang ginpadala bilang tiglawas sa Banwa si Leocadio Sebastian. Ambot ko na ganyan na plano nila, ilabi na si Rafi Kang gakapit na tugo na nga daan da. Sa bahin na sang Sugar Regulatory Administration, ang pabulan naman nila subong nga mayroon na naman na sang shortage sa aton nga production sa masunod nga mga binulan kay bangod sa bagyo Odette. Pero kung pamangkuton mo yung mga planter, why na epekto ang bagyo sa tubo? Bisan mahapay para ganyan ang tubo, mo man lang nagyapon ang kalamay nga makuha mo da. Matyagan nila sa tubo, inapresentar nila sa aton nga tubo, do humay ba? Ako na maghaplak ganang imo sa nga humay, for sure apektado gidang imo yung patubas. Tiyang tubo taas yung daan niya kag bisan mahapay man na yan, bisan sunugon mo pa na gani, may kalamay ka man gapon nga makuha. Ayo, tiyan mo ni, ang na-produce sang mga farmers na baligya na nila yatanan sang Abril hasta sang Mayo. So meaning, mayara man gyapon sang supply sa mga traders. Amo ni dapat ang pati kayo na nagidara gamita nagida sang police power sa ato na gobyerno tung karon gidya nila kun ano giban balang rason. Kay nga ang ining ginabaton sa mga retailers, nagadepende man ang gyapon ang ihatag nila nga presyo sa mga konsumidor kung pila man ang hatag sa ila sa mga trader. Kung sa mga nagatanom, kag mga nagapagaling, naubos nila yung baligya, ang ilang nga baligya, 45 ang kada kilo. Tinga asubong, nga nagdangat na nga nagtrip, nagadoble gidya ang presyo. Pero, kung mag-order ang mga retailer, may gina-deliver man gyapon ang mga trader. Meaning, why gidya sang kulang sang supply. Pwede pa gani, nga kung maka-inventaryo, ang Sugar Regulatory Administration base, hindi na gani naton kinahanglan nga mag-import. Kay mayara man niya sang bastante nga supply, ang problema lang mahal ang presyo. Kay mahamba lang naton nga wala na sang kalamay, kung mahal na kada ng presyo, why pagigita makita sa mga supermarket kag sa mga merkado, pero kadamo. Siling ganin sa mga retailer, kapon na sa Libertado, pag gusto ba lang kami ganin kung perang pilang amo ni ordero niya kami gina-deliver man niya mga trader? Meaning, bastante, tiba-tiba pa ya ang supply. Ginangalitan lang gidya galing nila, ang gining kahigayunan, nga nag-ambo na gidya ka sa mahal ang presyo sang kalamay. Kaya kung why na tanis ang supply, why na kita may mabakal sa merkado. Pero, magado kang supermarket, subungod, diri sa may Mandalagan, kadamo man, puno man gani ang ara sa grocery store. Why man sang kinalain sa kadamuon sang time nga mailing season? May kakulang na sa supply? Wala wala iya sang kakulang sang supply. Ang ginahingalitan lang yan nila ang kamahal sang presyo. Kung ang paimentaryo ng tanay nga SRA, basin din na nila pag iduso, nga ma-import pa kita. Siyempre, pila na yan ang komisyon na nila na dara. Kaya nga, why naman kita nag-export sa Amerika? Kaya cancel na nga ang aton nga A, why na to danay ginbutangan isang allocation. B na lang kita tanan subong for domestic nga gamit. Why naman kita sang inog-convert, kaya why naman kita sang A. Ang A, kabaning aton US quota, kung kulang ang supply for domestic, pwede na tani ma-convert, nga di kita magpadala, galing kayo obligasyon na naton Depende sa kasugtanan, pero I think 2 years na kuno nga cancel na nga kay why kita inogpadala. Why kita sa kasarang na nga magatag to sa ila, kay ang aton nga production, gusto lang sa aton nga consumption diri sa Pilipinas. Puro B, why naman kita subong reserve? Ang gakatabo, may ginabakal man kita gyapon sa merkado, pero sa nga presyo, pwerte ka mahal. Pero makambal kita nga may shortage. Di kita makambal nga may shortage, kaya nga kada mo man gyapon sa ginabaligya nila. Hindi man niya makasiling yung makambal ang mga retailer dira so pasensya kita na isubong kapag kami kuhaan sa supply sa kalamay, why ka mo anay mabakala diri. Hindi man kaya nga bisan pila pagka kilong baklon mo, may ara man gyapon.
Usually, sa panagaling kasako, baklod mo, may ginataguan sila. Kaya nga, sila na lang gani ang nagabuhin sa gina-order nila, kaya naman sila sarang magbayad, parte ka mahal man sang sinako. Pero, kung mag-order kaya, kapag gusto ka na order, kaya deliver Manila. Di na nato maintindihan ang aton nga mga opisyales ang ano yun. But ginatugyan na rin na nato na kay President Bongbong Marcos kay total siya gimanya subong ang Agricultural Secretary. At the same time, siya man ang chairman of the board sa Sugar Regulatory Administration. Preparanan na mga may silabton. 8 minutos sa nakaligad sa taknang alas 10 sa aga. Wala po sa katong nga champion dari sa Balatunturan, Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Delegate lamang sa matutod nga numero 1. Up na nagkatabwas sa muman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balding pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Ako si Maria Teresa Ramos, sang Purok, Miracle, Barangay 6. Nagdaog sang 2,000 kag grocery nga 1,000. Sa Enhanced Swerte sa Palengke. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Kag-ari ang balde sa Ngorokan minunod nga 1,000 pesos nga gift pack. Kini nga kwarta idugang ko sa akon nga negosyo kag ibakal namon sang kinanglano namon sulod balay. Tanan nga nagapalamati, mag-intra ka mo subong diri sa promo sang Bombo Radio kay daw kanami gid kun ikaw magadaog. Star FM is all for you. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980. May kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Gusto mo pala nga istoryahon ko siya? Okay lang ba sa imo? Pasensya ka na, Maria. Medyo desperado na abi ako. Okay lang sige, istoryahon ko siya. Pero anong gusto mong ihambal ko sa iya? Wala ko makaibalo kung bala may gusto ka kung ipahambal sa iya. Pero gusto ko lang nga mahibalan kung ano gid ba lang nabatyagan niya sa akon. Kung akig pabala siya sa akon o kung gusto pa bala niya ako.
Gusto mo ba lang nga mamati? Samtang nagkapakighambal ako sa iya? O kung gusto mo nga ako na lang? Gusto ko tani nga mabatian sa iya mismo. Pero hindi ko gusto nga makaibalo siya nga nagapamati ako. Sige. Amo na lang sining buhato naton, Justin. Mangita ako sang paagi nga makapakighambal sa iya. Kung magpasugot siya, matext ako sa imo. Pahibalon ko ikaw kung sa diin kami. Okay bala ina sa imo? Sige. Kag madamo gid nga salamat, Maria. Bisan ano buhaton ko. Para mahibalaan ko lang kung anong balatyagon niya sa akon. Kagkun nga ginalikawan niya ako. Samtang wala man siya nagapakita sang iya kaakig sa akon. Gusto ko nga mahibalaan kung anong dapat ko nga buhaton para nga makapalapit ako liwat sa iya. Kag mangin malapit liwat ang iya buot sa akon. Tungod sigurado ako nga nahulog na nga akong buot sa iya. Kag wala ko makaibalo kung nga tungod bala kay matahom siya katama. Nakaibalo ako nga hindi amo sina. Tungod hindi ako partikular sa itsura sang babae nga higugmaon ko. Tungod ayhan sa kinaiya niya. Sigurado nga hindi man ina. Kaya wala man sa kinaiya niya ang ginampangita ko sa isa ka babae. Matuod mga ginsiling ko sa iya sa nagligad nga gabi. Nga ang gusto ko sa babae, nga seryosohon ko, inang mahinhin, wala sang kabastusan sa pinsar. Pero nakahibalo ako, nga nasakit kong buot niya. Tungod obvious man, nga hindi siyang huwaran nga babae nga ginalaragway ko. Siguro, mahal ko siya. Pagpakamahal man lang nakita ko nga rason kung nga nagasubong ako sinisaya. Bisan pa nga madamo ako sang ginadilian sa iya. Marie, ano ba lang hambala naton? Diretsyon ko na lang ikaw, Hazel. Gusto ko mahibalaan kung anong problema ninyo ni Justin. Ginalikawan mo bala siya? Oo. Bahing, nga aman. Akig ka bala sa iya? Hindi ako akig sa iya, Marie. Kung hindi, nga nagalikaw ka sa iya. Para sa kaayuhan namon nga duha. Hindi ako makahangop, Hazel. Ang dumdum ko anay kung gusto mo si Justin. Gusto ko gid siya, Marie. Ara man lang gali. Nga nagalikaw ka sa iya, haw. Gusto ka man ni Justin, hindi bala? Gusto ko siya. Apang tama sa iya kaayo para sa akon. Tama siya ka perfect kag ideal. Though almost too good to be true. Hindi ko kaya nga lambuton ang standard niya. Kag isa pa, wala man sa ako nang ginapangita niya sa isa ka babae. Kag nagapati ako. Nga baliskad ako sa ideal girl nga para sa iya. Mas mayo na lang ini. Para nga makakita siya sang babae nga para gid sa iya. Inang gusto gid niya. Kag ako naman, makapangita sang lalaki nga mabaton sa akon kung ano ako. Kagkonsilo ako. Amo na lang bala sina? Sa banta ko. Oo. Bisan magbago siya, wala gihapon sang paglaom? Hindi ako gusto nga magbago siya, Marie. Ha? Wala man sang problema sa pagkatao niya. Medyo may pagka-istrikto lang siya. Kag suplado. Pero dala na ina sa iya nga personalidad. Nagustuhan ko siya kung ano siya.
Bisan nga suplado siya. Kag pakipot. Cute siya. Ang sa akon lang, amo ang ideal man. Kag deserve man niya ang ideal girl. Ang gusto gid niya, arang mahinhin. Uti, hindi man ako mahinhin. Ang gusto niya, hindi green-minded. Samtang ako, medyo green-minded. Kuanabi, curious lang ako sa... Sa ano? Sa sex. Ano? Hindi ka magsiling nga virgin ka pa. Unfortunately. Amoy nang gusto ko sa imo, amiga. You are so real. Hi, sorry ka na lang. Oh, nga naman. Excited bala? Sobra, no? Manami? Sobra. As in. Kag amo pa ina ang isa, Marie. Imposible ako nga makaangkon sang sex life kay Justin. Ha? Uy, nga ahaw. Kay ihatag lang ko nun niya ang iya kaugalingon sa mangin asawa niya. Kag ang gusto niya nga mapangasawa, inang mahinhin, kag hindi green-minded. Ote, hindi ba lang nga daog ko pa nga nabastid sina? Ano? Kulang na lang nga ihambal niya nga malayas ako sa kabuhi niya. Tungod wala naman ako sang malauman sa iya. Ang buot mo silingon. Virgin man si Justin? Siguro. Oh my God. Okay na gani ina Mapalaron ang babae nga mapangasawa niya. Kag unfortunately, hindi ako ina. Gani, sorry na lang ako, no? Ay, o gali. Ang upod mo nga lalaki ka ina. Sino atong man? Amo na bala atong boyfriend mo? Hindi pa. Hindi pa? So, dira maghihapon ina mapadulong, no? Ginapaminsar ko pa ina, no? Madugay na siya nga nagapangaluyag sa akon. Nagkilalahay na kami sa tong freshman years ko. Sugod pa sang una ko nga eskwelahan. Nag-transfer man siya diri. Kay ari man ako diri mo. May pagka-stalker siya. Pero okay man siya. Gusto niya ako kung sino ako. Kag sa banta ko. Kinahanglan ko lang siya nga hatagan sang kahigayunan. Gwapo man siya. Hindi ba na? Gwapo. Pero mas gwapo si Justin sang sa iya eh. Matuod ina. Pero hindi man niya ang look ang ginalantaw ko. O kung ginapangita. Ang ginapangita ko, kung sa Tagalog ba, inang Maginoo, pero bastos. Kag ginahigugma ako. Oy, mahuyugon ka man gali sa bastos, ha? Appear! Gusto ko man nga mangin desirable, no? Kag gusto ko man nga respetuhon kami sa publiko. Pero gusto ko ang medyo manyakis kung kami lang nga duwa. Korek kagid, amiga. Sa banta mo, amo sinang nagapangaluyag nga ina sa imo? Amo pa inang gusto kong mahibalan, amiga. Kinahanglan nga sabtun ko na siya. Kun amo, magsugilanon anay ka mo ni Justin. Antes mo batunon ang amo nga lalaki. Sino galingalan niya? Si Marco. Kag ano naman abing hambala namo ni Justin? Maathag na sa akon nga hindi ako ang type niya nga babayi. Hindi gid kami pwede siguro ni Justin Kag hindi gid kami bagay para sa isa kag isa, Marie. Pero kung tani, mag-abyan kita gihapon. Bisan pa nga hindi kami ni Justin. Nagustuhan ko ikaw bilang abyan, Marie.
Kay do pareho gid ang batasan naton. Maldita. Pareho kita nga may pagka-beach. Sige na. Kung may marko ka, okay lang. Mangin malipayon ka na. Kag makaangkon ka na sang sex life. Suportahan ko na lang ikaw Pero warning lang day ha. Kung first time mo, hinay-hinay lang. Salamat gid amiga. O ti ano? Nabatian mo ng hambal niya? Ano ba lang buhaton ko, Marie? Ay, ambot sa imo, Justin, Ikaw nang bahala nga magdiskarte bahin dira, Nabuhat ko ng bahin ko, no? Gani imo na inatorno. Ano, abi, kay ikaw mo? Hamak mo? Nga habuyon mo siya sa masakit nga mga tinaga? Pero, husto siya. Ikaw ang may problema sa iya, hindi kay siya. Baton ka gani niya kung ano ka kagunsino ka. Siya ya hindi mo baton. Kagusto siya, no? Hindi ka mo compatible na duha. Ano abi kung pabayaan mo na lang siya? Kag magpangita ka na lang sa mga mahinhin nga babayi, inang dalagang Pilipina nga suno sa gusto mo. Pero siyang gusto ko, Marie. Ha? Paano nga siya? Kay kadamos ang imo issue batok sa iya. Wala akong makahibalo. Siguro, kwan. Ano nga siguro? Ano nga kwan? Ginahigugma ko na siya, Marie. Ay, Justin, ambot sa imo Ikaw na lang magpaminsar kung anong dapat mo nga buhaton Nabatian mo naman ang pagsugilano namon. Gani bahala ka na. Nagasakit na balang ulo ko sa imo. Ara na sa imo, ginpanghatag mo pa. Dasiga ng paghulag, kay do batuno na niyang marko nga ato. Ano ba lang dapat kong buhaton? Hindi kita ko makahibalo. Bahala na. Basta, hindi niya mahimo nga batunon ang marko nga to. Dapat ako lang siya. Hindi man ako posisib nga tao. Apang hindi ko man mahangpan ang kaugalingon ko subo. Bahala na. Buwas, kinahanglan nga masugilanon ko gid si Hazel. Hazel, pwede ba kita nga makasugilanon? Ha? Kakakwan. Hazel, dali na. Justin, sorry kita. May kaduan kami. Bisan makadali lang. Basi kung malate na kita, Hazel. Last 4 nang sunod yung video. Sorry gid Justin Next time na lang May kaduan kami. Bye. Animal. Wala man lang niya ginhulat ang sabat ko. Gintalikdan ng iya ko. Animal. Hindi ni mahimo. Sundon ko sila. Bisan diin pa sila magkanto. Siya ba lang girlfriend mo? Sister. Kinali naman nag-ulhot sa likod ko. May iba na siya. Oh. O ano? Sa akon ka na lang, ha? Kinahigugma ko gid bala ikaw, Justin. Ginahigugma? Hindi ko gani ikaw kilala Ako? Hindi mo ako kilala? Ikaw, Wabi Wala mo ako ginhatagan sang kahigayunan nga makapakilala sa imo. Apang kilala ko ikaw, no?
Ara sa imo ang kinaiya sang isa ka lalaki nga ginapangita ko. Kakulit isang babae nini. Pwede bala? Ipatungod na lang sa iban ang paghigugma ngayon na. May ginahigugma na ako. Kag siya lang ang higugmaon ko. Wala na sang iban. Bah, naglain ang itsura niya. Nagabagabagang iya mata sa kakig. Ginasiguro ko sa imo, Justin. Madula siya sa imo. Kag kun wala na siya, ako naman ang higugmaon mo. Kalain sa babatya ko. Daw hinali lang ang nagpalanindog ang balahibo ko sa dagway niya. Anay ka? Kinanglan ko pagali nga sundon sila ni Hazel kag sang lalaki nga to. Mayo kay nagalakatan sila. Makita ko kung diin sila nga sinihan masulod. Nagainit gid ang ulo ko sa marko ngayon. Hindi lang siya magsala nga tsansingan si Hazel. Kay tapos gid siya sa akon. Ato. Nagsulod na sila sa amusin ang sinihan. Madali-dali ako. Magawad man ako sang tiket. Kag magsulod man. Kag magpungko ako. Malapit sa ilang nga pungkuan. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo! $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Joanna Noblesa, Sampurok 5 tahong magsungay, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Studio Promo. Ma'am Joanna Nobleza, makabaton ka sang 3,000 pesos nga cash. Ready na yung mga kamot? Aray, ma'am. Unang nga hatag! 1,000. Kalawa nga hatag! 1,000. Itatlo nga hatag! 3,000. Okay, kag ang imo sining nga balde sang orokan, inod sang 1,000 pesos worth, no? Sang gift tax. Kuha na, ma'am? Ari na sa akon mga kamot ang 3,000 kag ang worth 1,000 nga gift pack. Nang nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa sponsor kay ang ini nga kwarta gamiton ko para inugbakal sang school supply para sa duwa ko ka bata. Kag ginaagda ko man ang nagapamati nga mag-intra man kamo para magdaog man kamo pariyo ko. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko.
Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga na mga tagparamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag ini naghalin sa isa man aton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Alora. Mataas hangandom niya sa kabuhi, apang ang ila kapigaduhon. Apang ang ila kapigaduhon, amo ang nangin balabag sini. Nagtrabaho siya sa isa ka pribado nga ahensya. Diri kag nagkilala niyang lalaki nga amo ang nagpabag-o sa lakat sa iya kabuhi. Ihinago lang naton sa ngalan Crisanto. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sa kasaysayan ni Alora nga iya man ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton paratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you. Pau, anak, tama lang nga kaon ina ha. Karon masakit naman ang tiyan mo. Ano apike ka na, mitkid mo? Ikaw ang bata nga grabe pa kaonon, apang wala man nagatambok. Nan, o ano, wala pa nagsakit ang tiyan mo? Wala ah. Ata sige na dito ka lang anay sa salas ha. Magwa ko ma. Ipakita ko sa ilan ni Hero ang akong PlayStation. Ngagin bakal ni Papa Jaime. Ah, sige. Pero wala ka pa man siguro malipat sang hinambala naton? Siyempre eh. Kung magnubo ang grades ko, bawion ng PlayStation ko. Maayo. Sige ma, malakat na ko. Ah, sige. Ato na siya. Nalipay ako nga bisan paano. May nagapalangga sa iya. Spoiled siya katama kay Jaime. Bisan pa nga hindi niya tunay nga amay.
Kamusta ang paghampang ninyo sa bago mong hampanganan? Mayo man mae. O galing, mahina ng battery. Kung tani, kung may magpabanwa, mapabakal kita ba? May klase ka na, buwas. Hindi ka na pwede nga maghampang. Sa Sabado ko na lang ikaw baklan sang battery. Nalipay ako nga ang akon anak. Nagdako nga mabuot kag masinulundon. Wala niya ginapamilit ang anuman nga gusto niya. Mahimos na ako sa amon pagkaon Kay sigurado nga mangayo naman ina sang pagkaon. Mapulis si Papa Jaime? Mapauli siya. Pero kung ari siya, hindi ako gusto nga magpasaway ka ha. Kay kinahanglan niya ang pahuway. Wala man ko kapasaway ma. Siya man ang ganing kapangagad sa ako nga mampang kami. Tas sige na Magsulod ka na sa banyo kag magpanibin. Para nga makatulog ka na sang temprano. Kay buwas, may klase ka na. Oo ma. Maharuok ng tulog ni Pao. Kag ako, wala ginaabot sang katuyo. Isa ka tuig na, sugod sa nagbalik ako diri sa amon tribo sa mga Aita. Kag si Jaime, nagadayaw ako sa iya kabuot. Siya ang ginakilala ni Pao nga amay. Bisan wala sila sang relasyon sa dugo. Kag bilang pana, wala na ako sa masaway pa kay Jaime. Kag wala ako sang ginapangamuyo, kundi nga kuntani. Matun-an na lang namon nga higugmaon ang isa kag isa. Sa sulod sang 12 ka tuig kami nga nag-upod, nga matawhay. Kag wala sang may nagkunahuna nga madamo sang kulang sa relasyon namon. Siparadong amon hulot. Kag nakahibalo ako nga may babae siya nga ginahigugma. Nag-abot ng punto sa diin. Tiyon na. Agod nga hindi na niya kami pag-intindiho ni Pao. Kaya hindi man ako maglagas sa iya kung bayaan niya kami. Apang, hindi siya magpasugot. Sunod sa iya, kinakabig na niya kami nga pamilya ni Pao. Wala na siya sang iba niya pamilya. Si Paulino Silva, nga amo si Don Paulino sa syudad. Kag si Apoy Inong sa amon tribo, madugay na nga napatay.
Antes pa kami kasal ni Jaime diri sa tribo. Kagduda ako. Nga kung hambalon ko si Jaime nga buhaton nga legal ang amon pag-upo dito sa patag, mapasugot siya. Apang wala ko ginbuhat. Kag wala ko sang plano nga buhaton. Tungod na kahibalo ako. Nga hindi ini patas para sa iya. Ako lang sigurong asawa nga nagapangumuyo. Nga tani, masalapuan na sang bana ko ang babae nga matuod niya nga ginahigugma. Bisan pa nga nagapahangop ini nga madula na siya sa kabuhi namon ni Pao. Sobra-sobra nga kaayong ginhatag ni Jaime sa hamon. Ginsagop niya ako sa mga tinion nga kinahanglan ko gid ang bulig. Kag wala sang iban nga handa nga maghatag sini sa ako na. Amoy ng isa ka butang nga napasalamatan ko sa iya sa bugos ko nga kabuhi. Kag nagdihon siya sa tunga namon sang matuod kag tampad nga pag-abyanay. Kag nag-abot ang tion nga gusto ko na nga manginhilway sang lubos sa iya. Sang nakilala niyang isa ka babae nga ginatawag kay Lucila. Wala man niya direkta nga ginhambal sa ako na. Apang nakahibalo ako. Nga ginahigugman niya ini, tubtub subong. Bisan pa nga ato ini sa iban nga pungsod. Kag paagi sa mga tribo ko, nga ginausisa ako bahin sa relasyon nilang ni Lucille. Nahibalan kong detalye nga kinahanglan ko. Kag sa baylo nga magkasubo, nalipay pa ako nga sang tion nga ato. Dapat lang nga magmalipayon si Jaime. Apang gusto ko nga maakig kay Lucille sa ginbayaan niya si Jaime. O galing, hindi ko man mahimo nga kaugtan siya. Kay wala ako makahibalos ng ila matuod nga istorya. Kag ako, nakatapos ako sa akong pagtuon sa bulig ni Jaime. Kag subong, doon nakatuig kami nga nag-istardi sa bukid. Ang una niya nga tinuig sa eskwelahan, dito ini sa syudad. Apang sang ulihi, nagapauli ini nga mas tamin na lang kapangasubo. Kani, nabalaka kami ni Jaime. Kung nga nagasubong sa to si Pao. Tubtob na nahibalaan namon nga nagaantos kali si Pao sa pangbuli sa iya sa mga bata sa syudad. Mga bata pa sila. Apang makahibalo na sila magyubit sa ila pareho nga hindi nila kasubong sang panit. Kag nakahibalo ako kung ano ina kasakit. Tungod ako mismo naka-eksperyensya sina. Apang subong, nagbago ng hulag ni Pao. Hindi na siya ang Pao nga mahuluyon. Tungod sang maayong nga pagtratar sa mga bata diri sa bukid. Sa eskwelahan, nga ginpatukod ni Apoy Inong.
Paano mapuli si Papa Jaime? Buwas, ari na siya diri. Tani, may dala naman siya nga bagong ang panganan ba? Jesus kadamo na sa mga panganan mo dira Mas nami, gidya kung may bago naman kumae. Para nga ma-share ko man sa mga amigo ko dire. Pero kung wala isang kaso ma. Nagakalingaw pa man kami sa mga band ko sa akong PlayStation. Hi, ari ka na gali? May problema pala? Wala. Wala gid man. Sipaw? Nagkakatulog pa. Sabado man subong Ganigin pabayaan ko na lang anay siya nga magtulog. Magkaon ka anay. Hindi na paghulata nga magbugtaw si Pau. Kay karon pa ina siya. Sige. Magpungko ka na lang dito sa lamesa, ho? Kay handaan ko ikaw sang pamahaw. Hipos kay Jaime. Hindi parehas ang kinaandan nga kung mag-abot siya. Madamo siya sa ginasugid sa akon. Bahin sa trabaho niya sa syudad. Kung ano-ano lang topic sang amon pagsugilanon. Do hindi kami mag-untat. Apang subong. Lain. Kahipos sa iya. Kaya do nagkakaurungan siya. May nagatublagid sa iya kaisipan. Kung magtaway karon, makighambal ako sa iya. Old flame has to die. Mga biyan, so dagadinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato bratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Direksyon, Marnie Mongcal. $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners.
Ako si Kasya Gabuyas ng Alunan Baybay, Bacolod City, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Raffle Promo sang Star FM kag Bombo Radio. So, nakadaog ko sang 4,000 pesos cash kag 1,000 na gift pack. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo! 3,000. Ikaapat! 4,000. Ari ang isa ka balde nga puno man sang gift packs worth 1,000 pesos kag igahatag ko na sa imo. Gapasalamat gid ako sa Star FM kag Bombo Radio kay dako gini nga bulig para sa amon. Kay may panggasto naman kami nga idugang kag para sa bulong sang akon nga tatay. Kag sa mga galantaw da gina-invite gid kamo nga mag-join na sa ilang nga raffle promo para magdaog man kamo. Star FM, it's all for you. Basta radyo, Bumbo, number 1. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot. Sad songs for me.
Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Wala sang makahuluya dira, Marigold. Kag ginakasubo ko nga nakatuon ka sa paghigugma kay Owen. Bangod sa amo sina nga sitwasyon, nagapabilin ka nga hindi malipayon, Marigold. Wala ako sang handong nga maghigugma sa iya. Ay, Crystal, wala ko magbatyag sa amo sa niya kasakit. Sa isa ka adlaw, naghambal siya nga natapos na niya sulat ang kasaysayan ni Kapitan Aurelio. Kag mahalin na siya. Kag nabatsyagan ko sang hinali ang kasakit nga nagapuga sa dughan ko. Crystal, nabatsyagan ko nga nagdulom ang akong panulog sa kasakit. Apang, wala ko magampal. Tungod, mapatay ako sa kahuya kung makahibalo siya sa nagakatabo sa ako na. Abi mo, malipayon ako kaayo sa nagligad ng mga inadlaw. Ang laom ko, malipayon ako kay nagataganay kita. Kagang aton pag-abyan na ang kabangdanan, kung nga nanging malipayon liwat ang kabuhi ko. Opang karon, naghibalon ako nga hindi amo sinang rason. Nagliwat ang pananaw ko sa kabuhi. Bangod, wala na siya. Kag saan ako mangin malipayon sa kabuhi, Crystal? Sang magbalik ako kainas ang aga sa balay, kag wala na siya. Kasakit kag kalisan ang nabatsyagan ko. Nasakitan ako, Crystal. Masakit matuod ina, Marigold. Pero sa pagligad sang inadlaw, nagapati ako nga sa amat-amat malimtan mo gid siya. Hindi na siya magbalik paliwat. Hindi ko na siya makita liwat. Kag samtang ginapamensar ko nga hindi na siya magbalik, nabatsyagan ko ang duha ko kakamot nga nagakumo sa akon kasing-kasing. Sang nagdamgo ako sang pagkigugma, nagapati ako nga matahom ini nga butang. Apang subong, hindi. Kahapon sang aga, kapugnaw sa iya,
Pariyo pa lang nawala na niya ako makilala. Ang niya tingog sa maghambal siya. Dog nagasiling goodbye, Maricol. No, pariyo pa lang nga isa na lang ako kaabian. Kuntani, nagpakita mo siya sang bisan tiyutay lang nga pag-ulikit sa akon. Kinabasol mo bala ako, Kristal? Kag nga buhaton ko, ina. Ginsugiran mo bala si Gilbert? Nakahibalo ka nga hindi ko na mabuhat. Kamo ni Gilbert, mahirap kayo. Gani hindi ako magpati nga wala mo siya pagsugiri. Ginasugiran ko siya sang tanan nga concern sa akon. Apang wala ako nagapanugid sa mga sikreto sa mga abyan ko. Kabay nga hindi makahibalo si Carmen. Kung kaisa, mabatsyagan ko nga ang iya mga mata. Makabasa pati sang akon kalag. Kung tani, hindi na ako makahalintiri. Agod nga hindi ako makita sang bisan sino. Sa nagligad, nagbakasyon ako. Malipayon ako kaayo. Sang wala pa mag-abot si Owen, nagkahibalo ako nga hindi ako maayo nga abyan. Kag kung maghalin ka mo ni Gilbert, mabilin ako nga isahanon diri. Apang sa mag-abot si Owen, may kaupod na ako diri sa balay. Abi mo, masadya kami nga naghahambalan na kag nagakadlawa na Wala na ako nagabatyag sang kasubo, kag kahisa sa inyo. Abang supong. Ay, Kristal. Hindi ko mahibalaan kung anong buhaton ko. Kag hindi ako maluyag. Nga pati ikaw, madula man sa akon. Ari nagli si Gilbert, Marigold, magupod ka na lang sa amon sa pagpauli. Sige. Okay. Salamat kay Kristal, Salamat, kid. Abi mo, malipayon gid ako nga ikaw nangin abyan ko. Kinakabig mo gid ako nga abyan. Ano abi ka sa pamatyag ko? Naputos ang kasakit ang bugos ko nga lawas. Sa pamatyag ko kay Pus kay Marigold Subong, anong ginimo niya dito sa baybayon? Kapoy lang siya, Gilbert. Labi na ko nagapasaway sa iya si Cardo. Nagakadto siya sa hunasan, kaginalingaw ang iya kaugalingon. Kung tani isang una pa, nakilala na niya si Owen kagin pamana. Bagay sila nga duha, hindi bala? Ini pagbuhatang kaugalingon mo nga matchmaker. Wala ako naga-matchmaker. Nagapaminsar la ako nga manami kung tani matabo kung natabo. Kung tani, ang tanan nga tawo, mangin malipayon pareho sa aton, Gilbert. Sang hapon, no? Ang hangin, dupoy-dupoy lang. Masako ang alibangbang sa pagsaylo-saylo sa mga bulak. Amo inang naluyagan ko nga tion kun hapon, Carmen. Kag amo man ini nga tion, ang naluyagan ko, nga magbasa sang paborito ko nga balasahon sa periodiko. Ano nga balita, ina? Patay nga balita, patay nga balita? Obituaries bala? Uy, hala. Listahan man ina sa nagakalapatay na. Pero mas malingaw ako
Kung magbasa ako sini, sang sa magbasa ako sa mga wala sing pulos, piki, kag parte sa politika nga balita. Kag nanamian ako magbasa sang patay, nga may nasulat nga pum. Aring isa ho. Basahon ko bala. When I am dead, my dearest, sing no sad songs for me. Sing no sad songs for me. Daw nabatian ko naman, ina. Husto? Matahom? Hindi bala? Kag malingaw ka pa? Amo lang ina ang creation eh. Ari pagido. Si Pedro Patinten nga may madamo nga mga abyan nagakalisod sa iya maaga nga pagtaliwan. Pero ang matuod sina Kristal, ang amo nga lalaki, sobra na isa kagatos ang edad. Kag ang iya mga abyan, madugay na nga nagapangamuyo nga mapatay na siya. Ang matuod, nalainan ako sinang obituary mo. Basta may kailabtanan ganin sa patay. Ay, wala ko yan na namian. Ang wala ko pagidaluyagan, inang tinaga nga salin. Ako, bisan nga laon ako, pero hindi ako yung pagsilingon nga salin ako sang mga lalaki. Ay, husto matuod, ina Carmen. Dito sa lulubngan, madamo dito sang patay nga nagasiling, no sad song for me. Kag nadumduman ko dayon ang nakaon sang lago kag sapat. Nga bala nga ang mga tinaga nga para sa patay. Pulos malain nga tinaga kag kalaway pamatian. Ay, kabay pa. Nga kon mapatay ako, wala sang may magsiling nga ay nagtaliwan na ang akon utod. Mauna pa ako murto sa nagtawag sila sa akon. Kag abi mo, may pinakatuig nga nagligad. May isa ka traveling pastor. Kag naghiwat sa sang meeting diri. Isa siya kuno ka pastor, pero isa siya ka pastor sa lain nga sikta. Isa ka gabi, ginuyatan niya sang hugot ang akon kamot. Kag magsiling Sister, Christian ka? Ay, ang habal ko sa iya. Oo, pastor. Christian ako sang nagakamang kapalang. Kag ako nagapitikot na. Ay, oo, gali Carmen. Nakabaton ako sang sulat halin kay Owen. Nagsiling siya nga ikamusta ko siya kuno sa imo. Hindi ako maluyag sang iya pangamusta. Kag ngaa naman. Ngaa, ang pagdumdum mo, nanamian ka man sa iya? Ay, oo. Nanamian ako sa iya. Apang hindi ko siya mapatawad sa ginhimo niya kay Marigold. Nga hasta subong desperado ang pobre sa kay Owen. Kag si Owen niya, ato sa iban nga lugar, naga-enjoy. Pareho gid ang mga lalaki. Sa ano ka nakapatod, Carmen? Ay, Kristal, may mata ako, hindi bala? Kagkilala ko na si Marigold, bata pa siya. Madugay ko na nahibalan nga si Owen ang kabangdanan kung nga ang nagsubong sila si Marigold. Gani hindi ko siya mapatawad. Kag hindi ko man mapatawad ang akon kaugalingon kung nga ang nakaabot si Owen dire. Ang laom ko si Owen, hindi parehos ang ibang nga lalaki. Ang laom ko, hindi siya parehos ang ibang nga lalaki nga border ni Marigold. Nga mga wala sing pulos nga mga lalaki. Gani, ginpahali niya. Carmen, hindi ka gid magpasatom ha, nga nakahibalo ka na sang sikreto niya. Oo, Uy, mapiste ako sa mga lalaki. Isa lang ka lalaki sa bugos nga kabuhi ni Marigold. Kag isa man gihapon ka lalaki ang naguba sang iya kabuhi sa ikaduha nga kahigayunan. Ay, kung tani,
Balinong ng kabuhi niya kung wala ang mga lalaki nga ina. Kag ano naman ang mahimo sa mga lalaki, subong? Gilbert, ari ka nagali? Panunto lang yapon ang ilabuhaton Ano pa? Ay, ambot ko nga ang nakabuhat sila sina Si Iba yan nagpakaon sang apple, Carmen. Isa ka demonyo lang yan ang nagtintar kay Iba. Kag kabalo ka naman sa mga demonyo. Lalaki nga may ikog. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Amo ang San Nicolas nga simbahan, tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Philippine Standard Time, 9 minutos na nabilin, kamagadangat kita sa tag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Auto Pizza 11 kita sa bulan sang Agosto 2022. Kag Wibis karon nga daw Wibis edisyon sa ato na pagpalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa ato nga pagpangalagad subong hapon, pag-updan kita sa ato ng mga Bumbo reporters. Subong man sa ato ng mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa ato matagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa ato website sa www.bomboradio.com. Kag pinagiman sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, magkita babatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subuman sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita magkabiyanan sa balita lokal. Kag sa aton nga mga top stories of the day, NPA nga napatay sa enkwentro na identify na apang hindi pa mag-release sa ngalan ang militar. Driver sang tricycle nga nakabunggo sang motorsiklo sa may barangay Alihis nakapiyansa na. Samtang sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, Congressman Ralph Ricto nagpayag sa kay Presidente Bongbong Marcos
nga bungkaguna ang PSDBM kag PITC ining procurement service sang Department of Budget and Management. Kag sa balita international, Taiwan padayon nga ang Taiwan padayon mga kabyanan nga nagapanilag bisan pa nga natapos na ang military drill sang China. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato di kapanglagad karon sa pang Wibis edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Sa pila ka mga isyu kag topiko nga aton pagatalakayon banwa, no pagatalakayon naton ining sabahin sang sugar importation. Tingwa naton nga ma-interview karon si Governor Eugenio Bong Lacson, kuha naton sa iya nga payag sa sining nagagwa nga report nga may ara kita sang sugar shortage. May shortage, may kakulang sa kalamay. That's why nga nagmahal ini karon sa merkado ang bili sang kalamay. Kag amo na nga ginadusog gid do mapatay gid ang SRA si Serafica nga mag-import kita sang 300,000 metric tons sang kalamay. Nya kun ano-ano lang ang ginahimo pati ang aton nga presidente subong do ila pa yang limbungan, do ila pa yang lansihon nga way kay balo nagpirma-pirma sila sang dokumento nga kuno nagpasugot na ang Malacañang nga mag-import kita sang kalamay. Istorya naton ini subong banwa kay do amo ini ang masyado kabahol nga daw hindi kita makapati, daw halos tanan hindi makapati. Ambot ang mga bisan paganiguro ang mga consumers sa mga nagabakal sa merkado hindi magpati nga may ara kita sang shortage sa kalamay. No? Hindi magpati bisan pa ang that's why nga masyado ka vocal karon ang UNIFED sa pagpamuno ni Mr. Manuel Lamata nga nagakontragid sa sugar importation. Kung ma-import gid man basi ginaduso niya to refined sugar. Kag hindi magpati nga may ara sang shortage sa kalamay. Banwa din kamo kakita nga may shortage sa kalamay pero nagabaha ang supply sa merkado. May shortage sa supply pero wala sa may nagapila nga tao yang nagapinalumba or nagapauna-una nga makabakal sang kalamay. Never halin pa na sa nagligad nga binulan sang ginpagwa nga may aras ang shortage. Actually ang ginpaya gani sa nagligad patoy nga mga binulan by August 4 maubusan nagkita sang supply sang kalamay. Tinag-August kwa na kita subong, nag-August 11 na kita subong. Wala sang shortage o kung wala sang pagkaubos sa supply sang kalamay nga natabo banwa. Ang kalamay supisyente ara. Ang problema lang nga shortage. Ang na-shortage subong gali niya kalamay. Ang na-shortage subong ang kwarta sang bumalakal. Nga ibakal sa kalamay, among na-shortage. Kaya imagine mo na lang nga kung sang una, ang imo nga budget banwa, sa pagbakalabi sang kalamay, abot ang 45 pesos ang kilo sang kawan sa kalamay. Di subong naglabot sa pila 90 ang kilo sang kalamay. O, di nagkaangkon kita sa shortage. Hindi gali sa kalamay per se, supply sa kalamay, kundi ang aton nga kwarta nag-shortage karon. Damo kalamay sa merkado banwa. Ang aton lang nga inugbakal, ang daw nagkulang subong. Why sing may nagapila to sa merkado sa mga balaligyan sang kalamay? Kay tingwa nga ukon naging agaw nga makabakal sang kalamay. Wala sa may natabo. Kay kung may shortage sang kalamay banwa, dapat may makita na kita nga laba nga pila sang nagabakal sang kalamay. Pero wala kita sa may nakita nga nagapila. Ang probinsya sa Negros Occidental, nga mo ni siya ang sugar capital, banwa sang pungsod Pilipinas, nagsugod na sang galing, sa nagligad pa nga si Mana. Di paano matabo na nga makaanggon pa kita sang shortage, kaya nagsugod na galing. Kagang kalamay naton, kada tuig, may ara na classification mo. A sugar, B sugar, C sugar, kag D sugar. Kada mag-produce kita sa kalamay, kada mag-abri galing, ginasiguro, ginasa gobyerno nga may aras ang A sugar,
nga mo nang gina-export nato sa Estados Unidos. Pero subong wala na ni kay wala na kita wala na kita sang requirement o kung why na kita why na sang demand sa aton ang Estados Unidos ka dapat matiga na kita ma-export kita sang sugar pagkadto sa Estados Unidos. Pero may ara kita wala labot sang sugar, may sugar kita nga mo nang domestic. Nga kada magaling sang tubo pag-produce ang kalamay kinahanglan may ipain ginadira para sa domestic. Sa aton nga kinahanglanon sa pungsod Pilipinas. Kag wala labot sang domestic banwa, may ara pa kita sang reserve sugar, amo nang sea sugar. Kag wala labot sang sea sugar, may ara pa kita D sugar, nga muna ang aton tigana sa bilog nga kalibutan nga i-export ta ini siya. Kung sa tion nga may isa to ka pungsod nga kinahanglan sang kalamay nga na shortage sila. May reserba, butsing anon ang aton kalamay supisente katama. Kaya may ara kita domestic, may ara kita reserve, kag may ara kita sa world. May A, C kag D sugar kita. Di ko nakaangkon gid man sa shortage mga kabyanan, sang kalamay, kay tungod do ginarason nila to, tungod sang pagbagyong Odette, nga daw hindi man ganito yung mapatihan nga amo ginakadako ang kalitan nga nagmakaangkon kita sa shortage sang kalamay. Kung may arag man sang shortage, may mga buffer stocks makita iya. Wala labot sa ining ginklasify nga ibaligya dayon sa domestic market. May ara kita iya buffer stocks, may ara kita reserba. Kag may ara man kita para sa world sa aton nga para sa world market. Tidi ni sila yan nagkaladto subong kung may shortage sa aton nga domestic nga kinahanglanon nga kalamay, may mga reserba pa. Di na to gali na nagkaladto to. Ang gintiganan naton para sa pangkabilugan sa bilog nga kalibutan, di na to yung nagkadto. Amo na ko nga kabudlay papatihon ng mga katawhan nga may aragin man sugar shortage banwa. Kaya ginambal lang nila, ginambal sang ISRA nga may shortage, pero wala sila sang may data nga isang data nga ginpagwa. Nga sang amuni nga tuig amuni ka damo, amuni kamit let's say 1 million metric tons abi nga kalamay ang na-produce sa bilog ng Pilipinas. Sa 1 million metric tons amo pa lang ni na-consume. Kag amo ni nagtupa sa pila ka mga budiga. Wala man sa may ginpagwa, subot singa nun tinarso ini banwa. Yara ng Bombo News Center para sa ato ng Bombo Network News. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Agosto 11, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Malacanang tinawag na iligal ang resolusyon ng Sugar Regulatory Administration para sa pag-aangkat ng nasa 300,000 metriko tonelada ng asukal. Samantala naman, iba pang mga leader sa Pilipinas nagbigay tribute din sa pagpanaw ng sports legend at dating fastest woman na si Lydia De Vega. Si Pangulong Bongbong Marcos pinamamadali na ang pagbuo ng Virology at Center for Disease Control kasabay ng pagdalo sa 15th Philippine National Health Research System Week celebration. Samantala pa rin, mga aftershocks doon pa naman sa lalawigan ng Abra ay pumalo na sa mahigit 3,600 ayon sa PHIVOLCS. Ang halaga naman ng pinsalang iniwan sa infrastruktura ng nagdaang lindol na tumama sa lalawigan ng Abra abay nasa halos 2 bilyong piso na ayon yan sa NDRRMC. Samantala, ang DILG Secretary Abalos dumalaw pa rin doon sa Abra para din na personal na silipin ang mga problema at suliranin dala naman sa epekto ng pagtama kamakailan ng malakas na lindol. At sa international news naman, ang North Korean leader na si Kim Jong-un dumanas din daw ng trangkaso sa kasagsagan ng COVID-19 outbreak pero tagumpay daw ang kanilang laban sa virus.
At sa tinamang sports balita, ang Philippine National Chess Team nagtala ng pinakabagong record sa katatapos lamang ng World Chess Olympiad doon sa India. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bobo Everly Rico. Ako naman si Bambil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, patuloy pa rin ang pagpapaabot ng pakikiramay sa iba't ibang sektor sa Pilipinas sa mga iniwang pamilya ng Filipina track and field legend na si Lydia De Vega na pumanaw kagabi. Nagpaabot na rin ang pakikiramay si dating Pangulo at ngayon ay Pampanga 2nd District Congresswoman at Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal-Arroyo sa pamilya ni Lydia. Inilarawan ng dating Pangulo na isang malaking kawalan sa bansa ang pagpanaw ng tinaguriang fastest woman in Asia dahil sa inangat nito ang Philippine sports sa world map at nagbigay ng maraming karangalan sa ating bansa. Umasa din ang mamabatas ng tagumpay ni De Vega ay magsilbing inspirasyon sa mas marami pang Pilipino sa larangan ng sports. O narito inanunsyo rin ng anak ni De Vega ang pagpanaw nga ng Philippine sports icon at track and Asian field star dahil sa komplikasyon mula naman sa breast cancer. Sa naging panayon naman ng Bombo Radio kanina kay Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino, nagbigay pugay din to sa napakalaking ambag na ibinigay ni De Vega at inilagay ang pangalan ng Pilipinas sa mundo ng sports sa iba't ibang panig ng mundo. Halos hindi na rin mabilang ni Tolentino ang mga medalyang ginto na hinakot ni De Vega mula sa Southeast Asian Games hanggang sa Asian Games. Sa ngayon, mahirap talaga mapantayan ng sinumang atletang Pinoy ang nagawa ni Lydia De Vega. Samantala, si iba pang balita, ginulantang ngayon itong Malacanang dahil sa mistulang peke raw at illegal yung resolusyon ng Sugar Regulatory Administration para doon sa pag-aangkat ng 300,000 metriko tonelada ng asukal. Habang alamin din natin ang mga schedule ngayon ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mga detalye na yan mula kay Bombo Dennis Samito. Pinaiimbestigahan na ng Palasyo Malacanang ang mga nasa likod ng resolusyon na tinawag pa nilang illegal mula sa Sugar Regulatory Administration. Ito kasi ay nagsasaad, Bombo Elmar, Bombo Ever, ng pag-aangkat ng nasa malaking bulto ng halaga ng asukal at initially ay sinasabi nga nasa 300,000 metric tons ang aangkatin para sa naturang deal. Pero tinawag nga ng Malacanang na hindi totoo na si Pangulong Bongbong Marcos ang pumirma para sa naturang deal at sa halip ito ay tinatawag nilang illegal at kinakailangan maimbestigahan at mapanagot kung sino man ang nasa likod ng naturang kontrobersyal na resolusyon mula sa SRA. Pangunahin na ang pinuno mismo ng naturang tanggapan na si Hermenegildo Serafica at ang Undersecretary ng Department of Agriculture na si Eucadio Sebastian ay nakausap na raw ito ng Pangulong Bongbong Marcos, ngunit wala pang pasya kung ano magiging kapalaran ng mga opisyal ng SRA. Narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Yesterday, a resolution was uploaded on the website of the Sugar Regulatory Administration, purportedly coming from the Sugar Regulatory Board. Resolution number 4 authorized the importation of 300,000 metric tons of sugar on top of what had already been imported in May of this year. This resolution is illegal. The chairman of the Sugar Regulatory Board is President Ferdinand Marcos Jr. As such chairman, he sets the date of any meetings or convening of the Sugar Regulatory Board and its agenda. No such meeting was authorized by the President, nor such a resolution, likewise, was not authorized. It appears that the resolution was signed for and on behalf of the President by Undersecretary Leocardio Sebastian. He was not authorized to sign such a resolution because the President did not authorize the importation. Importations are a sensitive matter, particularly with regard to agricultural importations. Sugar is one such importation which we take great care with. It is a balancing act. The importation has to be carefully studied to protect both the consumer against the rising prices of basic commodities while ensuring at the same time that we do not destroy the local industry. As such,
The only response to the query on whether or not an importation was to be made, the President answered, the President did not assent, and it was the Executive Secretary who issued the order to create an importation plan. It was therefore clear that there is no authorization for the importation of these 300,000 metric tons. An investigation is ongoing to determine whether any acts that would cause the President to lose trust and confidence in his officials can be found, or if there is malice or negligence involved. In such a case, if such findings are made, then the only determination left will be how many heads are going to roll. Tinigyan ni Secretary Trixie Cruz Angeles, so may pagtitiyak na may ulong-gugulong o may pananagutin hinggil pa rin dito sa kontrobersyal na development na ito. Bombo Elmar, Bombo Ever, ang hinihintay na lang natin kung kailan yan mangyayari. Tinanong nga kung masususpindi ba itong mga individual na posibleng sangkot dito. Sabi ni Secretary Trixie, baka raw mabilis lang yung investigasyon, Bombo Elmar. Hindi na kailangan ng suspensyon at baka may pasya na sa lalong madaling panahon. At samantala, si Pangulong Bongbong Marcos Jr. naman ay nagtungo doon sa lalawigan ng Pampanga para sa isang mahalagang aktibidad. Nagpasalamat pa ang Pangulong Marcos sa walang humpay na pagtugon sa COVID-19 pandemic ng mga eksperto ng ating bansa. Kasabay nito ay binigyan din ng pagkilala ng Pangulo ang mga nasa sektor ng Science and Research Development, lalo na at isa umano siya sa nakaranas ng COVID-19 sa panahon na wala pang maliwanag na solusyon kung ano ba talagang klaseng sakit ang dumapo sa kanya, kung ano ang magiging gamot laban dito, pero nakasurvive ang Pangulo. Narito ang bahagi ng kanyang mensahe doon sa harapan ng mga eksperto kaugnay pa rin sa pagtugon sa COVID pandemic. As is my way when I am in the company of all the workers that have been working for the betterment of our health situation in the midst of the pandemic, I always start with a note of gratitude and of thanks, and for your sacrifice and for the risks that you take and all that you have been able to do to help us through this pandemic. It is nothing less than you have helped to keep millions of people alive. There is nothing more heroic in my mind than what you have achieved. So thank you. Tinigyan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang tanggapan ng Palasyong Malacanang sa Kongreso. May kinalaman ito dun sa panukala na pagtatayo ng Virology Center at yung Center for Disease Control and Prevention. Katulad yan ng nandun sa Estados Unidos na malaking papel sa nagiging pagtugon nila sa COVID-19 pandemic. At dito rin ay nakakabuo ng mga medisina at iba pa ng mga hakbang pangkalusugan na siyang pantugon naman kung sakasakali raw na posible na may mga panibagong pandemya o iba pang mga karamdaman na tumama dito sa ating bansa, ay sarili na natin ang magiging pagtugon dito at hindi na ang puro pag-aangkat ng mga bakuna ang atupagi ng ating bansa. Narito ang bahagi pa ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I am certain that you will do all of these and more. I am certain because you already have, and I am certain you will continue to do it. And as we undertake the necessary measures to help our people and our society to move forward into what we now refer to as the new normal. As your president, I hope that my presence here today gives a clear signal that this administration continues to support your endeavors so that together we can create an enabling environment for the Filipino research community that fosters collaboration and cooperation that will yield solutions that will make lives better for our fellow men and women. And to this end, as I am sure you know, I have presented to the Congress, both houses of Congress, the proposed the creation of the Virology Center of the Philippines, and so that
so that we can consolidate in a better way all of the disparate research, all the different sources of knowledge, all the different sources of research and new data. We can put it together and be more coordinated as opposed to what we had to work with. Bahagi yan ng mga pahayag pa ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay doon sa panukala na magbuo ng Virology Center at Center for Disease Control and Prevention dito sa ating bansa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, balikan ko lamang itong controversial na usapin na bumabalot ngayon sa pag-aangkat ng asukal na pinigil ng Pangulong Marcos. Itong binabanggit mo na si Yusek Locadio, it seems na award-winning to. Scientist to, Bombo Dennis. Agriculture scientist at undersecretary. Chief of Staff pa pala ito ng Pangulong Marcos sa Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar, dahil si Pangulong Bongbong Marcos ay siya ngayon yung tumatayong kalihim din ng Department of Agriculture. At itong si Yusek Locadio Sebastian ay Undersecretary sa ilalim ng Department of Agriculture. Kaya't nitong nakalipas na gabi nga, magkasama pa sila, Bombo Elmar. So bigla may ganyang mga development kaya mismo ang Malacanang maingat din sa paglalabas ng mga pahayag hinggil dito. Pero dahil nga sensitibong bagay at kinakailangang matigil yung mga espekulasyon ay nag-anunsyo nga ng naglabas ng statement ngayong araw ang Palasyo Malacanang. Kasi initially may mga nagsasabi na posibleng napalusutan ang Pangulo dyan, kulang sa coordination o may nag-usurp talaga ng kanyang pagiging pinuno dyan ng ating SRE, itong Sugar Regulatory Administration, Bombo Dennis. So talagang nakakagulat yung mga pangyayari dyan. Ay siyempre malaking usapin itong pag-import ng asukal na talaga namang kailangan ng bansa ngayon. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, pumapalo na raw sa 3,623 ang bilang ng mga aftershocks na namonitor ng PHIVOLCS mula sa 7.0 magnitude na lindol na yumunig sa Northern Luzon kamakailan. Kung malala, naitalang sentro ng lindol sa lalawigan ng Abra noong Hulyo 27. Ayon naman sa PHIVOLCS, nasa mahigit 1,000 ang platid sa mga pagyanig o na-detect sa magitan ng mga pasilidad ng PHIVOLCS, habang 63 naman ang may kalakasan na naramdaman ng mga residente doon. Yung mga aftershocks ay merong lakas mula 1.4 magnitude hanggang 5.1 magnitude. Base naman yan sa ginagamit na kanilang makina, itong Richter scale ng mga eksperto. Samantala, aabot naman na sa halos 2 bilyong piso ang halaga ng pinsalang iniwan sa sektor ng infrastruktura ng nagdaang magnitude 7 na lindol na tumama sa lalawigan ng Abra noong July 27. Batay sa panibagong report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ngayong araw nasa kabuang 1,993,069 o nasa mahigit 1 trilyon po yan ang halaga ng pinsala mula sa 2,433 na infrastruktura nga nasira na naitala mula yan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Cordillera Administrative Region at National Capital Region. Karamihan sa naitalang pinsala ay sa Ilocos Region kung saan nasa 1,453 infrastruktura ang nasira. Sinundan naman ito ng Cordillera Administrative Region na nasa 828 ang napinsala at sa Cagayan Valley naman merong 131 infrastructure ang napinsala. Nasa kabuang 35,958 naman ang mga kabahayan ang apektado ng nagdaang lindol kung saan nasa 693 dito ang totally damage. Kasalukuyan pa rin na apektado ang nasa mahigit 100,000 pamilya o mahigit 500,000 yan na individual mula sa mahigit 1,000 mga barangay. Doon naman yan sa rehiyon ng Ilocos, Cagayan Valley at Cordillera. Sa ngayon ay nabawasan na sa 277
ding mga pamilya o 873 na mga individual ang na-displace na nasa siyampa ng mga evacuation center. Ayon sa NDRRMC, iniulat ng Department of Agriculture na nasa mahigit 48.2 milyong peso din ang pinsala sa sektor ng agrikultura. Doon po yan sa Cordillera, habang sa irrigation system naman ay nakapagtala din ng nasa 22.7 million pesos na halaga ng pinsala sa Ilocos Region at sa Cordillera. Sa kasalukuyan ay nasa 29 na mga syudad at munisipalidad pa ang nasa state of calamity dahil sa nagdaang lindol. Samantala naman sa ibang balita, natanggap na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga relief goods na nagkakalaga ng 10 milyong piso na donasyon mula sa gobyerno ng China para sa mga epektado at na-displaced na biktima ng magnitude 7 na lindol doon sa may bagin ng Northern Luzon at iba pang lugar. Nagpayag naman ng pasalamat itong si DSWD Assistant Secretary Romel Lopez para sa 50,000 na mga bags ng 5 kilo ng bigas mula sa Chinese government at sa lahat ng private partners para sa tulong at mga donasyon doon naman sa mga apektadong residente ng lindol. Ito ng ikalawang batch ng donasyon ng bansang China kasunod ng 50,000 na relief goods na pinadala din noong nakalipas na linggo. Sa kabuuan, nasa 166,000 bags na ng bigas ang ibinigay daw na donasyon ng Chinese government para naman sa DSWD. Samantala, bumuo na ang National Bureau of Investigation o NBI ng isang special team para sa malalimang investigasyon sa questionabling pagkamatay ng ilang high-profile inmates sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, inatasan na niya si NBI Director Medardo de Limos para iprioridad ang naturang investigasyon. Napag-alaman din umano ni Rimulya mula sa isang testigo na ang pagkamatay ng high-profile inmates ay hindi dahil sa COVID-19 infection kundi napatay umano ang mga ito. Ipinag-utos naman ni Rimulya ang pagbuo ng special team sa kabila pa ng naunang paghahain ng criminal complaints ng NBI kasama na ang Department of Justice laban sa 22 tauhan ng Philippine National Police National Capital Region Police Office o PNP-NCRPO sa pagkamatay ng nasa 8 high-profile inmates. Paliwanag naman ni Rimulya, nagsagawa siya ng pagsisiyasat sa mga complaints kasama ang iba pang undersecretaries ng ahensya. Subalit, hindi anya sapat ang ebidensyang nakita nito para makapag-build ng kaso para sa conviction. Una nga rito, nirekomenda ng NBI Death Investigation Division ang pagsasampa ng nasa 8 counts ng murder laban sa NCRPO personnel sa Department of Justice dahil sa questionabling pagkamatay ng high-profile inmates. Kinabibilangan nito nina Francis Go, Shuli Lim, Zhang, Jimmy Ang, Eugene Chua, Benjamin Marcelo, Sherwin Sanchez, Amin Boratong at Willie Yang. Mamaya, abangan pa mga detalye ng ating mga balita sa international news. Ipinagmalaki ng North Korea na tagumpay sila sa laban naman kontra sa COVID-19. At yung panalo din ng Pilipinas sa mataas na pwesto naman doon sa katatapos lamang ng World Chess Olympiad sa India. Bago ang mga balitang iyan, si DILG Secretary Abalos abay dumalaw din sa lalawigan ng Abra para pa rin doon na isilipin ang kalagayan pa rin ng lugar matapos tamaan kamakailan ng malakas na lindol. May mga detalye pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, personal nga na tinungo ni DILG Secretary Benhur Abalos ang lalawigan ng Abra upang personal na silipin at makipagpulong na rin sa mga attached agencies nito, gayon din sa LGU o Local Government Unit, hinggil sa pagtugon sa mga isyu at suliraning dulot ng nagdaan na malakas na lindol sa nasabing lugar. Kabilang sa mga usaping tinalakay sa ginawang pagtitipon ay tungkol sa pagpapatupad ng peace and order, congestion sa mga kulungan, suliranin sa Bureau of Fire at ang nalalapit na pagsisimula ng face-to-face classes. Ayon kay Abalos, isa sa mga pangunahing problemang kinakaharap ngayon ng DILG ay ang congestion sa mga kulungan sa nasabing probinsya. Dito niya muling inilatag ang kanyang panukalang Yusufrak na pumapatungkol naman sa long-term na pagpapahiram ng lupa na maaaring pagtayuan ng mga kulungan, police station, fire station at iba pa para sa mga lugar na nangangailangan nito. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos. Yung aming congestion ng kulungan ay tinitignan ko
Ilan ba ang kulungan natin sa provincial level, na puno ba ito o hindi? At ngayon sa DILG, meron tayong tinatawag na tayo nag-aayos ng kulungan. It should be humane. Ngayon, may dating patakaran. Ang patakaran, our properties should be donated. So dahil ito'y donated, yung ibang LGU nahihirapan. We must remember that part of the barometer whether one LGU is rich or not is its assets. Yung kanyang mga lupa, no? Kung tatanggalin mo ito, maapektuhan ang standing niya. So, ang suggestion ko, imbis na i-donate para gawing police station, gawing jail, gawing fire, ito'y tinatawag na usufruct na lang. What is usufruct? Parang pinahiram mo lang yung lupa long term. Ganun ang mangyayari. So with this, I hope we could now create more jail, more police station, and fire station sa mga lugar na nangangailangan. Yan ang bahagi na naging pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, iniulat din ng kalihim na mamayang alauna ng hapon ay darating si Secretary Jerry Acuzar mula sa Department of Human Settlements and Urban Developments para naman asikasuhin yung kanilang programang pabahay para doon sa mga kababayan natin sa Abra na lubhang naapektuhan ng malakas na lindol. Live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang dako ng balita, ginagawa na ng paraan na Department of Migrant Workers para mas mapadali pa ang pag-issue ng Overseas Employment Certificate para naman sa mga Overseas Filipino Workers o OFW. Ito'y kasunod na rin ng panawagan ng mga OFW para mas mabilis pa ang pagproseso ng kanilang deployment sa ibang bansa. Ito naturang dokumento ay nagsilbing exit clearance na inisyu sa mga OFW at nagsisertipika sa regularidad ng kanilang recruitment. Ito rin ang nagtitiyak naman para sa proteksyon ng mga OFW. Paliwanag ng bagong OWA Administrator na si Arnel Ignacio, nasa pangasiwa na ngayon ng Department of Migrant Workers ang pagproseso na tura namang dokumento. Dati kasi ay nasa Philippine Overseas Employment Administration o POA. Samantala, iniulat din naman ng bagong talagang OWA Administrator na nagpositibo ito sa COVID-19 at kasalukuyang sumasalalim pa siya sa isolation sa ika-4 na araw. Nitong nakalipas na araw nga ni-anunsyo ng Malacanang pagtatalaga naman ng Pangulong Bongbong Marcos sa dating aktor na si Ignacio bilang bagong OWA Chief. Samantalang gobyerno, walang problema daw sa mga vaccination sa mga piitan ay yung mga fully vaccinated daw na mga bilanggo. Ay ano kaya rito ang bilang na ng BJMP? May mga detalye pa si Bombo Gerald Ulipa. Yes, Bombo Elmar, Bombo Everly, pinagmalaki nga ng Bureau of Jail Management and Penology na halos 100% na dito sa mga inmates ang fully vaccinated laban pa rin na dito sa COVID-19. Ayon kay BJMP spokesperson Xavier Solda, sa kabuang 131,708 na mga inmates, nasa 122,777 na itong nakatanggap ng second dose. Katumbas ito ng 93.2% na nabakunahan ng mga inmates, habang ang makatanggap naman ng unang booster dose ay aabot na sa 104,256, katumbas ng 79.17% na nakatanggap ng booster dose. Hindi na tumitigil dito ang BJMP dahil nasa 6,633 na sa ngayon itong nakatanggap naman ng kanilang second booster dose. Ibinahagi naman ni Solda ang kahalagahan ng ginagawa nilang hakbang para mabakunahan ang lahat ng mga bilanggo bago sila tuluyang lumaya. Narito pa ang paliwanag ni BJMP spokesperson Xavier Solda. Mahalaga ho kasi ito dahil yung mga PDL ho natin, ongoing pa ang trial, kapag nakalaya, ayaw ho natin silang maging problema pa ng mga community na tatanggap sa kanila at yung mga babalikan nilang mga lugar. Kaya talagang sa facility pa lang pinababakunahan na po natin. So yan itong tagapagsalita ng BJMP na si Xavier Solda, at wala raw problema yung pamahalaan dahil ang BJMP ginagawa lahat para maging 100% ng bakunado, fully vaccinated ang lahat ng mga inmates. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala naman, ito nakalipas na araw, naging kwento na posibleng kandidato sa susunod na maging Santo Papa ang Filipino Cardinal Luis Antonio Tagle. Ano pa kaya ang kwento ng ilan niyang mga kaibigan? May mga nakuha impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Ibinahagi ng matalik na kaibigan ni dating Manila Archbishop at ngayon Cardinal Luis Antonio Tagle na noon pa man ay nakita na nila ito ng espesyal na katangian na maging Santo Papa. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Father Robert Amalay, Executive Director ng Haro Archdiocesan Pastoral Secretariat, sinabi nito na noong 2019, sinabihan na nito si Cardinal Tagle na malaki ang posibilidad na mamumuno sa pinakamalaking relihiyong Kristiyano sa buong mundo. Sa eksaktong taon rin niya, mas napalapit ang Cardinal kay Pope Francis matapos itong ma-appoint bilang Prefect ng Vatican's Congregation for the Evangelization of Peoples. Ayon kay Amalay, sakaling mahalal bilang susunod na Santo Papa, si Cardinal Tagle ang kauna-unahang Pilipino na magiging leader ng simbahang Katolika sa buong mundo. Maliban kay Tagle, kabilang rin sa pinagpipilian ang Hungarian Cardinal na si Peter Erdo na sanamang Arsobispo ng Esztergom, Budapest. It's the Holy Spirit that chooses the Pope. Pero ginagamit sa Espiritu Santo ang instrumentations ng simbahan, like the cardinals that is going to elect the next Pope. Good luck to us Filipinos. Good luck to us as Philippine Church. Interesahan nila ang Pilipinas. So what is there in this little piece of land in the Pacific that created a cardinal and that created a Pope? Si Reverend Father Robert Amalay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Samantalang pagtatayo naman ng mga floating cottage sa dagat na sakop ng Cordova, Cebu, pinapatigil. Alamin yan sa buong detalye ng Star FM Cebu. Naglabas ng executive order si Cebu Governor Gwendolyn Garcia na nagbabawal sa pagtatayo ng mga illegal na struktura tulad ng mga floating at fixed cottages sa foreshore area, mangrove zone, public beach zone at fishing zones ng munisipalidad ng Cordova, Cebu. Ang itinayong mga illegal na struktura doon ay lumabag pa umano sa Presidential Decree No. 1067 na nagtatag ng Water Code of the Philippines at Cebu Provincial Ordinance No. 2021-01 o Water Code ng Cebu. Sa inilabas na EO, pinagbawalan din ni Garcia ang mga may-ari at mga operator ng pump boat at iba pang katulad ng mga sasakyang pandagat na maghatid ng mga construction materials sa nasabing mga lugar. Ayon din sa mga regulasyon ng Department of Environment and Natural Resources or DENR, ang mga lupaing nasa hangganan ng mga dagat, gulpo, luok o daungan ay napapailalim sa easement alinsunod sa environmental laws. Ang interbensyon ng gobernador ay matapos humingi ng tulong ang bagong halal na mayor ng Cordova na si Cesar Didoy Suan sa mga unregulated na floating at fixed cottage na umuusbong sa baybayin ng Cordova na umabot na sa mahigit 300. Pinapatakbo pa ito ng walang wastong sistema ng pamamahala ng basura at mga banyo. Nanawagan naman ang gobernador sa mga pangunahing ahensya na magtulungan na iligtas ang industriya ng turismo nito mula sa inilarawan niyang marine disaster in waiting. Bilang paunang solusyon pa, inilabas ng gobernador ang ideya ng pagkakaroon ng relocation site para sa mga cottage operator na ito na may kasamang cash assistance. For how long and what is in store for them? That is what needs to be answered so that they can be convinced na this is really, after all, for the greater good and for the future. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami pong inyong tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik na magkabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 31 minutos na kaligid sa tag ng alas 12. Bagulan nyo na batyan ng Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito nga pagbalik banwa, mangin itry na itong kung ma-available na si Governor Eugenio Bong Lacson. Kuha na ito siya sang payag sa sining ginapagwa nga shortage ng kalamay kag sining sugar importation.
makaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Kasya Gabuyas ng Alunan Baybay, Bacolod City, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Raffle Promo sang Star FM kag Bombo Radio. So, nakadaog ko sang 4,000 pesos cash kag 1,000 na gift pack. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo! 3,000. Ikaapat! 4,000. Are ang isa ka balde nga puno man sang gift packs worth 1,000 pesos kag igahatag ko na sa imo. Gapasalamat gid ako sa Star FM kag Bombo Radio kay dako gini nga bulig para sa amon. Kay may panggasto naman kami nga idugang kag para sa bulong sang akon nga tatay. Kag sa mga galantaw da gina-invite gid kamo nga mag-join na sa ilang nga raffle promo para magdaog man kamo. Star FM, it's all for you. Basta radyo, Bumbo, number 1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala ka mo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pag... Pabalik na mga kaberan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. 45 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 12. Alang si Governor Eugenio Bong Lacson, no, sa bahin sa sining pagkuha naton sa nga pahayag sa sining ginaduso mga kabyanan ni Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Serafica nga sugar importation, no? Grabe gidya, masyado ka malisyoso banwa ang ining ginaduso nga sugar importation mo. Though hindi makalusot ang ilang rason nga may ara kita sang sugar shortage. Pero apisar pa sina, ginatingwaan ginila nga maka-export sang kalamay o kung maka-import sang kalamay. To the point nga pati ang mga papilis yang kuno nagpasugot na si Presidente Bongbong Marcos, ginpagawa nila mo. That's why grabe ang nagpinangakig to ang aton nga presidente kag may kuanan gini, may magkala
Rimalaso gini sa ilang posisyon sa ilang sa ilang palangakuan sa Sugar Regulatory Administration. Ang ini mga ginkabig sa Malacanang ginpiki ang dokumento banwa para lang nga mapakita abi nga may go signal na sa sugar importation. Ambot nga ang dumapatay gini si Sarapika. Basi pala naka-abansi na ni siya kwan. Basi pala naka-abansi na ni siya kuha sang komisyon lao. Basi ang sugar exporter naghatag ni siya sang dako nga komisyon nga abansi. That's why nga kag nagasto na ni Sarapika basi. Ini basi-basi man lang ni nga dumapatay gid siya nga mag-import kita sang kalamay. Din ka lang kakita hitabo nga may ara kita sang shortage pero wala sa may nagapila nga mga bumalakal. Kung may ara kita sang shortage pero sa mga banaligyaan gatinangkas-tangkas man ang kinilo-kilo sang kalamay. Amo na nga daw kabudlay patihan banwa sang sing ginapagawa nila nga sugar shortage. May ara sang katuntuhan sa likod sini banwa. No, may katuntuhan. 48 minutos ang nakaligat sa tag ng alas 12 this time ko ang kunay report ni Bombo Carla May Defensor. Ang ining napatay nga miyembro sa NPA sa isa ka enkwentro na identify na. Pero ang militar hindi pa mag-release ang ngalan bilang respeto sa pamilya nga wala pa magpanugot nga mag-release ang ngalan. Di maayo nga gobyerno kay nag-respeto. Pero ang NPA daw ay nag-respeto. Tiara na-identify na no, ang ining napatay sa isa ka enkwentro. Iti, nano na lang ni sa kada na lang enkwentrohan ay may nagakadula nga kabuhi. Nga hindi na lang kita balik sa lamisa kag mag-istoryahanay para sa kalindungan sang pungsod Pilipinas. Yari ang report Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Mamadan. So, na-identify na katapos sa NPA nga napatay sa nagluntad nga encounter sa may sitio Bulasot na Barangay Buena Vista, Himamaylan City, Negros Occidental, Bombodan. So, ini siya mong kilala kay alias Val Bombodan. So, amo na nanay ginatag nga ngalan sang katapos ang 303rd Infantry Brigade Bombodan bangod nga wala pa in siya nakuha o kung napadulungan sa iya sini nga pamilya Bombodan. So, wala anay ginhatag ang iya sini nga full gid nga pangalan Bombodan kag ini siya miyembro sang Central Negros 2. So kagapon ti Bombodan mo na no may nagluntad nga encounter kag naglawig ini mga 40 minute nga firefight Bombodan kag nagresulta ini sa pagkapatay ni alias ni alias Val Bombodan kag mayara man sang nakuha nga mga na-recover ang katapos sang 94th Infantry Battalion Bombodan. Mayara sang nakita nga mga pagkaon, mga dokumento kag may mga armas man nga nakuha Bombodan. So amo ni subong Bombodan no magapatigayon ini sa sang hot pursuit kag ining si alias Val Bombodan balik agahon na ini siya nakapapanaog kay gikan dito sa may sitio Bulasot pang ini Bombodan na nagaulan-ulan kagahapon sang hapon. So wala ini siya napapanaog sa gilayon tungod nga madalog ang dalan kag kabubukid ang ulan. So makita diri nato na Bombodan do bago pa ini sila gani nakapang grocery. Makita diri nato nga kinilo-kilo sa gawok akon sa photo balang gipadala sa 303rd Infantry Brigade Bombodan ako sa 94th Infantry Battalion. Kinilo-kilo pa kalamay, may mga may mga habon, may mga munggo, Mo may Carla. ugapa Bombodan. Yes, Bombodan. Kita mo na istorya kita parte sa shortage ng kalamay pero tanaw bla kung may shortage tuod. Tinakabakal mas sa kilo ang kalamayaw. Wag gani Bombodan, kita naton to 5 pa ni ka kilo. Isa kini ka kilo putos Bombodan no. Sa Tapos do may mga uga pa na dano nga uga sap-sap na. Oo, Bombodan makita naton nga sap-sap pa ini nga uga Bombodan no. Madamo ado 4 ka plastic sang uga ang makita diri naton sa litrato kag may mga shampoo pagani kag mga habon Bombodan. May mga munggo pa to. No, may mga munggo pa Bombodan. So amo ni ang na-recover sa katapos ang 94th Infantry Battalion
sa area sa nga o kung sa naluntaran sa nga encounter Bombadan. So Bombadan pamatian nato ng pahayag gikan kay Bumbo, Brigadier Carla. General. Yes, sa So, Bombadan. sa litrato, dito may arap pa mga magasin sang kuano, sang armas. Yes, sa Bombadan may diri mga magasin sa armas M16 kag M14 ini Bombadan ang na-recover sa katapos sa 94th Infantry Battalion Bombadan. Oo. M16 kag M14 nga armas ako na mga bala pagipong. Oo, may mga patis pa di, may ano pa din nga may mga noodles pa to. Hindi siguro yes. dalong pa nito nila to sa ilang kuan ay, ilang headquarters ay. Posible Bombadan kag makita man diri naton nga madamo sang saki sang pulong. No. Do wala pa ni gani siguro buhin Bombadan. No? So siguro pag olang gid ini sila nakapangumpra Bombadan para pagkadalon sa ilang pinaka-site kita Bombadan. Galing kay tungod nga siguro Bombadan ang ila siniya nga alakat Bombadan nagapang-export pag ini sila ya kung sinong pwede sa ila nga magaupod ini nga daan si alias Bal nga ni Bombadan taga area dira man sa area sang Barangay Buena Vista no dira sa isa ka sitio sa may Barangay Buena Vista Himamaylan. So taga diri ini siya. O taga Himamaylan na city ining napatay Bombadan. Oo. Sa Bombadan pamatian nato ng pahayagi kay Brigadier General and Essential Pasaporte. Hapon ng sentro tong tropa natin sa 94th Infantry Battalion ano. Oo. So around 9:30 sa aga na amo na based hapon sa mga reports sang pamuluyo kag mga former nga mga nag-surrender sa aton lately na mamatong naghatag sa mga informasyon. So nila more or less mga 20 ka armadong NPA. Yes, sir. Believed to be members ng Central Negros 2. Okay. So, while approaching to sa area, pakanto para sila sa objective nila. Palukpan ng kuan ang lead element isang mga armado. So nag-return fire man na atong tropa. Wala man siyang samaran. And muna nag-trigger sa firefight. So after more or less mga 40 minutes ang firefight nila kahapon. Okay. So nag-die down ng exchange of fire and nag-clearing ang tropa. May nakita sila ng isa kapatay ng NPA na kahapon na hindi pa ma-identify and napanaog na ni kagahon na. Oo. And nakarecover siya isa ka M16 with mga nakapanggulir pa man ining armadong NPA. So na-recover including ang mga magazines and ammunition and further scouring katropa. May mga nakita sila ng mga temporary makeshift sa mga NPA and nakakuha gyapon sa isa ka magazine importin nga puno man sa sa mga bala and mga gamit mga personal belongings and subversive documents sa mga nakita sa area. So far sir ang ini napatay sir wala pa gid sa subong na identify. May initial identity, hulaton lang namon nga mga makuha sang pamilya niya tungod kay na lang kaagahon na panaog sang tropa no nag-circuit area tungod kahapon grabe man ang pagkahapon grabing ulan so medyo mabudla ito panaog sang sang bangkay sang napatay ng NPA and ara na sa kainangagan nadalam na sa may Himamaylan City so isa ini ka lalaki ang napatay. Pag na-claim, pag nakuha na sang pamilya, na contact naman tong pamilya dito sa area. Oo. So, amo na siguro pagsiling naman kung sino ni identity. But may mga initial na, nga kilala sang mga former niya nga kaupod at positively identified siya. Okay. So, ini na mambal na sir nga na-identify na gid siya, sir? Na-identify na, inulat lang naman ang kwan. Okay. Para, in respect lang dito sa napatay nga NPA. Yes, sir. So, sa inyo, sir, initial, sir, taga-diin siya, sir? Taga-Himamaylan gihapon. Taga-ara lang sa barangay man. Barangay Buena Vista. No, isa ka sityo man sang okay. Barangay Buena Vista. Tungod ining Barangay Buena Vista, mo ni isa ka, dako nga barangay, in terms of land area, mo ni pinakadako nga barangay din sa Pilipinas in terms of land area. Okay. So, sir, ini siya? Taas man ini siya nga miyembro sa NPA? Initial, based sa among listing,
Isa sa membro lang, isang Central Negros 2. Okay. Lalaki, sir, no? Lalaki, lalaki. Ano niya? Hindi naman minor ni. Between 20 to 30 ni siya. Ang estimate ko sa age niya. Bombada. So, bombada naman ito napahayag Okay. kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. So, ara sa mga 20s, ining biktima, o kung ining napatay nga MPA, bombadan sa nagdutad nga encounter sa may Himamaylan City, bombadan. Si alias, ano lang to, alias Val. Val. Yes, Mm. alias Val, bombadan. Oh, pero namin pagkitanin kung ma-release na nila ang ngalan, no? Sa siling Yes. nasamit yung NPA member nga napatay sa encounter. Yes, bombadan. Nagaling kay as of now, bombadan. Wala pa na nakapadulong ang pamilya sa bombadan, no? Sa bangkay mismo ko na gingkagtuan sa pamilya, wala pa gid sila nakakagto bombadan. Sige, salamat kay Bumbo Carla. Yes, bombadan. Ihitugang ko na lang ni ang driver bala sa tricycle sa nagluntad nga aksidente sa may barangay Alihis, bombadan. Atong isa ka motorsiklo kag tricycle ang involved kag isa ka motika, bombadan. So ang driver nga sa tricycle nga si John Dayday, bombadan, nakapiyansa ini siya kahapon kag ining si Warren Lance, bombadan nga driver sa multicab. So ini siya bombadan na nag-request ini siya sa preliminary investigation, bombadan. So wala na ini sila subong sa area sa police station na 7, bombadan. So ining si Warren Lance, bombadan. So nag-order man ang piskal nga mag-submit sa position paper affidavit form regarding sa participation sa aksidente. So kung may probable cause nga makita ang piskal, magwa ini ang iya sininga warrant, bombadan. Kung wala, kung wala magwa ang kung hindi mangin probable cause sa bombadan, wala ini siya sang involvement sa nagaluntad nga aksidente. So ining si Dayday, nakapiyansa ini siya sang 30,000 pesos, bombadan. So under na siya sa iya sininga piyansa, pero pagulaton pa ang ila sininga masunod nga hearing, bombadan. So bombadan, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Captain Elmer Bonilla. Bali, ang kagahapon, nagpiyansa na ni si driver sa principal, si Dayday. So, na-release na siya kagahapon sa hapon. Then, ang isa ka suspect kong sa multicab, nag-request ko sa for preliminary investigation. So, gina-approve man to sa office ng fiscal. So, as of now, wala na sila sa police station, kaya na-release lang. Okay. Yung si driver ng multicab yan, nag-order to ang fiscal yan, masubmit sa yang position paper in affidavit form na siya regarding sa participation sa accidente. Okay. So, kung may probable cause makita sa fiscal, wala yawaran. So, kung wala, kung siya, incinerated na siya. Okay. So, bali, sir, napasaka na ini sila galing tigya sang kaso. Sang Lunes, nga na ito na file inquest. Nag-request ang abogado for preliminary investigation bala. So, imbestigahan na sa fiscal ang iya participation. Okay. Amo na Submit pa na sa iya position paper. Okay. Pero 10 days na siya. Kung makita sa fiscal nga may probable cause, so magwayawaran. Pero kung sa fiscal nga wagin man sa participation, so why na siya nadala sa kaso. So, ang kay Daydaya, sir? Nakapiyansa sa 30,000, release naman sa kagahapon. Bali, hulaton niya lang schedule sa ilang hearing na. Lima pa, isang pinam sila. Piyansado po man siya, pero kung convicted siya na tinakalaw, makonvict siya bala, so mabrisogin na siya. Huwag pa na, kaya pinapay naman natin ng kaso. Amo to ang requesting prudence resulting from damage to property. Okay. Kung intakwan man to sa drug test to ang suspect na isang negative man sa presensya sa legal na drugs. So, matulog. Bumadalan mo itong payag, ikan kay Police Captain Elmer Bonilla, regarding ni sa duwa ka mga drivers involved ini sa nagluntad ng aksidente sa may barangay Alihis. Pero sa Bumbo Carla,
Yes, Bang Badan. Base sa dashcam, sa nga multicab, doon nagapagkita yun, doon ito yung partisipasyon ng multicab. Amo gid kani Bang Badan, no? Kulang taon ginaton, wala giniya sang partisipasyon ni Multicab Bang Badan, no? Galing itinadala ini siya sa pagpasaka sang kaso, napasakaan man ini siya sa kaso Bang Badan. Pero may ibato ini siya sa korte Bang Badan, no? Kay tiara man ini siya sa insakto nga lane Bang Badan, kag wala man gid pangayo amo to nga insidente o kunang paglabog sa may carry ang isa ka biktima Bang Badan na si Louie Vergara Bang Badan. Oo. Bang Badan na mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bubo Carla May Defensor para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent of roll number 1 sa Bacolod, basta radyo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor sa dashcam sa nga multicab, masyado kadasig yan dalagan sang tricycle nga nagkuha na siya sang linya nga iya ka motor. Nag-uberte ka siya sa multicab, way na sa makabalik dayon sa iyang lane, ti sugata yaman ang motor, nalang-alang na yung motor, kundi alang-alang ito yung motor, kaya kung maglikaw siya sa multicab, o kung maglikaw siya sa tricycle nga na sugata, multicab na masugata niya, kung sa piyaksang linya malikaw, alang-alang na kayo. Kaya mo to, doon collision ang motor kag ang tricycle. 3 minutos ang nakaligat sa tagnang launa, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuhan ay so to'y balo naton banwa, ano ining ginatawag nga balik eskwela command center sa Department of Education. No, nga iga-implementar na ini sa Agosto 15, preparasyon sa pagbukas sa klase sa Agosto 22. Pangayon na ito nabisang ideya si Mr. Ayan Arnaiz, no? Ayan Arnold Arnaiz, ang provincial o kunang public relations officer sa DepEd Division of Negros Occidental. No, ipa-explicar nato nabi ano ini ang balik eskwela command center, no, nga iga-establisar mga kabiyan sa Department of Education, igulunsyar sa maabot nga Agosto 15. Pila na lang ka mga inadlaw, pila na lang ka simana ang nabilin, mga isa na lang ka simana, sobra-sobra isa ka simana ang nabilin mga kabiyanan kag magabukas na ang klase. Kag may ara na sa mga face-to-face classes nga pati gayunon. Oh, sige abi, Bumbo Mike, no, si Ayan Arnaiz, no, sa DepEd Negros Occidental o Division of Negros Occidental. Ibaloon naton sa iya ang ining sabahin sang command center, no, sang balik eskwela command center sang Department of Education. Sa aton dra nga mga iloy sa puluyan, mga iloy kagamay, mga ginikanan, ang aton kabataan na preparado na kag may ara na sa mga school supplies, ara na si Ayan, no, sa piya ka linya ang public relations officer sang DepEd Negros Occidental Division. Sir, mayong udto. Mayong ugto, Bumbo, Dano, mayong ugto sa tanan nga nagapamati sa imong programa, Subong. Oh, ano ni sir ang ginatawag nga balik eskwela command center, sir? Bumbo, Dano, ang Oplan balik eskwela, mo siyang ang ukod sang brigada eskwela. Kung ang brigada eskwela is for repair and maintenance, ang Oplan balik eskwela is the public assistance naman niya nga serbisyo sang DepEd sa mga ginikanan kay sa mga learners naton kasi iban pagig ng mga stakeholders nga may gusto ipamangkot, may gusto i-request, may mga reklamo parte sa kung ano-ano da sa sulod ng eskwelahan. Like for example, mamangkot parte kung paano magpa-enroll ang batang
nga 7 years old na nga way pakaagi kindergarten, pwede sila kakadto sa eskwelahan o makapanawag para makapamangkot sa insakto nga proseso parte dire. Initanan actually ang public assistance is a year-round service din man ka DepEd. Kaso gina-highlight ini kada enrollment time or prior to the opening of classes kay most often ang damo nga pamangkot ara dira sa ina nga period. So ginhatagan na lang sa bala title kay para kumbaga ma-set up gid si DepEd sa mga public assistance or help desk nga para maka-assist gid sa mga publiko. So kada eskwelahan naton may ara nga sang OBE or the Oplan Balik Eskwela Help Desk para dira sila makapamangkot. I see. So balik kada eskwelahan, no? Paano ang pag-establish sila anong composition, sir? Sa among sa mga teachers nga ara present or sa mga non-teaching nga ara present sa eskwelahan, somebody lang will sit there every day para siya ang pwede mapamangkutan. Kung masabat niya, sabto niyang pamangkot. Kung hindi niya masabat, i-refer niya sa in-charge. Like for example, kung mamangkot martial, kung hindi siya hindi siya familiar sa mga proseso sang ALS, pwede niya mapangita dira sa sulod eskwelahan o matawagan man nila o mahatag ang contact number sang ALS teacher para dito makadiretso pamangkot man ang parent. Oo. Pero ano ni may ang principal madesignar na lang abisang para nga do official gid na sang personnel abida nga amoy magaman sang daw balik eskwela command center. Yeah, they usually designate kag gina-schedule nila ang ilang mga staff dira sa sulod para for the next 1 week nga kasubong August 15 to 26 ang iya nga schedule na para sa within those period may ara gid tawo nga pungko sa help desk. So bali dululungan ini siya kay ang information gin pagwas ang DepEd sa national office is igalons ini August 15 mo. Yeah, usually gina-parallel namon dira sa central office o ginaparehas namon, gina-simulate namon ang iya ka central office. Pero galing kay sila damo kaya tawo, ang mga eskwelahan kaya jutay lang yung staff, ang iban. Kaya kung sino lang na available, kaya gina-schedule na lang sila. Okay. So, siguro daw usually daw mo giman kay katabo kada magbukas ang klase antes pa man ang pandemic sa una? Yeah, mo gina siya the Oplan Balik Eskwela is already on its third year na. Pero amo na as what I said Bombodan, ang public assistance niya galing niya all throughout the year mga iya. So anytime pwede man sila kakadto sa eskwela no makapanawag. Sa subong sir, kumusta na ang aton nga preparation na although nga sa nagligad pa man nagumpisa ang Brigada Eskwela, as of now, August 11 na kita subong, mga masubra na lang isa ka semana kag bukas ng klase sa August 22. Kumusta naman ang aton nga preparation? Well, ang mga eskwelahan dugay naman na prepare ya Bombodan no kay tungod na since before nag-close ang previous na school year, naga-prepare sila supposedly sa limited face-to-face which is still possible until October. Starting August 22 to October kay transition period pa man. So kung baga ginamata-mata na nila, especially the health protocols na ginapangita sa mga eskwelahan. At ano na lang, ang problem, kung sa ready na yung mga teachers naton, ang physical facilities naton, there are schools nga medyo may problem lang, may kakulangan sa classroom kay tungod na nagkaraguba. Kaya mo na kung ang kulang nila, pwede lang nila pakitaan naman ni Diyos kung paano nila ma-accommodate ang mga estudyante come November. Kay tungod nga kagapon during the press conference ng spokesperson ng DepEd, si Attorney Powa, nga nagsiling siya nga kilang ang duha ang ginapangayo nga protocols nga very important, the use of the face mask and the physical distancing. Kaya ang physical distancing sa sulod classroom depende sa size ng classroom mo. Hindi taman tanan na madasok ang tanang estudyante sa isa ka classroom. So pangitaan ni Diyos ang eskwelahan kung paano niya ma-accommodar ang mga estudyante nga kada isa ni sa ila maka-experience kadto sa eskwelahan. Siguro they can devise a schedule like shifting para ma-maintain lang dyan po ng protocols while giving chances sa kada bata nga makakadto sa eskwelahan. Sa imo paglantaw sir, mga pilagid kabilog abi nga mga estudyante ang conducive gid abi para sa learning sa isa ka classroom?
At kung lang taon-taong supposedly ang standard size ng atong classroom, sir, mga 7 by 9 square meters inaata. Siguro the most na supposedly mga 30 to 35. Ati ang ano natin kasi pwedeng maximize siya to 45. However, in big schools na kulang classroom, kung kisa sa una makita natin tagsisinta ang bata sa sunod sa classroom, na to the point nga wala pungkuan sa salog na gapungko or sa kilid, tindog or whatsoever. Kung amhon ka na sa subong, wala gid physical distancing nga matabo. So mabudlay ang mabalasulon sila plakadlaw kung may matabo nga cases sa eskwelahan man gyapon. So as safety net nila, dapat mangita sila ma-devise sila strategy nila kung paano nila maubra nga makahatag access sa bata pero may physical distancing gid gyapon nga i-maintain. Okay, pero sa subong siguro do may mga additional classrooms man igapatindog. At well, nag-promise ang ating secretary nga patigayunon gid nga magdugangan ng mga classrooms. However, lawig pa nga proseso. It will not siguro come into fruition within the year. Pati mga 2 years to 3 years pa na lang taon naton. At we are hoping kabay pa nga maambunan kita dire no sa ina nga panibago nga mga development sa DepEd. Hindi ba daw may araman gani nga plano man nga ma-hire sang dugang pagin nga mga manunudlo? Well, hopefully kasi especially the non-teaching who will handle nga mga non-curricular nga mga programa. Damo-damo kita programa sa sulod sir mo, hindi lang iya ka DepEd programa sang ibang agency nga ginapasulod sa DepEd na dapat i-integrate sa curriculum nga iubrahon implementar man sa mga eskwelahan. So kinahanglan naton mga tao kasi kung idugang mo na sa workload sa mga mistra, mabugat nga gid man sa ila. We have to be very honest about that. So kinahanglan gid additional people who will handle all this non-curricular nga mga programa para kung gusto gid i-implementar, ma-implementar man siya gihapon sa eskwelahan. Sa kada eskwelahan sir may ara na niya exact number of teachers no nga do mo lang na dapat kadamo mga teachers nga hindi na kung mag-hire gid man kinahanglan kung may magbakante mo pa maka-hire. Pero kung magsiling nga basta lang mag-additional hiring hindi pwede no do may ano pa ganito may items pa na siya. At depende man sa size sa population sa mga kabataan mo. Hindi naman ka pinagusto lang da hire. Ginalantaw man ang ratio sang bata kay sa maestra. Okay. Pero bisan nagdamo na siguro ang mga estudyante, ano ganin na sir daw, hindi niya sila nga basta-basta kay tungod nga damo estudyante. Basta lang ang principal mag-hire sang teacher? Hindi sir, kay tungod nga ma-request pa na sila kung kinahanglan ng additional nga items, i-request pa na malawig pa na nga proseso kay malisensya ka pa na sa DBM, sa Budget and Management. Kahit siya pa na mahatag sang budget kung may budget pa sang inugatag for sweldo. Amo gani kay ang hindi ba kay ang mga hiring sumusan teachers makasulod ka lang kung sa isa ka eskwelahan may nagbakante, let's say nga may nag-retire nga pagabuslan mong iyang item. That is correct, sir. That is correct. Otherwise, kung may new item nga ginhatag sa inang eskwelahan. Unless nga may new item, tsamba, no? Nga maka-hire sa additional. Pero kung wala sa new item, at hulat-hulat ka ganyan nga kung may mabakante dira nga nagretiro nga maestra mo man pagsulod mo. Ang problema karon kay ang kadamoon sang teachers, wala nagadamo. Samtang ang estudyante nagadamo sa kada tuig. That is correct, sir. No, that is correct. Pero sa subong, tungod man sa migration sang teachers sa ibang na lugar, damo subong sa nagbakante man kay ibang tanga teachers are also looking for greener pasture. So aside from retirement, ay sa pagisubong ka factor na to ng mga good teachers na to galinakat. Galing kay bisan pang ma-hire kita kay tungod i-replace mo lang gyapon sila. Ang nami yang may ara pag i-open yang madamo nga mga items kay i-identify ang mga schools nga kulang sa mga teachers kag tugangan sang item para nga maka-hire sang additional teachers para nga makaklase iya ang mga kada maestrabe or kada teacher makaklase sa siya kag isa ka classroom nga may ara lang sang mga estudyante nga mga around maximum 40 ka bilog. Actually sir, subog ato sa division gina inventaryo man no kada eskwelahan kung pila kay para makita iya kung
pila kung dapat siya mag-request o kung dapat ipang transfer ang ibang eskwela, ang ibang nga teacher sa ibang mga eskwelahan kay kung tisad na mo mag-exist ng eskwelahan mo kay ang aton nga population sa eskwelahan hindi man lang permi increasing ang ibang eskwelahan tungod sa migration man pakadto sa halin sa rural nagakadto sa urban o kung baliskad urban to rural nagasaka panaog ba ng population sa eskwelahan naton. So tignan mo na inventory gid kay para makita kung may excess. Ang excess pwede ba siya ma-transfer to sa piyak ng eskwelahan. Tapos kaya mo na, o kung may kulang, kung pwede maka-request man from DepEd sa TBM nga dugangan additional items. Sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Madamo mga salamat bumbudan kag maayong hapon man sa inyo tanan. Negros Occidental DepEd, no? Mga kabyanan, kag of course tiya mo na, no, ang pila ka mga ginapreparahan karon ang pagbukas na sang klase sa maabot nga Mayo o kung sa Mayo maabot nga Agosto 22, no? Kag ang tanan nga mga classrooms daw na kuha naman gani na pang preparar na, no? May aratasang sang balik eskwela command center sa mga ginikanan nga daw may mga palamangkutanon pwede sila makakadto sa ginatawag na sa nga help desk pero kuan subong daw para nga daw ang iya balang katuyuan para gid sa paghatag assistance sa mga ginikanan kay sa mga estudyante ginimo siya nga uplan balik eskwela command center. 18 minutos ang nakaligat sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Sodto. Magabalik kita mga kabanan sa pagkuha sa report ni Bumbuan. May 132 na kuno ka-complaint. Nga ginpadangat sa opisina ni Mayor Albi Benitez may kantanan sa reklamo sa Basiwa. Dumamot ko sinibalang gihimo nila nga ginimo sang siyudad sa Bacolod. Ano ang mahimo nyo da karon nga timiyara naman Basiwa nga magatinder sini. Ano pa gina mahimo sang siyudad abi nga dito ma-file sa complaint. Ang siyudad sa Bacolod na karon ang aton nga water supplier. Kag kon mareklamo tato sa kay Albi Benitez ano abi ang kaya reklamo naton amo nang ginambal ko gapon ang reklamo naton ang reklamo sa mga pumuluyo kakulang sa tubig kaya way kita sang bulk water supplier ining tubig nga nagakulor kape kay siling ni Ma'am Muna di Hardin kay tungod na sa kakulang sang tubig nga nagaagi sa tubo nga pati tuktok nagakadala na. Sa isa ka pagpamisok mamadjik kita nga makapatindog kita sang planta sang nga mag-supply sang bulk water. Sige, balikan ta na karon dugay sa report ni Bumbuan Sindol Sorilla. No? Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante yung mga panumdum. Stand by. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa Pabalik mga kabayan sa ito ng pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhan ay Sodto. Sa piyak na linya ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Eugenio Bong Lacson. Governor, may hapon. May hapon, Bombon Daniel, kag sa mga nagkapamate, may hapon, sige tanan. Gov, ano ang imo nga mapayag sa sining kontrobersyal nga ginapagwa nga shortage sang kalamay? Kag ining daw hindi gani ko maka-insindi kung ano gini ang katuyuan ni SRA Administrator si Rafika nga daw atat gini siya nga mag-import kita sang kalamay to the point nga pati mga dokumento daw ila na pang pikion sunod sa Malacanang ginpiki na lang para nga mapagwa nga daw nag-aprobar si Presidente Marcos sang rice sang sugar importation. Sa imo nga paglantaw Gov, sa imo lang abi nga pulo panilag sa palibot may posibilidad man nga may shortage kita sa kalamay? Actually, Bombo Daniel, kung magkadto ka sa merkado, subong, wala man nag-ubos sa mga kalamay. Available ang kalamay. But of course, ang presyo may kataasan na siya, no? But unfortunately, ang gaginansya din yung mga trader, okay, kabaluta, ining kalamay na ara subong sa merkado, wala na nasa kamot ng mga planters, no? And ang milling season, to some centers, nagsugod na, bago lang nag-start, no? So, ang effect na siguro mga September or October pag maabot sa merkado, no? Ang bago natin na ginagaling na tubo, no? So, as far as shortage is concerned, the mere fact na gindinay sang presidente nato ng importation, siguro sa pagtuon nila, hindi kinahanglan mag-import, no? Especially na kasugod naman tagaling na ma-importa when we're about to start milling, no? While kita problema sa importation, ang question ang timing of importation, no? So okay. Bilang isa man ka planter Gov, siguro ang imo knowledge sa kalamay hindi tani ma-question, no? Sa imo nga paglantaw, ano ang mga rason ayhan kung magsiling gidaabi nga may shortage sa kalamay? Paano matabo ini kay hindi ba lang
kada tuig sa kada magmiling, kada magpagaling sang tubo, ang mga planters, ginapain-pain na ng kalamay mo. May ara nga sang una nagapain pa kita sang para sa ipadala naton sa Amerika. May ara kita ya sang domestic. May ara sang reserve kag para ining may ara kita di sugar nga para abisang pangkabugusan sa kung sino man to yung nagkakinalang sang kalamay sa ibang mga kapungsuran, may ara kita reserba. Butsing ganon, sa sining classification sang kalamay nga may-ari kita, daw dako pagani guro porsyento ang mga reserba naton kaysa domestic nga kalamay nga ginabaligyan naton sa market gov. Hindi man Bongo Daniel, no? In fact, most of our sugar now is really for domestic. In fact, for how many years, the one naman tagani kapadala sa US market, no? Because kaintindi sila na very tight subong ang supply sang kalamay diri sa Pilipinas, no? So, as I said, every year man ga-import ta. But ang question lang guys, once you allow importation, experience tells us grabe man ang smuggling, no? That's why kinanan ginabantay gid naton, strictly gid naton kung what we agree to import, amo na nang gitang volume na i-import naton, and we have to watch out for smuggling, no? And suliton ko lang, the mere fact na dinay subong ang importation of 300,000, I suppose the President, being the head of the Department of Agriculture, base sa ila pag-studio, there is no need for that amount. Pero sa subong gubo ay pamanggil siguro makalabot sa punto nga aton obligahon ang mga mga sugar traders nga pangbuksan ilang nga bodega kag i-inventory naton kung ano gid man kadamo ang kung may ara pa gid man bilin nga kalamay sa bodega nila. Well, ilan na decision sa babaw, no? Kung if there's really a need for that, no? But as I said, we're about to start. In fact, nag-start ng iba na sentral na galing na. And so, in 2 months' time, makita mo na tama na naman damong aton na kalamay through sa nasod ta. Sa imo nga paglantaw gob ang ining ginasiling nila nga shortage sa kalamay nga amo ni ang rason kung nga nagsaka ang bilisin sa mga merkado. Ano sa paglantaw mo sini artificial fake nga shortage ni gob? Well, there are other factors also, no? One of that automatic na rason is ang fuel price, no? And so when there's an increase of fuel price, there's an increase of transport price, no, through tracking. So that is also one reason. And I think there's ang supply and demand subong ito igo lang pala, no, the eksakto lang. That's why siguro that's also another factor kung nagasaka ang presyo. But as I said earlier, hindi man ang sugar planters ang ga-enjoy sini, no? Kay dugay na namon na nabaligyan kalamay ta. So tanawon ta subong na abrigalik, tanawon ta let's say in 2 or 3 weeks from now, kung tanawon ta subong ang pagbakal sa presyo, no, sa kalamay. Insakto na ngambal mo gob nga ang mga planters ay gid nakaganar sini kay ang pagbaligya sang kalamay ninyo sang nagligad nga tuig, sang nagligad nga milling season, ang presyo sa ang kwan sini base sa manubo nga presyo mo. Base sa manubo nga presyo, tinabaligya na to yung kalamay tapos na to namani na to sa manubo nga presyo. Ang nagaganar gid sini dako subong ang sugar trader nga mo ang nagbakal sang inyong mga kalamay gob. Bambadan, that's the reality, no? Ang trader man gid ang ginansya, no? But to become a trader, gabi man ang kapital na kinahanglan mo. Ang aton lang, ang pangabay lang sa sugar planter is that, just give us a good price, no? Na hindi man natong gusto na mahal ang presyo sa farm gate because that will become very expensive for the consumer. So nato niya eksakto lang ba na happy ang planter, happy man ang consumer. So amo na siya, no?
sitwasyon na Bombodan. Okay. So balikan naton inigub ang ang aton nga sugar administrator si Mr. Serafika. Kaya daw grabe gid ang pagdusol siya sang sugar importation. Sa imo abi paglantaw ano gid ang rason abi ni Serafika sina dire? I will not speculate on that, Bombodan, no? But I think it's very clear, both the governor and the vice governor of Negros Occidental would like to have a negrense naman, no? As head of SRA. Okay. Pero personally, no, tinakistudyahan naman kamo ni Vice Governor Ferrer, kag hindi naman nilipod sa mga pumuliyo sa probinsya sa Negros Occidental, nga daw hindi naging man kamo nanamian sa kay Serafika bilang sugar SRA administrator. We will always be biased for immigrants, no? Anyway, he has served already for 6 years. I understand the mga 6 years naman. New administration on this. Pero kung ikaw abi ang pa-advise sa kay Serafika, i-advise mo na gid man lang magpanaog na gid man lang siya. Hello, Gob? Yes. Kung sa imo abi, kung mga ginasiling lang naton nga unsolicited advice, kung nangako niya unsolicited advice nga pangabayo na lang si Serafika nga mag-step down para nga matagaan na maligwa ang Negrosanon nga magpamuno sa sa SRA. I just don't know kung do mo man ang imo nga feeling kag sentimento, Gob. Hello, Gob? Okay. No, nagakautod si Gob, naga-mobile sa subong. No, nagabiyahe siya. Anyway, sige na utod na gid si Gob, no? Anyway, tiyan mo na ang pagpayag sa aton gobernador. Wala sang kakulang sang supply sang kalamay. Kay kadamo sang kalamay sa merkado. Mahal ang galing ang presyo. Di ko ni rason nila nga why man abi nagarason ang trader nga nagmahal ang presyo kay tungod kay kamahal sang gatong. Kaya man kibal ko mo banwa, kung amo nang irason sang trader, do hindi man mapatihan kay ano ginabi ang epekto sang pagtaas ang presyo sang gatong, kaya nabakal naman nila kada niyang kalamay sang nagligad pa nga tuig sa manubo nga presyo. Sige, balikan nato na si Gob. Ang last ko to Gob nga pamangkot sa imo, kung ikaw abi ang pa-advison abi, no? Kuan ka sang opinion. May kantanan sa sining do pagpakatigaan ni Serafika sa paghalin sa pagbiya bilang SRA administrator. Ano abi si mo ma-advise sa kay Serafika, Gob? Ako, this is the call of the President, no? Kung anong gusto ni President Martis, kung sino man head sa SRA, kaya na mahimo, no? And we also know that our very own Vice Governor Jeffrey Ferrer, who is now a personal advisor, has already given his thoughts, no, to the President. So, paabuton na no? It's really the call now of the President kung what is best for SRA. Sige. Gob, salamat gid si mo nga oras kag mayong hapon sa liwat. Mayong hapon na Bombodan yan. Si Governor Eugenio Bong Lacson, ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. 38 minutos ang nakaligat sa tag ng alauna. Bisan sino ang pambalon banwa, kadamo na kita sang na-interview, hindi magpati nga may aras ang shortage sa kalamay. No, hindi magpati. Bisan pa ang dako nga federasyon sa mga plantadores dito sa Negros Occidental, ang UNIFED sa pagpamuno ni Mr. Manuel Lamata, hindi kaya magpati nga may aras ang shortage sa kalamay. Wala sang shortage. Ginpamahal ang galing ang presyo. Kag hindi ni pwede banwa nga irason lang nila 100% ang pagmahal tungod sa pagsaka sang presyo sang gatong. Although nga may epekto ang pagsaka sang gatong, pero ang pagbakal nila sang kalamay sa tuman ni kanubo nga presyo mo banwa, sa nagligad pa rin nga tuig ang presyohanay, nga katapos pagaling sa mga plantadores sa ilang nga tubo, sang nahimo na ini nga kalamay, ginbakal na ni dayon niya sa mga sugar trader.
sa presyo nga sa una sa nagligad nga tuig, masyado kanubo. Ti way man niya na ano pa gidabi nga pag-transport sang kalamay kay diri man lang sa Negros. Halimbawa diri sa Negros Occidental, ara man lang sa mga budiga, sa mga sugar traders ang kalamay. Di masiling kita nga irasonta ang pagsaka sang gatong nga ano gid kalayo ang i-transport sini sang kalamay haw. Kaya ini mga wholesalers sang kalamay, sila naman niya gani nagagastos ang ipliti sa ilang o kun gasolina sa ilang salakyan para maghakot sang sinako-sako nga kalamay gikan sa budiga sa mga sugar traders. Oh. Pero ang amo nang ila ginarason, amo nang hindi nila marason nga 100% ang pagsaka sang presyo tungod sa pagsaka sang gatong. Ang ginrason nila kami aras ang shortage. Ang ako na paglantaw si ni Banwa, ginkonsabo gid ni SRA administrator ni mga trader siguro. Hindi away ko magsiling nga amo gina, ti amo ning ako niya nga pagtan-aw. Nga basi balagin konsabo ni SRA administrator si Rapika, ang mga traders siya kinalan ipagwatagid nga may shortage sa kalamay. Kaya para maka-import kita sang 300,000 metric tons sang kalamay. Kaya way ta kay balo sa transaksyon na basi bala ko na tagaan na commission advance bala si Rapika ho. Ha? Basi may komisyon bala sa sining ginapatigayon nga importasyon sang kalamay. O kag hindi na pwede nga hindi madayon ang importasyon kaya basi nagasto na itong komisyon. Kung sa buho ng mga traders, basi nga, pamahalaan na kuhaan ng kalamay, butang tanga may shortage, kay makabinipisyo man kamuni ng mga traders. Ang bakal nyo sa kalamay, amula na yung presyo sinisa kada isa kasako, ibaligya nyo doble ang presyo, kay may shortage. Tikita nyo lang katuntuhan. No? Ganansya ang traders, kag kung matuod na lang panagupnop nga may komisyon si Rapika kung madayon ang importasyon, di kabi ang traders, kabi man si Rapika eh. Di ba, Banwa? Oh, kabi ang traders, kabi man ang SRA. Ang mga pumuluyo nga pigado, ngoy-ngoy. Imbes nga magtimplas ang kape, isa ka kutsara ang kalamay, ibutang sa isa ka tasa, himuon na lang isa ka kutsarita. Mayo man ganin ni Banwa kay parang hindi magtaas ang atong blood sugar ah. Ayo. Tiabi karon kun mag-abot ang panahon nga magdamo naman ang kalamay karon, kag magsiling abing consumer nga ati kami naman ang mapapresyo ah. Kami naman ang hindi mabakal sang kalamay. Sino naman ang manguingoy sini? Definitely ang rice traders hindi gyapon manguingoy. Ang manguingoy naman ang mga planters. Kaya basi magtuma naman ka barato ang baklanay sang kalamay. 44 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Hingagawon ko lang ng report ni Bumbuan na Bumbu Mike, okay na siya, si Bumbuan. Sang ginlunsar mga kabiyanan, sang syudad sa Bacolod, ang ining QR code blani nga dito ka isumbong sa kay Kwan, sa kay Mayor Albi Benitez, ang reklamo sa Basiwa daw mga 132 sa tukuno ka mga reklamo ano baton o mayo man nga report nga may 132 na reklamo ang pamangkot te masolusyonan na sa syudad sa Bacolod di masolusyonan na sa syudad sa Bacolod kung pang ipang-reshuffle guro ang mga board of directors sa Basiwa nga sa banta ko, kag sa ako nga paglantaw daw, wala man sa may na-contribute para nga magnganami ang serbisyo sa Basiwa kag makangkon kita sa tayuyon nga supply sa tubig. Kung patihan ta lang ang ginambal kagapon o kagapon to nagligadlaw ni Monadia Hardin, ang general manager sa Basiwa, dito hindi naging man siguro madugayan, makangkon na sang solusyon ang problema naton sa kakulang sa tubig. Pero galing mi ito pato panukod. Mapirma na ito kontrata, pero hindi pa siling abi nga mapirma na lang sa kontrata. Lantawon pa sang Basiwa kung bala ang i-offer sang
Murcia Water District nga tubig nga isupply affordable. No, affordable. Kaya basi taga lumapaw man ang presyo kag hindi man masarangan kuno sang basiwa. Ay kung mahal-mahal makayam na guro. Ganansya lang kamo gagmay Ginagmay lang nga ganansya basiwa para lang abi nga makaserbisyo kita sang maayo sa katawan. Hindi man kamo maganansya taga lumapaw gid. Yan sa kalinya si Bumbuan. Ang importante nga masolusyonan ang problema. Ka government to government transaction man ni ora-ora na nga pamahalan kita sa Murcia Water District. Pangabayon ta si Mayor Jerry Rojas nga hindi niya mapatamaan ng syudad sa Bacolod nga mag-supply sa tubig diri perti ka mahal. Kaya kung sa bagay, libre mo lang ng tubig ginakuha natin sa suba. O galing kay ang pag-process naman galing ang hindi libre. Tiyan mo na nga may bayad gid, no? Mayo man niya sa unang panahon kay bisan sa dalan ka lang magbubon-bubon, makainom ka na tubig. Pare sa kay dandansoy, no? Nga kung ugaling kung ikaw uhawon, sa dalan magbubon-bubon. Subong hindi ka nakabubon-bubon, abi mo. Sabi ang kaninya, Bumbuan, please come in. Sa number ng ganin natin, 132 na ni mga official complaints sa anabaton sining isugid ta kay Mayor nga QR code, ilid niya ka sa form nga ipadala mong imo nga complaints kung ano ang problema mo sa tubig sa nga ginasupply isang basiwa, no? So officially ina siya bombodan, although nga ti syempre pag poston Mayor Albi damo to ya ginatos to ya ka mga response ato, pero lain gid ang official nga complaint ini ilagin himo bombodan tungod nga gusto sang alkalde nga may baluan gid bala directly kay balo ka ga report maning basiwa man yan mo may official may report sila amoning supply, pero mga tao otherwise may gahambal sila nga hindi diri sa amoning nga lugar ya ito mang tubig diri sa amoning nga lugar. So bombodan we have to remember nga matatlo na ni katuig prime water nga nagapos-promisa nga bastante nga supply sa tubig masulbar nila ni kay that's why nag joint venture gani sila sa ilaman nga promisa, but until now wala ina sa gihapon na tuman bombodan kay damo gidjaya ang dako ang kulang sang supply. That's why sa interview naton with Mamuna Dia Hardin 10 to 15 MLD gidya million liters per day sa gihapon ang kulang nga supply sa tubig. Rason anong resolution? Ang resolution so kay Mayor Albi Benitez Bombodan ang next na sini nga himuon, no, kay pre pamangkoton gid siya tapos mo ipanawagan anong himuon. Ang next nga himuon Bombodan ipatawag si Prime Water. As to kung ano ang masibilanunan nila with Prime Water, kay si Prime Water may joint venture siyudad sa Bacolod. Questionon bala si Prime, no? Tinakadepende na tanan bombodan kay mas schedule pa man meeting ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, si Mayor Albi Benitez Bombodan together with Prime Water Industries Incorporated. Sining mga numerous nga mga complaints or madamo nga mga complaints nga na-receive niya halin iya, no, sa mga pumuluyo mismo sang syudad sang Bacolod. How's that, Bombodan? So amo na siya Bombodana ang pinakalitas subong nga ginhambal iya sang alkalde sa syudad sa Bacolod. Next nga meeting amo na with pag-meeting sa Prime Water kay Prime Water wala mas may ma-produce nga tubig do plano pa lang to nga magpatindog man kuno sang planta, water treatment plant. Pero ti ilaga sa lutaw pa na sa bawo sa tugabang. Ang pinaka-immediate solution sina diri Bumbuan kay gin-admitter gid man ni Muna Dia Hardin nga ang aton gaging kontrata nga ano to gani Bacolod Bulk Water Incorporated. Gin-admitter ya sa interview naton nga bisan isa ka tulo nga tubig way gid sila naka-produce dito ya sa injection point number 2. Nga tani ko nakapatubod sila dito santo sa gin kontrata nila, ginpirman sa kontrata. Dako tani nabulig sini sa kakulang sa supply galing kay napalsugid Bumbuan hasta nga gin-resend na gilitong kontrakto. Wala na gid sang Bacolod Bulk Water Incorporated. No, why not to? Why not ang nabili na lang ang kontrata ining sa injection point number 1, na kulang-kulang man nagyapon ang supply. Isa subong positive si Muna Dia Hardin nga makatigayon nga makapirma na isang kontrata ang Basiwa Prime Water
sa Murcia Water District. Galing kay ginatanaw pa nilang presyo kay base kuno kun medyo mahal ang presyo. Kung mahal ang presyo, pwede mo na maistoryahan government to government na transaction man. Ibisan bulig na sa Murcia sa Bacolod noon na bumbuan. Yes, no. Ang managari dumduman ko man na bombodan kay ang rescission sa contract sa bulk water. Dumduman ko man na pagsulod ni Prime hamba niya siyempre sulbaron na nila in a year's time ang problema man sang tubig, but until now amo managyapo na aton iyang sitwasyon. Kulang man kita sa 10 million liters to 15 million liters per day sa kung ano ang kakulang sang supply sang tubig way back no sang after nakasulod di bulk water kag antes man magsulod si Prime Water Bombodan. So mo na tan-awon tani. Do ginchupi man to sang basiwa abi ang mga kontraktor nga matudtuod sa bulk water supply. Kay ang ila nga kuan ang ila nga offer nga kuan ang offer nila nga pagbakal wala sa tubig sa bulk water supplier do magulang-gulang sa pangayo. Do pangayo man nilang balor kundi atras man ang matudtuod nga kontraktor nabili na lang ang lahog. Correct no, atras man. Kay nabilin dumduman ta na ato ta during the time sang bidding tamaan to kanubo maperdi ya bombodan ang supplier ti way gidja iway na tigayon isa lang ya ka injection point ang imagine mo bumbuan wala gid imagine mo bumbuan do impiyas ang basiwa ang flow water nga may track record na niya sa pag-supply sang tubig kag sa pag-treat sang surface water nga mangin isa ka potable water. Ti may track record na niya. Do imo pa nga intuon sa presyohanay. Ti do pa matyagan blas ang basiwa sang una. Nga daw ang flow water do pareho lang sa sang Bacolod Bulk Water Incorporated nga pwede lang gani magtigbaliw kailan para gani ngalan sang una hindi bla bumbuan. Gani ano ganito si ano ito maktan ano to gani man. Ano nalipat yung pangalan bombodan. Pero ang ilang planta ya bombodan sus na ano man ya do sa katiting man to yaman. I mean mga dalagpo lang mga containers to nano to. Ang planta nila daw iya ka water refilling station mo. Oo. Ang mga sudlan sang tubig ano ni man. Do hindi man niamo sa planta gid sang kuntuod nga bulk water supplier nga nakita na to matubo do maigo gid ang lawas ko bombodan sa tubo mo. Imagine mo na nga kung ano kadako diferensya versus ang basiyo way man kung sa Cebuano pa wala man makuratan imo yang bisan sa ikomparasyon na lang yang ang planta sang flow water kay ikumparar mo sa Bacolod Bulk Water Incorporated nga way pa kapatindog kaagi patindog planta subong pa lang anay gi patindog ang planta sus udo way masalaya wala masalaya magusdang sa kinamo amuning itsura sang planta nga gi patindog sa Bacolod Bulk Water Incorporated di kundi tuod gid way gisla ka supply sa kinahanglan nga tubig sang Bacolod di amo na silang ko bumbuan bisan ano pa ni kareklamo sa kay Mayor Albi Benitez. Kung ang problema, gyapon supply sang tubig, ti ayawan na siya, niya mamagic, yan masili nga sa pagpamisok talang may planta na sang bulk water para sa syudad sa Bacolod, bumbuan. Correct. Oh yes, bombodan. So tanawon ta ning update kung ano ning mahimo sang alkalde sa syudad after niya meeting man sa Prime Water sa resolution niya. Sining reklamo sang madugay na nga reklamo sa mga pumuluyo diri sa may syudad sa Bacolod na hanungod sang supply iya sang tubig sang basiwa nga ga joint venture na siya kay Prime Water Industries Incorporated. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato niya madulong para sa pagpangaragad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Report gikan sa Government Center. Ang reklamo nyo, isumbong nyo sa kay Mayor Albi. Reklamo parte sa Basiwa. Pero mayo man ya, no? Tanawon talang ay pabi sa positibo nga perspektibo ang ginimo sa aton nga City Mayor Subong. Although nga nagambal ko yang hindi ni pwede nga sa isa lang ka pagpamisok may magtuo nga bulk water supplier nga water treatment plant. Pero mayo gini ko maistoryahan sa aton nga City Mayor kag Subong man sang
sang management abisang Basiwa kag Prime Water kag mga board of directors da kag nami pag hindi ko ma-identify nga mga board of directors may magalis may nahimo nga para sa pagproteksyon sa kung mapamatulan tani nga ni mga board of directors wala sa may nahimo sa pagproteksyon sa mga konsumidores pang latiguhon no kay imbis nga proteksyonan ang konsumidores do ang ginproteksyonan niya lain Prime Water pati mga empleyado nga mga urig sa Basiwa nagkalahugpaas ay makaluluoy man banwa 5 minutos na bilin ka mga dangat kita sa tagnang alas 2 ginakulabos kita sang oras dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay Sodto of the naman kita buwas upod sa inyo Anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo 6.5 Kunang ampang million basketball pesos mo ang mas cash. ginakakunyaganaton ng mga Pilipino. Pamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Joanna Noblesa, Sampurok 5 tahong magsungay, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Studio Promo. Ma'am Joanna Nobleza, makabaton ka sang 3,000 pesos nga cash. Ready na yung mga kamot? Aray, ma'am. Unang nga hatag! 1,000. Kaliwa nga hatag! 1,000. Itatlo nga hatag! 3,000. Okay, kag ang imo sining nga balde sang orokan, inod sang 1,000 pesos worth, no? Sang gift packs. Kuha na, ma'am? Ari na sa akon mga kamot ang 3,000 kag ang worth 1,000 nga gift pack. Nang nagkapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa sponsor kay ang ini nga kwarta gamiton ko para inugbakal sang school supply para sa duwa ko ka bata. Kag ginaagda ko man ang nagapamati nga mag-intra man kamo para magdaog man kamo pariyo ko. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo number 1. Sa aton lawas, ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine